Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 54 minutos, makaligad ang 4 sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition dari sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Adlaw kita sang Biyernes, Agosto 18, 2023. Ako ang inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. Kag sa aton nga mga nagapanguna nga balita ang presyo sa nga bugas sa probinsya sang Iloilo padayon pagid nga taas. Base na siya sa price monitoring bangod nga ting-aton nga gobernador nagapadulong sa mga market, mga merkado diri sa maya probinsya sang Iloilo sa mga kabanuhanan agod nga mag-check sang presyo sang bugas. Kag iban pagid nga mga basic commodities agod nga ti mahibaluan kun bala steady o kun amo sa gyapon ang presyohanay. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, ang mga estudyante nga tinaga-partisipar sa National Learning Camp ready na para sa school year 2023-2024. Bangod nga ti pagpanghanda ini ang ining National Learning Camp, agod nga ti mahibaluan kung ano bala sila ka-ready ang ining mga estudyante para sa pagbukasang klase. Iyan siya sa nga Department of Education nga programa kagti dari sa aton sa may Western Visayas. Kita dari ang may-ara sang pinakamadamo nga mga participants nga mga estudyante nga tinag-participate amo man sa mga manunudlo nga volunteer. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 56 minutos, makaligad ang 4 sa aga. Istoryanta una ang ining presyo sang bugas diri sa maya probinsya sang Iloilo. Bangod nga ti ang presyohan na sa subong sang bugas sang ginchekyar ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Mataas-taas ikumpara sa mga nagliligad abing nga mga binulan. Kaya ang sa subong actually ang mabakal mo nga bugas per kilo, ang pinakanubo yara na lang sa 47, unlike before nga mga binulan nga makabakal ka pa sa 40 pesos kada kilo, 42. Subong ya ang pinakanubo 47 pesos. Kagbadamo man actually dari sa aton kung sa sufficient lang abing pag-istoryahan. Sufficient man kuno kita sa bugas. However, may mga nagasulod man nga mga imported rice sa gyapon dari sa aton kay actually ga-export pagid kuno kita mo. Gagwa bala ang bugas naton dari nga ti locally produced tapos ginapadala abi dito sa Cebu or sa iban pagid nga bahin sa pungsod kay tiga-export kita sang aton kaugalingon nga bugas. Pero may ara sa gyapon iban nga mga imported rice nga nagasulod dari sa probinsya sang Iloilo. Kakuni pa ang gid sa mga nagliligal nga binulan ang ining ang ining presyo sang imported rice sa tuanay. Nubo. Barato bala. Pero sa subong niya, bisan gani kuno ang imported rice, mahal. Amo na nga ti mahal man ang baligyaanay sang bugas. So subong bahin sang Iloilo Province, luyag dari karon nga ti i-introduce sa bahin sa mga mangunguma ang ining hybrid rice production. Actually nauna nakaumpisa na ning bahin sa probinsya sang Iloilo nga nagpanagtag sila sang hybrid seedlings sa mga mangunguma kay isama na sa plano kag tinutuyo sang probinsya sang Iloilo. Sang liderato ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kagluyag pagid nga ti amat-amat maumpisahan dugangan ang pagpanagtag sang hybrid seedlings.
Kay para nga ti magnubo bala lang tawon dari ko para nga lang tawon dari ko na kun pamaagi bala ini agad gati mapanubo ang presyohan na isang bugas. Pero isa pa gid ka factor kun nga ako nung nga tinagtaas ang presyohan na isang bugas amo nga hindi pa tig-alani. Amo na lang ang basang iban bala sa kaumahan nga tig-kiriwi abi kun Agosto. Kaya tig-alani ara pa sa mga bulan kuno sang Setyembre. Pero ti once kuno nga magtig-alani na ma-harvest na bla. Dra makitaan nga ti maganubo man ang presyo sang bugas. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. may kantanan sa price monitoring sang bugas dari sa Maya probinsya sang Iloilo kag kun ano ang mga intervention anay nga himuon agod gati hindi man bala hindi matuman nga maapektuhan ang mga mangunguma and also ang mga manugbakal. Na presyo sa bugas muna gani nga gintanaw naton right now makita ko national television naglabot na 50 na umabot na sa 50 pesos ang kilo ng bugas. That is true. Kaya subong ang imported ng bugas sa aton nga tindahan is already at 55. No. 2 weeks ago naton ara sa bugas tatlo. Local, no. Local as in local Iloilo o local as in local Mindoro. Makita mo siya. May hindi lang naton ma-bullseye ang kung what amount exactly is what is the amount of rice imported going to Iloilo, because we have data, no? We have data of the level of importation na nagasulod diri sa ato, and that affects supply in Iloilo. Kag may supply na siya, no? May supply na siya, but that is for the whole Panay. So what the council did, if we pass a resolution asking for data, if we can do better, because we will not understand the problem kung amo na ang data naton. You know why? Ang bugas ang Iloilo, ang aton dia produce. We are sufficient supposed to be sa subong. Kung nagakulang gid man tada and the figures are there, you can ask for that, no. I-validate nyo lang anay. That is why nga ang akon na the way I treated it, ang aton nga data, hindi ko pa siya ma-target gid nga sentro kay ang magbugas naton di Iloilo may nagagawa pa. Gabiyahe na sa Cebu and even Luzon. So, amo na ang masiling kita nga hindi mo siya makita agad ang total picture because of the dynamics of private enterprise. You cannot control people if they want to, traders if they want to sell to Luzon because they can get a higher price. See? So, hindi na mo na siya mabulsay kung pilagid ang nagagwa gid sa aton diri, and we are trying to ask for that kind of data so that we will know the problem very clearly. Na that is where we are right now. May importation kita. But again, no, sa subong may mga theories kita nga ang pwede nga magsaka subong ang local naton. Kay ti planting season, way pa ta kagarab. Way pa ni. Muna ikadua, hindi mo makita nga kay nagagawa pang atong mismo nga atong putok nagagawa pa sa Iloilo. So may nagasulod man kita nga imported nga hindi man naton gid makita kung pilagid ang nagalabot isa aton retail market kay ibang transshipment na siya. Ricky, transshipment gagwa pa sa Iloilo. Kag hindi man ta kasiling may importation and you know why? Kiti kung maglabot ang simpo nga kulang ang buffer naton. Kinahanglan ta man ina. We also need that, no? Because we are not 100% sufficient because kisa nagkakulang kita sa buffer naton. So we're trying to understand that, no? From now we're trying to get the data. Again, we cannot control the prices. No? What do we do in the meantime? In the meantime, may ara kita sa mga programa naton. We have very clear targets in agriculture. Sa pinaka-konkreto na gid nga level, ang target natin, if we can do 5.5 tons per hectare, we are good. We can say that we are better. We have achieved one of our goals in our development thrust, that is to maximize agricultural production.
Kita diri sa Iloilo, when you talk of agricultural production, that's basically rice. Kanon, ina, bugas, ina. So we are embarking on a very good hybrid program. We are working with the Department of Agriculture on that. Among other programs, of course. Yes. Again, may dynamics. Una kay kung magnubo nila. Ang trader, ang aton ng mga farmers, kakapigtaw, nakikinubo presyo. Now, we have to understand ang dynamics yun dira. Ang important sa aton, well, let's target first sufficiency. We know that affects prices. Di mo na nga dapat ba naming balansi mo sa importation kag sa production mo. Budlay na i-handle ng dynamics kasi lipat. Paano nga sila kasi dapat hindi kita di pasulod sang importation kiti low sufficient ang aton nga production. But on the other hand, we discovered that ting aton production gagawa sa Iloilo. May nagagawa. Kaya hindi mo na sila, paano kung mabagiwan kita sa uli, hindi kinalan taman. So may mga factors na that enables us to understand it very, very clearly, nga categorical. But right now, we embark on an aggressive program to maximize our agricultural production because that is one of our fundamental goals. Nabatian si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kag mangingga ni ang pipila ka mga farmers group nagasiling man nga ti ang ining presyo sang bugas basi pa lang nga wala na ni sang tsansa kuno nga ti nubo kay mangin ang gobyerno way man gaobra kuno sang tikang agod nga ini ang mapanubuan suno ni sa kay Bantay Bigas spokesman kagamihan Secretary General Cathy Estavillo nga ti ang presyohan na isang bugas ang nagdugang gidri 4 pesos sa kada kilo. So if ever ang presyohan na isang bugas sa subong tig 47 sa nasaling ko na pinakanubo ni Rigani guro 47 pesos ang kada kilo. Di amuning nagakaratabo pahayag diri sang farmers group kun wala sang effort nga ginaobra ang gobyerno agod nga papanubo ang presyo o kun i-freeze malang abi ang presyo sang bugas. Kay bangod nga ti ang ila diri nga ginaobra ma-import kita nga ma-import sang bugas agod kuno nga ti mapanubuan ang presyo nga ti bisan ang gina-import naton nga bugas taas man gani ang presyohanay. Kay bangod it means ang ining presyo will remain high. Kay bangod nga ang pag-import way man buot silingon nga ti maganubo ni ang presyohanay sang bugas. Ti sinobra obra ni sang importation. Di bala ang mga private businessmen man ever since nga ti ang Republic Act or kung RA 11203 sila niyang nagadictate man mismo sa ang presyo sang bugas sa merkado. Kati way man kuno may ginaobra ang gobyerno naton mo. So simple buffer stocking wala sang ginahimo, wala ginaobra sang gobyerno. Ti ang RA 11203 amo ni siya an act liberalizing the importation, exportation, and trading of rice, lifting for the purpose of the quantitative import restriction on rice and for other purposes. Ti ang ining mga presyo sang bugas posible nga ginalantaw pagidiri sang Federation of Free Farmers nga base maglabot pagid sa 60 to 65 pesos per kilo. Sa subong daan may nakita nga 55 pesos ang kilo sang bugas. Kung amo ni ang matabo ang matabo dari 60 to 65 pesos per kilo ang iban diri siguro sa aton ang sanguna anay nga gabakal tig isa ka sako nga bugas subong kini lang anay bakal tig kilo-kilo nga bugas sa subong kay dito hindi gid magwantahan kunong presyo man sa nga isa ka sako sa bugas pero ti lang tawon tayo na
Kaya ang gobyerno siguro tiga-obraman sila sang tikang nga mapanubuan Hopefully, ga-obragin man sang tikang para nga mapanubuan ang presyo sang bugas. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 8 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 13 to 19, 2023. Sa sining Sabado, ang Frets Band sang Bacolod ang ari naman diri sa Iloilo. Agud liwat nga maghatag sa inyo sang 150 ka minutos nga great musical show sa Concert at the Plaza. Blasting off sa alas 6 ng gabi sa Agosto 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 20, Domingo, imbitanong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon,
masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na Ang Philippine Standard Time, 15 minutos, makaligad alas 5 sa aga. Shakiron taanay ang linya ni Bombo Hana Joy Andasa, direktaya sa patrol. Ibaloon ta latest situation sa syudad sang Iloilo kag may ara man kunon sang kinagamo na naman nga natabo sa may isa na naman diri ka balay ilimnan. Bombo Hana, come in please. Mayong aga Bombo Lindsay kag mayong aga man sa aton nga mga taga Palamati. Ang para sa sitwasyon naton sa syudad sa Iloilo, ang medyo masako-sako na ang aton nga palibot bangod sa nagapakadto pabarik na nga mga jeep kag mga tricycle nga nagabiyahe Bombo Lindsay. Masako na ang aton nga mga ang merkado, partikular sa porsyon sang Haro, kaga Lapas, kaga Mandurriao. Makita naman sa palibot naton diri nga masako naman naton nga mga street sweeper sa paglimpyo sang aton nga palibot Bombo Lindsay. Ang live kita diri subong sa Mandurriao Police Station Bombo Lindsay kung sa diin may nagreklamo nga mga grupo sang mga kabataan kag mismo man nga mga naga-inom sa porsyon sang mga bar sa Mandurriao, particular ged sa may The Cave. So ang una diri nga reklamo ang grupo sang mga babayi Bombo Lindsay nga ginaligar nga nang chancing kano kag ang tiyo sini nagreklamo diri sa Mandurriao Police Station. Di ang ginhimo sang aton nga mga otoridad gin-check ang CCTV kag nakita sang kapulisan nga daw wala man sang chancinganay nga nahitabo. Kaya siguro bangod dinhi bala sa hinubog bala Bombo Lindsay daw nagalingin ang ulo sa iban kinagasakidanay na. Syempre do damo dala tawo di bala sa sulod sang The Cave. Medyo crowded gid siya. Crowded gid siya gani actually Bombo Lindsay. Kaya syempre do may clubbing, may saot-saot dira de balaya Bombo Hana. Yes, Bombo Lindsay. Pagkatapos ang nareklamo nga mga babayi, sunod naman nagreklamo ang grupo sang kalalakihan. Kag hinubog man kag wala nga pag-intindihan ay bala. Kag ginaaligar man diri nga sipa naman kuno niya sang isa ka hindi Manila nga kilala. Di ang diri nga hitabo subong sa The Cave daw kasi nilugpon lang Bombo Lindsay. Kay ang grupo sang lalaki nga nagreklamo daw sa piyak lang man nga table kuno sang mga babayi nga nakita Manila nga nagsipaana ining mga lalaki. Kag ang mga lalaki nga grupo nga nagreklamo
wala mahusayan kay puro lang bala aligasyon involuntary di wala sang makuha nga saktong report ang mga kapulisan naton. Okay. Ang ining mga grupo sang kababaihan, mga ano ning mga legal na ning edad, mga estudyante, minor? So far, sambal sang ni Police Master Sergeant Gallego, mga legal naman sila, bombolensiya. Okay. Pero di na ni sila subong? Subong ginapapauli na sila kay daw okay naman ang sa parte sang grupo sa mga babae nga nagreklamo nga aligar nga ginsyansingan. Pero ang mga lalaki kay nato do hindi pa bala magkasabala kay para sa iya ginsipa gid sa kuno. Pero ate hubog guro to, hubog gid man. Hubog gid sila pambulinsi kay Ate way pa nasa kaugalingon nga paminsaron to. Bago pa lang nagpanirado daan ang mga bar naton diri sa Mandurriao. Alas 4:05 pa lang nadaan, ti alas 4 ang sirado sa aton nga mga bar. Daw mga malingit-lingit ang ulo nila. Okay, grabe no sa isa lang ka adlaw subong puro tanan The Cave ang ang ining mga nagrereklamo ara tanan sa The Cave Bombohana. Yes, mambulinsi. Amo ganyan hambal ka gina ni Police Master Sergeant. Kay sirado ng MO2I, nagbulos naman ang The Cave. Amo gani. Pero ang ang iniya bombohana nakadepende niya galing sa mga tawo nga mo nga nagainom-inom. Dara kun mayo kag tawhay man lang niya pag inom, wala ginayas ang problema bombohan mo. Galing kay tikon kay isabla, magasunggo lang gamay, maigo lang gamay. Dayon reklamo, dayon baisay, tugtog nga ti magkinigamo na sila tungod lang gid na nga hindi man hungod abi nga ti nasikuhan. Yes, amo na gali bombolensi nga ginapanugdom gid termino nga ang ilimnon isulod sa tiyan hindi sa ulo. Kung ikaw tani galing kiti ang iba na bini nga mga tawo mo mas ginapasulabi piya nila ang ang ilayang nga emosyon ang ilang kaakig rason nga ti miara sa nagakaratabo nga gamo galing kay ti syempre sa balay ilimnan do hindi gidabi malikawan nga bisan sa isa kadlaw do tawhay lang blantanan bombohan kay kun kaysa kun didto ikaw sa mga balay ilimnan baw grupo-grupo manabi may sinuya ay gamay lang nga tulok mangakig na dayon do hindi bla pwede nga ti tulokon ikaw ti mano sila mapiyong sila magsulod sila sa balay ilimnaan. Amo gani bombolensi mo na kay nakatugbong na sang yatawag nga makahulubog nga ilimnon. Iti lain-lain na ang gasol sa ilang nga mga isip nga kung tulokon mo lang abi nila suya ka na tindugan ka man sa isang grupo kay dugay matukapan ka na niya pareho sang nagreklamo nga lalaki ka tukain na. Oo. Tingining mga babayi, bombohan, nga, kay bangod nga ti way man makitaan sa CCTV, sa closed circuit television na camera, nga footage, nga ginchansingan sila. Ano ning natabo sa ila? Nagpabor sila, naglakat na lang sila dayon, bombohana, way na nila abigin padaluman pagid kun sinoto ang panchansing ginaaligar na nagchansing kuno sa ila sila gid tanan ning ginchansingan bombohano kun ila lagi dia upod. Ang upod laman nila bombolensi nga isa di kundi nagresponde man ang tiyo sini nga siya diri ang nagpa-blatter sa Mandurriao Police Station nga ang hinablos siya kuno ti ginchansingan ti nagresponde man ang aton nga mga kapulisan nga lantawon ang CCTV footage kung ano ginawa ang tabo, tinakita sa aton kapulisan nga sa kidanay lang man. Kay siyempre magutok kag siguro lain man siguro ang sa isip sang babae no. Kay nakainuman ini, di ba si abi niya chancing gid nga literal. So subong nagpauli naman sila, do nagtabor na lang sila sa nakita nila sa CCTV. Sa mga sa mga pumuluyo man naton, babayi man o kung lalaki, hindi na kamo hindi na lang magsagi ka kung magutok dito abi nga lugar or kung diin man daraya nga balaan nyo ba lang ati nagagirinutok na mas mayo guro nga ti kamo na lang likaw aparang ati basibla masangidan ikaw, masikuhan ikaw, mas mayo nga ti layuanay na lang kung may nagasaot-saot to palayo-layo na lang gawa sa ila bombohan.
malikawan man na tani ko nga medyo maligwa pero natural lang gid inaabi bombolensi sa aton nga mga bar, mga club naton nga mga magutokid kay kadamo sa mga party goers man. Hindi lang man ang grupo ninyo nga asikasuhon dira sang bar. Actually, muna nga dapat ang isip naton bala. Nga kung nagainom, ti kontrolon lang naton ang aton nga pag-inom. Kay mabudlay na kung masubrahan, kagalain ang iya nga ginaabtan. Insakto, gid. Sige, madamo nga salamat, Bombohan. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat, Bombo Hanajoy Andasa. Ti sa amo ni nga natabo sa The Cave na naman, mga ano naman ni naton, mga bar diri sa may distrito sang Mandurriao. Baw, maluoy man kamo sa mga sa mga tag-iya sang bar, basibla sila na naman ni ang mapasiraduhan sang city government. Nga kung mag-inom-inom, mo'y gina-problema kung naga-party-party kamo, naga-kadto kamo sa mga bar, naga-saot-saot kamo dira, naga-inom-inom kamo dira, basta nga tiara lang gid kamo sa legal nga edad. Kung balaan nyo malang 17 lang kamo, 16, 15, makadto kay mo ya sa sulod sang bar. Bisan pa tuod mambal ka mo bingati, why man na gina-check sang guard to, hindi man to sila stricto, masulod kita to. Kaya kung mabalaan gani sang city government, kaya may nakakasulod nga minor de edad sa bar, ang sulokton dere, kagti ang madagdagan sang penalidad, amo mismo ang bar. Kag hindi man niya kamo nga nagsulod to nga mga minor de edad, or di gani, sa aton man nga mga party goers, ang ining mga naga-party, nagakadto sa mga bar, kung mag-inom, butang lang sa tiyan, hindi pag-ibutang sa paminsaron or sa ulo mo. Kaya ti naga-liro-liro na ng paminsaron mo kung sa pinsar mo pag-ibutang ang makahulubog nga ilim noon. Gamay-gamay lang da nga siko sa imo, mangakig ka, gamay-gamay nga tulog, mangakig ka. Amo na nga ti eleksyon man ni sa aton, sa mga mga party goers, mga responsable man kita. Hindi tayo pag umidon ang mga wala bala sang kahilabtanan or wala sang labot-labot. Masinadya lang kamo dira sulod sang bar hasta nga ti magsirado, hasta nga mag alas 4 sang kagaon, kay ti hasta malang 4 in the morning ang obserbihan ay sa makaulubog nga ilimnon mo. Pagtapos sa alas 4 sa aga, tiga panirado man dayon ang aton nga mga balay ilimnan. Kinasadya lang, wala sang kinagamo. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 26 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Saylo kita sa iban pa nga mga balita, bangod nga tisabahin sa Department of Education. May mga estudyante kita diri nga nag-participate sa National Learning Camp, kag ti handa na ni sila para sa school year 2023-2024. Amo ni ang subong ang tinutuyo sa National Learning Camp nga kung sa diin ti mabalaan kung naga-participate ang ining mga kabataan kung ipaanggit abi sa classroom or diri lang abi sa camp. Kaya actually sa camp non-graded man niya mo ang ining National Learning Camp. So mas doon nakita diri sa bahin sa Schools Division of Iloilo nga do madamo sa mga naga-participate, active sa sining National Learning Camp nga ginapatigayon sa Department of Education. Nga ti bangod sa sining National Learning Camp, ang iban diri nga mga estudyante do na hanas bala kag tina man sila na madamo man sa mga lectures nga ginapatigayon kag diri sa aton actually sa Western Visayas kag sa probinsya sang Iloilo. Kita diri ang may madamo nga numero nga mga estudyante kag manunudlo ang nag-participate sa National Learning Camp. Yari bala aton pamatian ang nangina pahayag ni OIC Schools Division Superintendent Dr. Ernesto Servillon kag ni OIC Assistant Schools Division Superintendent Roger Rochar.
We are so proud to say that Region 6 is identified as one of the implementers of the National Learning Camp that has the most number of learners enrolled, and most of the enrollment is actually contributed by SDO Iloilo. So we have around 2,000 plus teachers who volunteered to teach or to render service actually during the National Learning Camp, and we have more than 10,000 learners who enrolled in the National Learning Camp that is distributed in all of the secondary schools in the province of Iloilo. So far, we're still doing the National Learning Camp because the camp is dependent on the kind of camp that the learners would attend. Because we have 3 camps. The first is an enhancement camp that is 3 weeks. We also have the consolidation camp, which is also 3 weeks, and we have the intervention camp, which is longer. It's 5 weeks. So there are schools are already done with their camps ending this week, but the other schools would have to continue until the 4th and the 5th week because they're doing the intervention camp. And as to the question of whether it made the learners ready for the opening of the school years, yes, we have done monitoring. We have interviewed students. We have interviewed the teachers who volunteered to teach in the National Learning Camp, and they said that the learning camp actually was also a period of discovery, that there were learners who performed well in the camp rather than they were in the actual classroom, probably because in the camp they are free to participate. It's non-graded, so they could just participate based on their will. So they are not guided by certain restrictions. So, and besides, the activities in the National Learning Camp are really designed for intervention purposes. So the activities were so simple that it is easy for the learners to follow. So I must say that, it prepared the learners for the opening of the school year. I'm sure they would be performing well come the next school year. So will they be performing better compared with their other learners na hindi nag-join sa I must based on the notes taken during the monitoring of the implementation of the learning camp, there are actually learners who now are willing to participate in the classroom activities compared to as they were before the learning camp. So it would be of great help for them. siguro ma'am Nabatian ang pagpahayag ni Sir Roger Rochar, ang OIC, Assistant Schools Division Superintendent dari sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. So kabay pa nga ti ang mangin outcome ni kay actually magatakop ang National Learning Camp sa Agosto 25, 2023. Kabay pa nga ti madamo sa matun-an ang ining mga estudyante nga nag-participate for National Learning Camp, and also ang aton man nga mga teachers nga ti maka-teach sila better sa palaabuton nga pagbukas man sang aton nga klase. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 31 minutos, makaligad ang las 5 sa agad. Shakiron Talinya sa aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Mag-open na bala ang klase sa mga schools under sa Department of Education. Yara na nga itong mga sister station. Good morning, Bombo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas. Diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa nagapanguna namon diri nga mga balita, natigayon na Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas nga maaresto. Ining ikaduha nga suspesado nga nagpatay sa 51 anyos tubalang nga manunudlo, ining si Sir Tony Lazaga sa Binalbagan Catholic College sa may Binalbagan nga ginpatay nor ginbuno sa Agosto 16. Ani manunduman kahapon una to nga nadakpan ang isa sa 3 ka mga sospek, ining si John Ray Castino alias Johnson, 19 anyos, kaga residente man sa Binalbagan. Pagkahapon natigayon man nga naaresto ang isa pagid ka sospek nga amo si John Paulo Fernandez, 21 anyos, sang naaresto ini siya sa lain nga banwa sa banwa sang Isabela.
Ay tisuno no sa hepe sa Minalbaga Municipal Police Station nga si Police Major Randy Babor mismo ang pamilya sining ni Fernandez ang naghatag sa impormasyon kaga nag-cooperate sa mga kapulisan agod nga matigayon nga siya ang maaresto kay tinapadulong pa ining si Fernandez sa Isabela sa iya bala kung tani nga kakilala kaga nagtuyo pa kung tani nga malagyo so nakita niya ang pila ka mga kapulisan apang siya ang natigayon gid nga naaresto. Dinagako man siya mismo nga siya ang isa sa mga sospek apang wala sinigin ako nga siya kuno ang nagbuno. Di may ginatudlo to sila nga duwa no ining duha ka mga nadakpan na ginatudlo nila ang isa nila ka upod man nga may pangalan lamang kay Jonathan nga sa karon amo pa ng padayon nga ginapangita sang mga otoridad ginalauman gid nga mangin madasig bala ang investigasyon o kanang pagpangita man sining nabilin nga sospek kay ti kilala man siya sang duha nga mga nagkaladakpan na malain pa kay ti wala man kuno nila giplanuhan bala ning ginimo nila kay Sir Lazaga nakita lang nila nga nanaog sa series bala Bombo Lindsay Bombo Western Visayas and then amo na natripan nga hold upon tubtob nga nagbato ining si Sir nga naginampak ya pato sampayong ining mga sospek but amo na naging pulihan bala nila no gin kaptan sang isa and then gimbuno-buno sining isa man ka sospek nakaagom gid sang 16 ka pilas ining nasambit nga manunudlo. Di una na nga napasakaan sang kaso ining si Castino ang 19 anyos nga robbery kag homicide. Samtang sa dugang panamo ng mga balita 400 o 400 tanan Bombolinsi, Bombo Western Visayas ka mga job orders diri sa syudad sa Bacolod ang apektado sa gipatigayon nga coast cutting sa Bacolod City Government. Iti ang coast cutting ang ginahimo is bangod sa budget constraints kay akon pila ang budget ng syudad para sa mga job orders amo lang na dapat ang pagpaigoon bala so ang trabaho sa mga JOs diri is mangin apat na lamang ka oras kada adlaw o kon 20 ka oras kada semana apang nakadepende man ang ilang scheduling Bombolinsi, Bombo Western Visayas sa departamento kung sa diin sila nagatrabaho. Nagapagawa naman ang syudad no sa memorandum angot sining coast cutting agod nga mapaybalo man balay ni mga JOs and tubtob sa bulan pasang Setyembre ang ini nga coast cutting kag nagpayag magani si Mayor Alfredo Benitez nga ini mga job orders bala nga wala man nagatrabaho, wala man nagaperform sa maayo pagkakakso na lang sa serbisyo. Hindi may pila ko ka mga JOs nga nagapili balas ng ilang obra, wala na gid mismo nag-obra, kaga wala na naga-report so pagkakakso na lang sila sa ilang mga areas of assignment. Iti kumadumduman sa nagliligad man nga mga drug test naging patigayon mostly manggani sa mga positive bala sa mga random drug test diri sa amon Bombolinsi, Bombo Western Visayas is mga job orders man no. So amo na ginahimuan sa karon sang tikang man sang Bacolod City Government agud masiguro nga deserving lang ang magapabilin sa pagserbisyo dira sa may Bacolod City Government. Samtang kahapon gipangunahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ang turnover ceremony sang mga kasapatan para sa biktima sang Typhoon Odette sa local government units sang District 6. Ini mga LGUs ang ginalakipan sang Sipalay, Hinubaan, Kabangkalan, Ilog, Kandune, kag Kawayan, kag sila no nakabaton sang baka, karabaw, kanding, manok, kag feeds no Bombolinsi, Bombo Western Visayas. Kay dako-dako man nga daan bala ang halit nga gintuga at the same time kahapon nagpanagtag man sang cholera vaccines ining mga LGUs man o ng mga hog racers sa 6th district nga na apektuhan sa hog mortality o ko na hog cholera ang ilang mga baboy sa nasambit nga distrito. Amoy na so far Bombolinsi, Bombo Western Visayas ang pila ka mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man ka, good morning, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna namon nga balita diri man sa amon sining probinsya ang amon sini gani nga Provincial Environment and Natural Resources Office under sa DNR Capiz ang magapadala ni sang Menro Mambusaw didto sa bahin sang Barangay Burias sa nasambit nga Banwa bangod ganito sa natabo tong
pagpangtapas sang puno o kunining mga fruit bearing trees nga ginaligar gin sogo ini no, sang campus administrator sang Kapso Burias. Now hindi ni maka-intervene gid ang DNR namon diri sa probinsya bangod nga ining duta is private property. Pero ang ila lang sila masarang mahimo nga ma-assess bala buligan ining tagiya sang tanom nga i-assess no, magapatigayon sila to sang inventory kag hibaloon kung pila sini ang mga presyo sang mga puno ni nga gid pangtapas kay in kaso por kaso magpanukot ni sang danyos ining tag-iya ay may ara sang balasihan Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. Subong aga alas 9 natalana ni magatubangay ining tag-iya sang tanom ni nga si Ma'am Rosie Labto kagang administrador sang Kapso Burias sa barangay sang barangay Burias man no magatubangay ni sila kay parang maistoryahan ining natabo kun nga man ginapatapas ini ang nasambit man nga mga puno. Sa dugang paginamon nga balita diri man sa amon sini nga probinsya aminado man diri karon ang amon sini nga National Food Authority kapis sa Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas nga pag-abot karon sa ila sini nga anuman nga targeted nga supply sa nga bugas diri sa amon sini nga probinsya or ila bala sini nga mabakal nga mga bugas hay pigado gid katama no pigado gid ni katama karon ang ano man namon diri ang target nga baklon sang sang NFA sa amon sini nga probinsya bangod gani nga maluwas nga ang iban diri nga mga mangunguma namon ulihin na nagatanom ay ang iba niya mas ginapili nga magbaligya sang ila sini nga mga palay sa mga private traders bangod nga mahalya karon ang pamakal sa mga private traders ikumparar sa pagpamakal sang NFA copies. Pag may baluan man nga daan nga pag-abot sa bagbaligya sang palay sa NFA ay dapat uga-uga gid niimo sini palay malabot ang moisture nga ginapangayo ni sang NFA. So pag-abot niya sa mga traders, sa private traders bisan mabulubasa pa ginabakal gid nila pag 23 pesos kada kilo pagkaron ang ila sini nga pagmakal unlike sa NFA ang 19 pesos lang kada kilo ang ila sini nga pagpamakal. So sa part sang NFA naintindihan man nila kung nga man dito nagabaligya ni ang mga mga mangunguma pero nagapanawagan sila sa gyapon nga kung mahimo once makapatubas ang amon sini mga mangunguma ibaligya man sa ila kay syempre may baluan man nga naga-buffer stocking ni karon ng NFA kag kun sa tion sang kalamidad ay diri man ni nagakuha sa ila sang mga preposition nga goods nga ginapanagtag man sa apektado. Sa iban pa ginamon nga balita diri man sa amon sining probinsya dismayado man ni karon ang amon sining city councilor o kun ining amon nga ining amon nga author sang no helmet no ride policy kay bangod sining masobra 300 nga nadakpa no sa pagbayular sini. So no ni kay city councilor Jan Paul Arcenas nga ini gani ang gintukod man yang kunin gindoso yang ordinansa para ini sa proteksyon gidya sang kadamaan no, gani dadi maintindihan gini sa mga pumuluyo kay man may mga nagapayag nga bangod sini hindi na sa pagbutohon abi Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas sa masunod nga eleksyon nga ging sabat man yan ni Konsehal Arcenas nga wala siya labot yung hindi siya pagbutohon importante na papasar ining ordinansa nga iya ginotor para mabuligan kag maproteksyonan ang tagsa-tagsa ka mga pumuluyo. So sunod sa obserbasyon, apisar nga may nagasok-sok na gid man sa karon sang helmet, pero may mga nagapasaway pagid sa gyapon kag on his part bilang author ay nasubuan siya nga may masobra pa 300 ka mga nagkaladakpan nga wala nagasok-sok sang helmet. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sang Rojas, probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo.
Welcome good morning Bombo Lensi Bombo Radio Western Visayas amon man diri nga managapangunang balita sa Banwa San Kalibo kag Bugos nga probinsya sa Aklan. Ang amon diri nga mga drivers and operators diri sa probinsya sang Aklan nakatalana no nga magapasaka sa nga pamilitihan sa ilang pagbiyahe ini kasunod man sa sunod-sunod nga pagsaka sa nga presyo sang produktong petrolyo kag sa bahin sang Malinaw Lezo Transport Cooperative ginpayag sang ilang chairperson nga si Edgar Igcasensa nga sa masunod nga mga inadlaw magapasaka sila sa nga pamilitihan. Kag sunod sa iya, aprobado na ini sang LTFRB sa mga nagligad pa nga mga binulan pero wala nila maipatuman. Kag sunod sa iya, subong mapilitan sila nga ipatuman para ang panibag-o nga price increase sa sunod pa nila nga mga Domingo ipatuman. Kay kun sunod sa iya, itingob nila ini nga ipasaka, ti grabe gid nga pagsaka ang posible nga iga-implementar nila kag ang mapektuhan gid sunod sa iya nga grabe ang mga manugsakay o ini nga mga commuter. So gani subong yan nagpanugyan na siya kung nagpadumdum sa mga pasahero nila nga may igapatigayon sila nga price increase sa masunod nga mga inadlaw kag amon pang ginatry nga makuhaan pa sa mga impormasyon man ang iban pa nga mga transport cooperatives diriya sa amon sa probinsya sang Aklan. Sa dugang panamon nga balita diri naman niya sa amon sa probinsya sang Aklan na obserbahan man ang pagsaka sa presyo sa mga bugas no, particularly sa Kalibo Public Market ang pinakanubo yang presyo sa bugas nga ginatinda didto 45 pesos pero malaka ka lang makakita sang sining kanubo nga presyo sa bugas. Ang pinaka mataas nga presyo amo na ang 55 laban-laban yara sa mga 50 tubtob 55 pesos ang presyohanan sa bugas diri. Suno sa interview namon kay Jocelyn Adok, isa ka big time retailer sa bugas sa Kalibo Public Market, ang rason suno sa iya nga man nagapasaka sila sa presyohan sang bugas ang kakulangan sa supply kag mataas man ang pamaligya sa ila sa mga supplier, rason nga nagapasaka man sila sa ila nga pagpamaligya. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kag suno sa iya kulang gid ang supply diriya sa amon sa lokal sa probinsya sang Aklan, rason nga naga-import pa kami dira sa bahin sang Iloilo sa Metro Manila kag mayara pagid sa guwa sang nasyon, particularly sa Vietnam. Ginkumpirma man ini ni Provincial Agriculturist Engineer Alexis Apolonio sa ma-interview sa Bombo Radio Kalibo nga may kakulangan gid man sa supply sang palay kag bugas diriya sa amon sa probinsya sang Aklan. Bombo Lindsay kag pati siyang ang importasyon sang bugas ang makasolbar sa pagpanubo sang presyo sang sining commodity diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa katapusan namon nga balita diriya sa amon sa probinsya sang Aklan, ginpasinugdan man sang amon nga gobernador kag iban pa nga mga opisyal sang gobyerno probinsyal ang mga Aklanon athletes nga nagapasakop sa kakatapos lang nga 2023 palarong pambansa ini sa ginpatigayon nga pasidungog para sa mga atletang Aklanon nga ginpatigayon sa Aklan Training Center kagapon nga adlaw. Isa ka motorcade ang ginpatigayon anay sa halin sa Division Office sa Department of Education padulong sa Aklan Training Center kag nakabaton sang incentives ini nga mga pambansa winning athletes kag may yara nga individual incentives. Ang gold diri 15,000 pesos kag may yara man ang team play incentives, may sa trainers man, kag ang pinakadako gid diri nga na-release o nahihatag sa amon nga gobyerno provincial ang 20,000 pesos para sa record breaker nga si Jenwell Bo De Leon. Kag ang mga non-medalist nga partisipante gikan diri sa amon sa probinsya sang Aklan nga nagrepresentar sang probinsya kag sang Western Visayas sa palarong pambansa nakabaton man sang 5,000 pesos. Kabilang amon nga nagapahuna nga balita diriya sa
banwa sang Kalibo, bugos nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Dorwin, Bombo Radio Kalibo sa amon diriya nga mga nagapanguna nga balita ti kadungan ni sang pagbahal sang presyo sang kada kilo sang bugas. Nagmahal man ang ining mga alternative food kaangay sang mais, saging kag kamote. Ang ining pagkaon sang alternative food ginswestyon ni siya actually ni Trade Secretary Alfredo Pascual bangod nga ti naglapaw na sa 50 pesos ang kada kilo sang bugas. Ti diri sa amon, Bombo Radio Western Visayas, ang kada kilo sang bugas diri sa amon pinakanubo diri 47 pesos ang kada kilo, pero ti mayara pa diri sang 55 pesos ang kada kilo sang bugas. Ang ginakabalakan dari base bla magsaka pa 60 to 65 pesos ang kada kilo. Bombo Jairi, draya sa Bacolod, kumusta ang presyo na isang bugas? Ay nagani Bombolin, sino pag-check-yar mo namon sa Libertad Public Market, may ara na gito tag 60 per kilo nga bugas. Tigin na pangita man ganin nila kung diin to kuno ang 20 bala. Kada kilo nga bugas ang malila 20 kuno 1/4 base amo na magdangat. But amo na no, for the past weeks Bombolin, nagasaka gid nga nagasaka ining kada kilo sang bugas ang ginalauman nga sa palaabuton pagid bala. Hambal sa mga na-interview man dito namon sa Libertad Public Market nga posible magsaka pagid kuno kay ti mayara sang kakulang bala sang supply diri sa pungsod. And although ang importation ang isa sa mga ginaduso no sang aton nga Department of Agriculture, but dako man mga epekto bala Bombolinsi ining export ban bala ang ginpatuman sa karon sang India. Amo ganiti lauman tana basi bila mga hambal sila 20 pesos ang kilo ginaduso to sa tuanay kay amo ginang kampanya sang presidente tamo nga mag 20 pesos ang kada kilo sang bugas. Gumora 20 pesos na lang ka mag 70 ding presyoan na isang bugas diri sa aton Bombo Zaldi. Amo gid Bombo Lindsay, amo na ning bagong Pilipinas no, tiga ang sako ang tunga sa sako sang bugas 1,400 na. Amakon mo ang isa ka sako mag 2,800. Natuna na gito ya ang kada kilo ga 51 pesos. Ang gantang dayon nagadalaga naman sang 120 tubtob 125 pesos. Maluoy ka. No, amo ning problemahon karon gid especially sang mga inadlaw blang sweldo man kag talagsa lang magdalawat bugas or adlaw magdalawat bugas ay maiwat ni para sa ila kay man paano ni nila budgeton karon ang kilo nga daan mag 50 plus na mahal na naya katama. O sa nagligad to may 40 pa pero lang tawa bala gulpe pagsaka pulo gid ginsaka sobra pa gani Bombolinse. Insakto gid di mahambal pa ya ang Department of Trade and Industry nga ti alternative food lang anay mais kamudera, kamote kamudera o kun ano pa gid saging kamudera. Pero ti sang gincheck sang Bombo News Team ka ang mga merkado diri namon ang mga baligyanay sang sining mga alternative food nagsaka man ang presyoanay. Sa mais, 5 pesos to 10 pesos ang ginsaka. Sini, posible nga ti nagmahal ang ining presyo sang mais bangod nga hindi maayo nga ani dala sang pag-ulan-ulan. Tiway kita sang masaling guro nga ti ma-shift kita sa iban nga pagkaon kay ti bisan ang iban nga pagkaon nagamahal man. Tilang tawon tani kun ano ang mangin pamaagi man sang aton nga gobyerno nga mapanubuan ang presyo gid sang bugas. Sige lang alam na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Sa liwat ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! 9:06 na saga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subong sa Biyernes, Agosto 18, 2023. Sa aton nga mga headlines sa top story of the day. Presidente Ferdinando Bongbong Marcos Jr. suportado ang pag-review sa rice tarification law sa tungasang issue sa supply kag presyo sang bugas sa pungsod. Sa balita lokal naman, enrollees sa Western Visayas para sa buong school year nagdangat na sa masobra 1.2 million. Sa balita nasyonal, missing preso nga unang ginanunsyo ni Justice Secretary Boyeng Rimulya nga bangkay na kag wala na sang ulo nga nasapuan sa sulod sang septic tank sa Bilibid. Nadakpan liwat sa mga pulis ang Gono Rizal. Sa balita naman sa luwasang pungsod na pulo katawo lakip ng duha ka motorista patay sang nagtibusok ang isa ka eroplano sa tungasang highway sa Malaysia. Sa balita espesyal, isa ka pasahero nga may allergies ginbakal ang tanan nga maning nga iserbi kon tani sa iban nga mga pasahero, ang kompanya ginsukot sang refund. Sa balita naman sa negosyo, balayran sa kuryente, ginapananaw nga maganubo sa masunod nga mga binulan. Balita sa hinampang team sang Ivory Coast kag Montenegro, nagabot na sa Pilipinas para sa tune-up game batok sa Gilas antes ang opisyal nga pagbukas sang FIBA World Cup. Kag sa balita sa entertainment, pop superstar nga si Britney Spears bulag na sa 29 anyos nga bana. Ang gin-file nga divorce, ikatatlo na para sa American singer. 2 minutos na nakaligad sa Lasay Saga. Kami bano ang inyo mga newscasters. Bombo G sa Perios. Kag Bombo Donnie Dicalan. Detalye sa mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River is plan. In Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa Lasay, Saga, suportado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-review sang rice certification law agod nga mabalik ang gahom sang National Food Authority sa tungod sang kontrobersyal nga issue sa supply sang bugas kag ang pagsaka sa presyo sini sa mga merkado sa pungsod. Suno kay Agriculture Assistant Secretary kag Deputy Spokesman Rex Estoperes na mensyonan ni Marcos ang iya pagsuporta sa pag-review sa among alay sa nagsapol ang mga stakeholders sa Malacañang nga ginorganisa sa Philippine Council for Agriculture and Fisheries. Sa idalom sang rice certification law, nakakasang regulatory powers ang National Food Authority halin sa import licensing tubtob sa pag-usisa sa mga warehouse ang bugas. Suno pa kay Isto Perez, igarekomendar man ni Agriculture as Senior Undersecretary Domingo Panganiban kay Marcos nga tagan sang prioridad ang pagamiandar sa rice certification law. Ginsaad sini nga wala malakip ang bugas sa priority measure sa pisar pa nga amo ini ang staple food sa mga Pinoy kag makabig nga isa ka political commodity. Ginapayag nga nabiling nga stock sa National Food Authority ang yara na lamang sa 46,000 metric tons. Base sa pagpakigistorya sa rice importers, luyag man nga ilakip sa Mindaran sunod sa opisyal ang penalidad sa exporters nga wala nagasunod sa kontrata. Una na nga ginpahayag sa Department of Agriculture nga samtang wala pa sang gahom ang NFA, sila anay ang magalibot sa mga warehouse sang bugas sa pungsod bangod sa aligasyon nga mayara sang pagmanipula sang stocks agod nga mapagwa nga nagasaka ang presyo sini sa mga merkado. 5 minutos na nakaligad sa Lasay sa balita kita sa panahon. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Direkta sa Bombo Weather Center, si Bombo Christian Losada sa latest sa panahon. Bombo Christian, please come in. Malamig nga agas inyo mga kabombo sa imuman Bombo Doni, Bombo G. Sa balita kita sa panahon, ang southwest monsoon o kunahabagat nag-aapekto sa southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Diri sa Iloilo City, magulugal umon, pero may portion mga kabombo nga bago lamang nagpanaliti amuman sa Pilakabanwa sa probinsya sang Iloilo. Diri sa may Pilakabanwa sa probinsya sang Iloilo mga kabombo, may mga portion man nga nagapanaliti. Magulugal umon naman sa Guimaras, ang kalalawran ng patungan sang Iloilo City kag Guimaras so kung Iloilo State makanay tubtob kasarangan sa Subunga. Normal ang biyahe sa tanan nga sakay Pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Ang biyahe sa sakay Pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Magulugal umon sa Antique, ang baybayo naman sa nasambit nga probinsya makanay tubtob kasarangan. Visayas kata Iloilo City 11 km per hour kabasugon sa hangin 25 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 31 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Kalibo Aklan magulugal umon 9% chance sa magulan 6 km per hour kabasugon sa hangin 25 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 32 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Kadto kita Luzon, Vigan City magulugal umon
40% chance sa magulan, 8 kilometers per hour kabasgun sang hangin, 26 degrees Celsius ang pinakanubo kag, 31 degrees Celsius sa mana pinakataas nga temperatura. Dagupan City magulugal umon 34% chance sa magulan, 25 degrees Celsius ang pinakanubo kag, 32 degrees Celsius sa man pinakataas nga temperatura. Kadto kita Butuan City magal umon 7% chance sa magulan, 2 kilometers per hour kabasgun sa hangin, 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag, 32 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. General Santos City magal umuna 12% chance sa magulan, 3 kilometers per hour kabasgun sa hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag, 31 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, ang adlaw nagbutlak 20 minutos antes ng alas 6 mga aga kag magatunod naman ni 7 minutos makaligad ng alas 6 karon sa gabi. Nagikan sa Bombo Weather Center ni si Bombo Cristiano at Nova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na. Nakaligad sa alas 6 mga aga sa kita sa balita lokal. Mas sobra na sa 1.2 milyon ng mga estudyante sa Western Visayas ang nakapa-enroll para sa school year 2023-2024. Sa kabugusan nga 1,200,856 nga enrollees, mas sobra sa 1 milyon ang nagikan sa public schools, mas sobra 150,000 sa mga pribado nga eskwelahan, kag mas sobra 2,000 nagikan sa state universities and colleges, kag local universities and colleges. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Hernani Escolar Jr., spokesperson sa Department of Education Region 6, iagin pahayag nga ang Iloilo Province ang may pinakamadamong enrollees nga nagdangat sa masobra 280,000. Suno kay Escolar, target sa ahensya nga malapawan ang masobra 2 milyon nga numero sa enrollees sa nagligad nga school year. Gani ginaengganyo gid ang mga naguntat nga estudyante bangon sa pandemya nga magbalik na sa pagtuon. Pahayag niya, hindi na dapat pagulaton pa sa mga ginikanan ang katapusan nga adlaw sa enrollment nga natala na sa Agosto 25. Nagpasalig naman ang ahensya nga nakahanda ng mga eskwelahan nga magbaton sa mga estudyante kag magtanyag sa dekalidad nga edukasyon. 9 minutos na nakaligad sa lasay sa ibang pangabalita lokal, ideya mismo ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang slogan sa turismo sa probinsya nga Fun, Foodie, Friendly Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Defensor, yagin pahayag nga ang slogan na nagapakilala sa mga tao sa probinsya kung sa diin mayara sang fun o kung kalingawan sa sulod sang probinsya bangod may 43 ka mga festivals nga ginasaulog sa nanari-sari nga mga banwa kag 1,763 naman ka mga fiesta nga ginaselebrar. Ang foodie naman ang ginakabig sang gobernador nga pang millennial nga tinaga kag ginbagay gid sa panahon sa diin kadamaan nga nagagamit sang nasambit nga tinaga. Amo ang mga netizens apang sunod kay Governor Defensor ang foodie ang nagasentro sa pagkaon kag agrikultura sa probinsya. Bugal man sa mga Pilipino ang pagkamainabyanon sa diin nagkalipay gid kon may mga tawo nga ginaabi-abi sa panimalay. Payag sang gobernador, ginapakilala na sang Iloilo Provincial Government ang bago nga slogan sa mga non-food kag food activities kaangay sa bago lang natapos nga linggo ng kabataan. Dugang pa sa natungdaan ang picture sa sulod sa mga letra ang mahimuman nga maislan depende sa kung ano ang aktibidad nga pagahiwaton. Our direction is we want that to be our slogan for tourism. We have fun, foodie friendly because it in three simple terms, three very simple and familiar terms. We capture what we are. So in 3 words, we capture who we are, and we want to promote the province based on who we are. We are fun, we are foodie, and we are friendly. So that's how it is. We are introducing it right now. And we can do this, idungan naton sa mga food activities naton. Over a cup of coffee, that's how we do things here. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sa minutas na nakaligad sa alas 6, ginaako naman sang punong barangay sang Boulevard Molo, Iloilo City nga hindi na makontrol sa mga ginikanan ng ilang mga kabataan nga masami na ulamid sa mga kinagamo sa nasambit nga lugar. Sang damlag lang, may natabo nga kinagamo sa lugar nga ginkaulamiran hindi lamang sa mga residente sang barangay, kundi nalakip man ang pila ka mga kabataan nagikan sa Kalumpang kag San Juan.
Ang mga kabataan nga naangot sa kinagamo ang nagapang-edaron sang 13 tubtub 15 anyos. Sa interview sang Bombo Radio kay punong Barangay Virgilio Villanueva, iagin pahayag nga madamo naman sa mga insidente nga natabo sa ila barangay nga ginkaulamiran sa mga menor de edad nga nagresulta sa pagkaguba sang propiedad kag pagkapila sang pila ka mga pumuluyo. Ang isa sa natumod nga gang sa lugar amo ang squad gang nga gintukod sang residente sang barangay. Suno kay Villanueva, maisog pa ang mga kabataan nga masami may dala nga kutsilyo kag iban pa nga sa isang patalom kag nagabato pa sa mga barangay tanod. Pahayag dugang sa natungdan kun tani obligasyon na sa mga ginikanan ang pagsaway kag pagdisiplina sa ilang nga mga kabataan. Posible suno sa iya nga nagasalig ang mga kabataan bangod nga hindi man sila makasuhan kag ginbalik sa ginikanan o kun ginabalik sa ginikanan sa tion nga madakpan. Sakto na, hindi man sila ka-control ni tanay ilan ni obligasyon, di kabataan ilan niya mo. May ara na ganita nga, apat ko ni katando doon na may normal involved nga, yung pre-en slabla. Kaya ang lines ito, mandabalikan pa ako nga tanod. Hindi kasalig sila ni Saya ni Pangilinaldo nga under protection sila sa ilo. Salig sila kay undakpon mo gani, galon sa mulo, galon sa WD, balik sa ginikanan. Si punong Barangay Virgilio Villanueva. Sa kaangot nga balita, sa bahin naman sang Molo Police Station, may yara sang ginapatigayon nga mga programa agod nga malikaw sa kinagamo ang mga kabataan. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Benji Dizon, hepe sang Molo Police Station, yagin pahayag nga may ginapatigayon sila nga youth camp kag mga fora. Suno kay Dizon, kaupod ang City Social Welfare and Development Office. Magapatigayon man sila sang house visitation kag case conference upod sa mga natumod nga kabataan kag ila mga ginikanan. Masami nga naulamid sa mga kinagamo suno kay Dicen ang mga kabataan nga wala sang ginikanan kag nagaistar lamang sa ila mga tiya kag tiyo. Sa iban sa ila o kun ang iban sa ila ang naguntat naman sa pag-eskwela. Mayara man suno sa iya nga mga minor de edad nga nagakaladakpan sa anti-illegal drug operations. May program kami sa ila, subong mo. Sige, may youth camp kita, may mga seminar. Kag tree planting, actually nakastart na duwa kasabado every Saturday ng ila schedule. Subong kan hindi ka nimo sakog si DSWD talaga ano man to nga house visitation sa aton mga kabataan. Dahil lang ang nag-istorya na naman kami na-communicate naman ito kay dalon sila sa conference ng aton DSWD. Naga-case-con kami mo. Actually, upod kay Ma'am Leonore. Naga-case-con kami upod sang parents, kagabataan, at the same time sa barangay official. Schedule kami sa ila. Si Police Captain Benji Dizon. Sa iban pa nga mga balita, totally burned ang isa ka balay sa sunog nga nagluntad sa Barangay Pescadores, Gimbal, Iloilo. Ini ang ginapanagiyahan ni Reynante Pantaguan, residente sa nasambit nga lugar, kay nagaisahanon nga nag-estar sa mga balay. Sa interview sa Bombo Radio kay Senior Fire Officer 2 Charlie Nieles, Acting Municipal Fire Marshal sa Gimbal Municipal Fire Station, yagin pahayag nga ginabanta 400,000 pesos ang balor ng kalitan nga natugas ang sunog. Sunog kay Nieles, nakahalin lamang sa ilang balay ang tag-iya padulong sa iya trabaho sang natabo ang sunog. Gana wala gid ini sang may nasalbar nga gamit. Sa subong padayon pa nga gina-investigaran ang gintunaan sang amo nga sunog. Amo pa na subong ang gina-investigaran kay hindi pa namon ma-determine Kasi kung sige pa mon gidya pag pangita sang nagakalain na inyang gulo kung diin gidampi kag dira talaga yung mabalaan kung ano na ang ara dakon nga nagsugod susubong lang sige pa dito amon pang mupulo pa man court kag analyze man sang na mga debris kung sa diin kag kung ano gid ang gintunaan. Si Senior Fire Officer 2 Charlie Nieles. Sa katapusan nga balita lokal, nabutangan na sang balas kag bato ang ginakayo nga dalan sa barangay Sibukawan, Tubungan, Iloilo matapos ginpa bombo sang mga pumuluyo bangod nga madanlog kag mabudlay para sa mga motorista. Ang Sibukawan Igtuble Road ang natiphag sang Oktubre sa nagligad nga tuig kadungan sang paglaslas sang Bagyo Paeng. Ang chapel nga tuman kalapit sa dalan ang halos nagatibina. Inilamang ang dalan padulong sa barangay Igtuble nga amo ang tourist spot sang Banwa kagalusot sa probinsya sang Antique. Sa interview sang Bombo Radio kay Rene Tagakay, driver sa motorsiklo, yagin pahayag nga antes na butangan sang balas ang dalan, mabudlay ini nga agyan bangod sang lunang. Suno kay Tagakay, kinahanglan pa sa mga pasahero nga magpanaog
agod nga makatabok ang motorsiklo. Mayaraman sang jeep sunod sa iya nga naalangan kag hindi na makatabok pa sa among dalan. Rayo pa lang panugan mo rin ito yak lang. Kumbarasan na okay. Pati tricycle sila jeep di kasaka. Pareho kang ito ka Martes kay na uran man. Nas stranded yak ko. 4x4 kitanlan. Lapos sa ano ra antiki aningalan. Why na tila gang iban? Why na mo lang dyan. Amo lang dyan. Pero lagyan niya lusot dyan sa antiki sa numiyo. Si Balom tradisyon lang. Si Rene Tagakay. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Engineer Kelvin Arevalo, ang area in charge sang F. Gorea Construction Incorporated, nga sister company sang kontraktor nga Good Fortune International Incorporated. Yara pa lamang sa 18% ang status sang construction sa lugar. Sunod kay Arevalo, padayon ang ginahimo nga slope protection nga pagasundan sang pagbutang sang backfill. Kag sulit-suliton tubtob malabot ang original nga grid line. Kagamo ang pagsugod na sa pag-ubra sang concrete road. Sa tion nga makaubra na sang karsada, mabutang pagid sang slope protection sa kilid kag kanal. Agod nga magdiretso sa catch basin ang tubig ulan. Payag niya base sa ila pagchekyar, 12 tubtob 15 metros ang nagluntad nga vertical displacement o kon pag-usmod sa lugar. Ang nasabit nga proyekto ang ginalauman nga matapos sa Disyembre 7, subong nga tuig kag may budget nga 29.6 million pesos. Ari na kita sa katawag nga pundasyon, slope protection. Kaya mo na siya ang first part sa aton nga scope base sa mga contract ang sa plano. Kaya karon na nag-establish kita karon sang slope protection anay. Pagtapos pag once na ma-establish naton slope protection na matama ta kita backfill, tapos slope protection naman tapos backfill naman. And so ang nga makalabot na naton ang iyang original nga grid line dalan niya. Pag once na level na ang dalan niya amo na pagbutang naton sang ng kalsada. Tapos mabutang makita da slope protection sa kilid. Tapos may kanal makita ibutang sa kilid. If ever magula at least masalo sang kanal tapos maditso sa aton nga catch basin. Si Engineer Kelvin Arevalo. 19 minutos na nakiligad sa Lasay, Saga, dugang pa nga mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakiligad sa taknang Lasay, Saga, sa balita nasyonal na kita. Sa nagapangunang balita nasyonal na kita na kag nadakpan liwat sa Angono, Rizal. Si Michael Cataroha, ang 25 anyos nga namising preso sa New Bilibid Prison, nga una na nga gina-report nga patay na kagamo ang nasapuan nga wala na sang ulo sa sulod sang septic tank sang presohan. Sunod sa Bureau of Corrections, nagmando na si Director General Gregorio Catapang Jr. sang imbestigasyon agad may buluan kung paano nakagwa si Cataroha sa Bilibid sa Muntinlupa City. Mayaraman sang tukuron nga Board of Inquiry para sa imbestigasyon nga magausisa kung sino ang responsable sa pagpapalagyo sang amo nga inmate. Matandaan ang una nga nag-anunsyong nadula si Cataroha, amo si Anay Bilibid Superintendent Angie Bautista. Bangod sa amo nga hitabo, naglabot ini sa inquiry sa Kamara kung sa rin ginbuyagyag ni Katapang nga posible na kapalagyo ang amo nga inmate. Sa kamaraman ginako ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya nga na fake news lamang siya sa iya una nga ginanunsyo nga nakitaan ang bangkay ni Cataroha nga wala na sang ulo sa sulod sang septic tank sa Bilibid. Sang ulihi, nagwa sa imbestigasyon sang Medical Legal Division sang National Bureau of Investigation nga hindi iya sang tawo ang tulaan nga nakitaan sa septic tank kundi iya sang manok.
Sa iban pa nga balita, national magapungko bilang testigo sa kaso ang duha ka mga pulis nga nagserbe mananay bilang mga team leaders sa hot pursuit operation sa mga pulis sa Navotas City nga nagresulta sa kamatayon sa 17 anyos nga solterito nga si Jemboy Baltazar. Suno kay Police Colonel Alan Umipig, anay hepe sang Navotas City Police Office, ang among mga pulis ang nakasugid o kon makasugid kung sinugid ang nakatiro kay Baltazar nga una nangagin pahayag nga biktima lamang sang mistaken identity. Suno sa anay hepe, wala siya nakahibalo kung sino ang naghatag sang go signal sa operasyon sa nagligad nga Agosto 2. Apang ginsining-sining nga ginarespeto ni ang desisyon nga kakason siya sa posisyon. Suno naman kay newly appointed Navotas Police Officer in Charge Colonel Santos Sumingwa, ginmandoan na ang tanan nga pulis sa idalom sang Navotas Subs o Station 4 nga magpaidalom sa retraining. Mayara man sang separado nga resolutions nga ginfile sa Senator Risa Hontiveros kag Senator Coco Pimentel nga nagaduso sa investigasyon sa Senado kaangot sa amo nga hitabo. Sa katapusan nga balita, la nasyonal maatrasar na naman ang pagpanghatag sang plastic nga driver's license cards matapos nga nagpagwa ang korte sang temporary restraining order o TRO nga nagadumili sa Land Transportation Office nga magbaton sang plastic cards halin sa nagdaog nga bidder. Matandaan nga sang Hulyo naganunsyo ang Department of Transportation nga magabalik na sa September ang supply sang plastic nga identification cards matapos nga nakadeliver na ang Banner Plastic Card Incorporated sang inisyal nga 5 kabilog ka bilog o kon 5,000 ka bilog apang wala nag-deliver sang dugang ang kompanya. Kaginuntat man sini ang produksyon bangod sa TRO nga gin-issue sang Quezon City Regional Trial Court Branch 215 nga nagauntat sang kontrata sang ahensya sa among kompanya. Ini matapos nga nag-file sang reklamo sa korte ang napiyarding nga bidder nga amo ang All Card Incorporated. Sunod sa korte, wala ginathag sang LTO kung nga ang gin-disqualify ang All Card. Pisar pa nga amo ini ang may pinakamanubo nga gin-bid. Nagraso naman si LTO Chief Vigora Mendoza nga kung nga transparent man ang opisina kag nagpaathag na sila nga nagakatrasar masami ang All Card sa ilang kontrata sa ibang ahensya sang gobyerno. Una naman nga ginpahayag sang LTO nga 1 milyon nga plastic cards ang i-deliver kontani sa September kagyara pa lamang sa 125,000 ang nahatag sang Banner Plastic Card antes ginpagwa ang TRO. Sa balita kita sa luwasang pungsod, nagdangat sa 10 ka tawo ang napatay sang nagtibusok ang isa ka eroplano sa tunga sa dalan sa Central Selangor sa Malaysia. Lakip sa mga napatay amo ang 8 ka mga tawo nga sakay sa eroplano kag ang driver sang kotse kag driver sang motor nga yara sa tunga sang dalan sa natabo ang plane crash. Una nga ginpahayag sang Civil Aviation Authority sang pungsod nga 6 ka mga pasahero kag 2 ka flight crew ang yara sa eroplano sang naghalin ini sa Langkawi o kon Langkawi padulong sa Selangor nga nahamtang sa nakatundan sang kapital sang pungsod nga Kuala Lumpur. Sunod naman sa impormasyon nagikan sa police chief na dulangan sang contact ang aircraft sa Air Traffic Control Tower. Wala sang emergency call sunod sa natundan kag nahatagan sang clearance ang eroplano nga maghugpa. Ginapangita pa ang black box sang eroplano nga nagaunod sang flight data. Padayon man ang investigasyon sa Transport Minister kag ginakilala pa sang forensic officials ang mga biktima sa mga plane crash. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa lasay sa gayban pa nga mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayellow ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Oras Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa lasay saga sa Balita Espesyal.
Ginapanugyan gid sa mga doktor nga likawan ang pagpili sang pagkaon nga nagahatag sa imo sang allergies. Apang ano ang himuon mo kung ginahatag ini nga mga pagkaon sa mga tawo sa imo nga palibot. Sa isa ka flight halin sa London padulong sa Germany, napilitan ang isa ka babayi nga pangbaklon ng tanan nga pakete sang mani. Agod lamang hindi ini maserbe sang staff sa iban pa nga mga pasahero nga sakay sa eroplano. Sunod sa 27 anyos nga pasahero nga si Leah Williams, masami siya nga nagabatsyag sang anaphylactic shock kag naagyan na niya nga makaangkon sang among reaksyon sang nagligad nga flight sang may pasahero nga nagbukas sang plastic nga may sulod nga mani. Sunod pa kay Williams, naghingiw siya sa staff nga hindi lang pag-iserve nga snacks ang mani bangod sa iya nga severe nut allergy. Apang bangod sunod sa iya, daw wala man sang labot ang flight attendant sa iya nga allergy, napilitan siya nga baklon ang 48 tanan ka pakete sang mani. Ang resulta, naggasto siya sang $184 o kung masobra 10,400 pesos sa presyo sang mani nga 3 kapilo ang kadakuon, ipaanggid sa presyo sa iya nga plane ticket. Ini ang rason kung nga ang nag-request ini sang refund sa kompanya nga Eurowings. Nagpangayo sang pasaylo ang kompanya sa inconvenience nga nabatyagan sang pasayro sa iya nga biyahe. Apang depensa nga naghatag sang alternatibo ang ilang flight attendant nga iserbe gyapon ang mani apang paybiloon lang ang iban nga mga pasahero sa iya nga kondisyon. Sunod sa kompanya, si Williams mismo ang nag-insistar nga baklo niya ang tanan nga mani bisan pa sang opsyon nga ginhatag sa iya. Hindi subong maathag kon pasugtan sang kompanya ang request sang pasahero, refund ang iya nga ginbayad. Oras, 28 minutos na nakaligad sa alas 6 rin ng balita sa negosyo. Bombo Business News. Ginapananaw sa Energy Regulatory Commission nga amat-amat ang pagnubo sa balayran sa kuryente sa masunod nga mga binulan. Sa Joint Congressional Energy Commission hearing, kumpirma ni Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa Dimalanta ang amo nga impormasyon sang ginpamangkot ni Bataan Representative Albert Garcia kung magapadayon ay hanang pagnubo sa power rate sa pungsod. Sunod kay Dimalanta, kung summer, nagasaka gid man ang presyo bangod nagasaka man ang demanda. Apang subong sunod sa natungga, nakitaan nga nagnubo naman ang global price para sa coal kag posible nga magnubo na ang power rates. Ang ginatunan lang sa nasa opisyal, amo nga mahina ang pagnubo sang generation rate nga posible bangod man sa exchange rate bangod nga imported ang coal. Nagpamangkot naman si Senator Raffy Tulfo nga among chairperson sang Senate Committee on Energy kung may alternatibo pa nga kuhaan ang Pilipinas ang coal pananglitan mayara sa problema sa Indonesia kaangay sang natabo sa sitwasyon sa Ukraine kag Russia. Sunod kay Department of Energy Secretary Rafael Otilla, ang iban pa nga sources ang pungsod pag-abot sa coal amo ang Russia, South Africa kag Australia. Nagapaninguha man ang ahensya sa Tiglikom nga i-diversify ang sources ng power kag energy sa Pilipinas sa baylo nga magsobra sa pagsalig sa isa lamang ka source. Bombo Foreign Exchange Update. 56 pesos and 77 centavos ang US dollar, 41 pesos and 76 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos and 25 centavos ang Hong Kong dollar, 61 pesos and 78 centavos ang euro, 15 pesos and 14 centavos ang Saudi Riyal, samtang 72 pesos and 28 centavos para sa British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo sang gatong, diri kita sa distrito sang Haro, sa Shell, 66 pesos and 9 centavos ang diesel, 68 pesos and 30 centavos ang regular gasoline, 69 pesos and 24 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 65 pesos and 35 centavos ang diesel, 67 pesos and 60 centavos ang regular gasoline, 68 pesos and 50 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex, 65 pesos and 35 centavos ang diesel, 67 pesos and 60 centavos ang regular gasoline, 68 pesos and 50 centavos ang premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Ang oras, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa lasay sa aga, balita na kita sa Hinampang. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates.
Nagabot na sa Pilipinas ang team sang Ivory Coast kag Montenegro para sa closed-door tune-up game batok sa Gilas, Pilipinas antes ang opisyal nga pagsugod sang 2023 FIBA World Cup. Subong adlaw atubangon sang world number 42 nga Ivory Coast ang Gilas sa PhilSports Arena antes ini magsaka sa group play sa Indonesia kung saan natuon ini sa Group G nga grupo man sang powerhouse nations nga Spain, Brazil kag Iran. Sabahin sa Montenegro nga pang 18 sa world rankings. Makasambuha siniyang Gilas sa Domingo, Agosto 20. Sunod sa star players sa nga team nga si Nikola Vucevic nga naghampang man sa Chicago Bulls. Excited siya nga magbalik sa hardcourt kag makatubang sa si Filipino-American shooting guard sa Utah Jazz nga si Jordan Clarkson. Nagtupa ang Montenegro sa Group D kag magatubang sa Egypt, Mexico kag Lithuania sa group play diri sa Pilipinas. Kasunod sang friendly sa Ivory Coast kag Montenegro atubangon man sang Gilas ang Mexico sa Lunes, Agosto 21. Una lang agin pahayag ni Gilas head coach sa Chot Reyes nga ini nga tune-up games ang iya basihan kung sino sa mga players sang Pilipinas ang ibutang sa Final 12 para sa World Cup. Sa dugang pang-update, nag-anunsyo ang Commission Higher Education nga makakuha sang 50% nga discount sa tickets ang mga estudyante kag manunudlo nga magalantaw sa pili nga mga hampang sa FIBA Basketball World Cup halin sa Agosto 25 tubtob Setyembre 2. Lakip sa covered sang discount among unang asambuha sang Gilas, Pilipinas batok sa Dominican Republic sa Philippine Arena sa Agosto 25. Ang iba naman nga hampang ang patigayunon sa Araneta Coliseum kag sa Mall of Asia Arena. Ang discount sa ticket rates ang para lamang sa mga pulungkuan sa premium upper box, regular upper box kag general admission sections. Kinahanglan lang ipresentar ang school ID kag Professional Regulation Commission ID sa ticket outlet. Ang mando sang ahensya ang kasunod man sa nauna nga mando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga suspension sang klase sa mga public schools kag trabaho sa gobyerno sa Metro Manila kag Bulacan sa Agosto 25 para sa opisyal nga pagbukas sang FIBA Basketball World Cup 2023. Ang ini nga FIBA News Update kinadulong sa inyo sang Arena Plus, ang official sponsor sang FIBA Basketball World Cup 2023 kag sang Bombo Radio Philippines. Patro minutos na nakaligad sa alas 6, yari ng balita sa entertainment. Sa ikatatlo ng ation, padulong gihapon sa divorce ang ending sang pagpakasal sang 41 anyos nga American pop superstar nga si Britney Spears. Ini matapos nga nag-file na sang petition sa Los Angeles Superior Court. Ang iya 29 anyos nga bana nga si Sam Gary agud nga tapuson na ang ila pag-asawahan nga naglawig lamang sang 14 ka bulan. Ginsaad nga rason ang ilang nga kinalain nga among rason sang ilang hindi paghangpanay. Hunyo sang nagligad nga tuig sang nagpakasal sa Britney kag Sam nga isa man ka actor kag nanging co-star anay ni Britney sa iya music video sa iya single nga Slumber Party. Kung madumduman, una nga nagpakasal si Britney sa iya childhood friend sa Kentwood, Louisiana nga si Jason Alexander sa 2004 apang naglawig lamang sang 55 ka oras ang ilang nga pag-asawahay. Sunod ini nga nagpakasal sa dancer nga si Kevin Federline nga nag-angkon sila sang duha ka anak apang nag-file man sang divorce sang tuig 2006. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa Lasay Saga. Kag inyo nabatian ba ng mga balita sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subong sang Biyernes, petsa 18 sa bulan sang Agosto 2023. Balikan ta mga headlines sa top story of the day. Presidente Ferdinand Marcos Jr. suportado ang pag-review sa rice certification law sa tungas ang isyu sa supply kag presyo sang bugas sa pungsod. Sa balita lokal naman, enrollees sa Western Visayas para sa buong school year nagdangat na sa masobra 1.2 milyon. Sa balita national, missing preso nga una nang ginanunsyo ni Justice Secretary Boying Rimulya nga bangkay na kag wala na sang ulo nga nasapuan sa sulod sang septic tank sa Bilibid. Nadakpan liwat sa mga pulis sa Angono
Rizal. Sa luwasang pungso naman napulo ka tawo lakip na ang duha ka motorista patay sang nagtibusok ang isa ka eroplano sa tunga sang highway sa Malaysia. Sa balita espesyal, isa ka pasahero nga may allergies, ginbakal ang tanan nga mani nga iserbe kun tani sa iban nga mga pasahero. Ang kompanya ginsukot pa sang refund. Sa balita naman sa negosyo, balayran sa kuryente, ginapananaw nga maganubo sa masunod nga mga binulan. Balita sa inampang sa FIBA World Cup update, team sang Ivory Coast kag Montenegro nagabot na sa Pilipinas para sa tune-up game batok sa Gilas antes sang opisyal nga pagbukas sang FIBA World Cup. Kag sa balita sa entertainment, pop superstar nga si Britney Spears bulag na sa 29 anyos nga bana. Ang gen-file nila nga divorce, ikatatlo na para sa American singer. Ang aton nga Bombo News Analysis may tigulo Agosto bulan sang pamigado. Kami banwa ang inyo ng newscasters. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Donnie Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bula na subong sang Agosto, kag ini ang tion sang pagpamigado. Tunga-tunga ini sing tigtalanom, kag sang tion, nga ining mga palay pwede na anihon. Sa bulan pa sang Setyembre, ang pag-ani sini, nagakaubos na ang bugas sa talagbasan, nga sadto anay wala nagakaubsan, kay pigado ang pagpangabuhi. Kinahanglan naton maghugot sang paha, agud hindi magturong ang mata sang kagutom, kag wala na kita sing makaon. Sa sining, bulan man sang Agosto, nag-abre ang klase sa mga estudyante, dugang pa ini nga galastuhon ni nanay kag tatay. Dapat gid bago ang uniforme sa mga estudyante kag mga school supplies nga baklon para sa ila gamiton. Dugang pa sa kapuraot sang kabuhi ang pagkamahal sa mga balaklon katulad sang bugas kag sudan nga aton kinahanglan. Isa pagid nga nagpadugang sa pagpinitensya naton ang pletihan sa salakyan nga wala ginapanubuan bisan ang pandemya hindi na medyor nga problema nga aamo sinisubong ang nagkakatabo sa aton. Diin na ang gobyerno nga ginasandigan sa mga tawo sa sining gabukid nga problema nga ginapasan nila. Inikunta ni ang tion nga kamo maghulag agud sining bulan sang Agosto ang kapigadohon mahagan-hagan naton. Ini nga pangunahuna kag pananawan ang ginpadala ni Wilson Oriemo Ligada, retired college professor sang Udyongan, Badyangan, Iloilo. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Tumanggid ang akon kalipay sang nabatian ko sa estasyon sang Bombo Radio nga ako gid ang first prize winner sa third weekly draw sang Sabado, August 12, 2023. Sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. 5,000 pesos nga cash ang ako nadagan. Kag ari sipon ko 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Ako si Erlinda Halma sang Barangay Liberation, Iloilo City proper. Nor beef cubes ang gingamit ko nga proof of purchase. Mabuhina na ang palasanon ko nga gastuhanan. Bangod, bukas klase na. Paagi sa ako nadagan, diri sa promo sang Bombo Radio, makabulig ako sa akon mga kaapuhan sa ila enrollment kag school supplies. Gani kamo man mga kabombo, damo agid ang inyo paghulog sang interest para kamo may chance agid nga magdaog. Basta Radio Bombo! Star FM is all for you. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang oras Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa taknang lasay sa welcome na sa Bombo Report sa Division. Upod sa inyo ang Anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kita subong sang Biyernes sa petsa 18 na sa bulan sang Agosto, tuig 2023. Buwas na sa aton sini nga mga kabombo ang ginabantayan sang tanan naton sini nga mga promo participants. Fourth weekly draw na kita sa aton sining swerte sa Palengke Promo 2023 sa Star FM kag Bombo Radio. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa kung sa rin 6.5 million pesos nga total prizes ang aton sining ipanagtag nationwide. Buwas ang aton sining Palengke raffle draw, dra naton hiwaton sa may banwa sang Pavia Iloilo, dra kita sa may Pavia public market gani sa mga nagahimo padra sa ila sining nga mga entry sa ipainyo nga daan ang inyo sining nga mga ihulog dra sa aton nya sining merkado para sa aton sining nga Palengke raffle draw sa diin may libo-libo nga papremyo kag balde-balde pagid nga mga papremyo ang nagahulat sina dra sa inyo. Magluwas sa aton sining nga Palengke raffle draw. May ara man kita sang pagyawaton sila dra nga mga pahampang sa aton sila nga merkado nga kung sa diin may mga cash prizes man nga nagahulat sa inyo. Kag sa mga maghulog naman sa ilang sila nga entries para sa aton sila nga studio draw, buwas man ng adlaw, may tubtob buwas saga pa kamo nga makahulog sa inyo sila nga mga entries sa diri sa Bombo Radio, may tubtob last 12 pa sangod do nga makahulog kamo sa inyo sining nga mga entries diri sa broadcast center sang Bombo Radio. Ka good news para sa aton sining nga mga kabombo sa mga nagahulog sang ila sining nga mga entries, even sa mga kabombo naton nga halin sang week 1 bala hasta sang week 3 why gid nabunutan ang ila sining nga mga entries bisan may mga ginhulog sila, hindi ka magkabalaka kay ang ina nga mga entries ninyo ang automatic qualified para sa aton sining nga grand draw. Kung sa diin sa grand draw, hindi lang sang libo-libo nga cash prizes, nga mas nalagko pa sining nga mga cash prizes ang nagahulat sa inyo, kundi may dugang pagid nga mga papremyo kita kay daw hindi kita kontento Bombo Umel nga managtag lang sang libo-libo nga cash prizes sa aton sining nga mga maswerte
nga mga grand draw winners. May ara pagid kita sang ipanagtag nga mga electronic scooters o kon e-scooters bilang special prizes sa aton sining nga grand draw. So bali 13 tanan ini ka mga e-scooters o kon mga electronic scooters ang aton sining nga ipanagtag sa palabuton nga September 16, 2023, no? So September 16, 2023 aton sining nga grand draw, less than 1 month from now. Sa aton sining nga mga kabombo kay week number 4 na daan kita subong, tunga-tunga na sa aton sining promo. So ano bala ang mga features sang sining e-scooter kaga nga dapat pangamuyoon nyo gid nga makadaog kamo sini sa aton sining mga kabombo, no? Take note nga sa grand draw ang nakapain sinadra nga mga papremyo, una may ara na yang daan sang guaranteed cash prizes per area nga tag 20,000 pesos, meaning diri sa aton sa may Iloilo may ara na yang daan sa magdaog sang 20,000 pesos sa muna ang first prize, 10,000 pesos nga second prize, kag 5,000 pesos bilang third prize. May 5 man ka mga magdaog sang tag 2,000 ka pesos bilang consolation prizes, ina mga cash prizes naton ina sa aton sini nga mga kabombo. But on top of that prizes, may ara pagid sang special prizes nga e-scooters o kon electronic scooters. Bale sa bilog nga Pilipinas, 13 tanan sini ka mga electronic scooters ang aton sini nga ipanagtag, i-distribute naton per region, Luzon, Visayas, Mindanao, kag NCR. So sa Luzon, may ara inadra sang 4 ka mga e-scooters nga ipanagtag. Diri sa Visayas, may 4 man ka mga e-scooters diri nga ipanagtag. Sa Mindanao, may 4 pagid ka mga electronic scooters nga ipanagtag. Kag sa National Capital Region, isa man ka scooter ang nagahulat dito sa maswerte nga promo participant. So diri sa Visayas, kay may 6 diri ka mga Bombo Radio kag Star FM sini nga mga areas, or may 6 diri ka mga areas. So ti pangamuyoon tagid nga isa sa 4 nga ni ka mga scooter diri matopa sa aton sa may area sang Iloilo para sa mga promo participants naton sa Bombo Radio and Star FM. Ti timing gid ni ang aton sini nga e-scooter sa mga nagatipid bala sa pamasahe o kon nagatipid man sa gasolina kay porting pag sinaka subong sang mga presyo sang gatong daw halos sa kada semana. In fact, ginabati-bati naman gani, ginabantayan subong kay basi kaga mag-anunsyo nun bala sang panibag-o nga oil price hike para sa masunod sini nga semana sa Martes, Agosto 22 sa aton sini nga mga kabombo. Ti kun may ari ka sini sang e-scooter, hindi ka sina mag-problema na sa gatong, no? Sa pamasahe amo man ti subong nga sinaka presyo sang gatong, ang iban nga mga transport cooperatives nagaplano nga magpasaka man sang presyo or magpasaka sang ila sini nga plitihan. Ti kun may ara ka na imo sang imo sini nga e-scooter, mapliti ka pa? Syempre hindi na, no? Kag ining electronic scooter, bisan way niya sang gasolina, maandar ni kag madalagan ini kay ti electronic kani sa aton sini nga mga kabombo. Mahapos lang ini gamiton bangod user friendly. Kag hindi lang ina eco-friendly pa ini, gani makabuligid sa pagbuhin sang air pollution, no? Ti kon magagamit kasi ni diri abi sa may syudad sang Iloilo, kuan gid ni nagasanto gid ni sa advokasya man sang aton sini nga syudad sang Triñas administration nga pag take care sa aton sini nga environment, no? Sa aton sini nga palibot ti eco-friendly ni kay wa niya gabuga sang aso. Sa aton sini nga mga kabombo, unlike sa mga motorsiklo nga nagabuga na iya sang aso sang carbon dioxide, ti ariya e-scooter o electronic scooter, wa niya gabuga sang aso, ano pa makabulig ini sa pagbuhin sang air pollution. Kag bisan diin ka man sini makadto, mahapos ang idalon kag bitbiton kay man ini nga e-scooter foldable ini, no? Or pwede niya mapilo-pilo. Sa aton sini nga mga kabombo, gani worry free ka sa dot-dotanay na kun kaisa kag sa traffic jam
bisan diin kam magkadto, bisan diin pa nga pinaka-traffic nga lugar diri sa aton sa may syudad sang Iloilo, kundra ka man sa may Ungka flyover, no, makalusot ka gid sini. Kag kun kada siguro naman ang istoryahan, no, parehas man sa kadasig sang pagpanagtag sang papremyo sang Bombo Radio ang kadasigon sang electronic scooter nga ini, kay malabot ini sa 30 kilometers per hour ang iya sini nga top speed, o kung amo ning iya nga pinakadasig nga dalagan 30 kilometers per hour. 25 to 33 kilometers naman ang range per charge, o kung ang kalayoon sang malabotan sang e-scooter nga ini sa isa ka biyahe lang, kundi full charge sabing imo sini nga scooter, tapos i-biyahe mo, sakyan mo, no, igo kasi niliwat mag-charge sa aton sini nga mga kabombo, ang maximum niya sini nga malabot before siya ma-deadbat 25 tob 33 kilometers. Gani sulit gini kung ikaw ang bunutan kag magdaog. Kung gakabalaka ka naman nga magbiyahe sa gabi kay bangod madulom, street lights nyo dira, or ang kalsada nyo dira wala sang street lights. Kung may street lights man, way ga sigang street lights, o kung kaysa tinagaulan-ulan, way man problema ni kay ti may ari ini sang front, tail, kag brake lights, gani safe ang magmaneho sini. Pang malawigan man ang gamit sang sini nga e-scooter, bangod human ini sa aluminum alloy, kag solid, gani mapag-on sa pagbiyahe. Kag napamatud-an naman ang goma sini sa bisan ano nga terrain, o kung bisan ano nga sitwasyon sang ginagyan mo, no? Simentado man na, asfaltado man na, lubak-lubakon man na, baras-barason man na, no? Medyo bato-batohon man na, no? Tariso niya sang electronic scooter nga ini sa aton sini nga mga kabombo. Kag tama ka simple lang sini ang pag-charge, kundi way niya gagamit sang gatong, way niya ginatughuan sang gasolina or crudo or gas, kundi kuryente ang kapadalagan sini. Di pareho sa mga gadgets naton dra sa cellphone gina-charge naton para nga kung mag full battery or may bilin pa sa iya sini nga battery, amo na nga nagandar siya. Kung ma-lowbat na, kung deadbat na, gina-charge naton sa kuryente. Ti ko naga-charge ka sining e-scooter, daw naga-charge ka lang sini sang imo man sini nga cellphone, no? I-connect mo lang ang adapter sini sa unit sa scooter kag isaksak sa outlet, no? Daw naga-charge ka lang gani sang imo sini nga cellphone, kag magalawig lang sang 3 tob 4 ka oras ang charging time bag-o ini ma-full charge kag magamit. So kung gamiton mo abi aga, no, bugtaon mo abi mga lasay sang imo sini nga plano nga malakat ka, ti pwede na nga sa gabi pa lang ya i-charge mo nga daan, or nalipat ka mag-charge sa gabi, bugtawan mo mga last 2, no, or mga last 3 dira isaksak mo lang, tulog ka lang liwat, pagbugtaw mo sini, no, malakat ka lasay sa ready na ni full charge na ni ang imo sini nga electronic scooter. Gani para sa mga kabumbo naton dira kag mga ka-Star Nation, hulog pa sang madamo nga mga entries bangod posible ikaw nang isa sa 13 kamaswerte nga madaog sang electronic scooter sa aton grand draw sa September 16, 2023. May nagapamangkot bombo melti siling nila all terrain kuno mo, napamatud-an ang goma sini sa bisan ano lang terrain o kon sitwasyon sang iya sini kay ginagyan madalagan kag tarison ini sang e-scooter. Ti how about sa Ungka flyover kuno? Makataklad ay hani sa Ungka flyover. Ti makataklad gidi, no? Bisan ano pang osmod sang Ungka flyover, taklaro niya ni. Sa aton sini nga mga kabumbu amo la nagaling ang pamangkot kun buksan ang Ungka flyover, kung pasugtan kita nga makaagi dra ang aton sini nga electronic scooter sa may Ungka flyover. Pero kung sila nga pwede ka gini sa Ungka flyover, no, masalangan sila nga agyan ang Ungka flyover, mataklad niya sila Ungka flyover, taklad no, malampuasan niya sini ang mga usmod sinadra sa Ungka flyover o galing kay ti malisensya at anay sa taga Department of Public Works and Highways sinadra, or basi taga International Builders Corporation man ang gilasensyahan sina para makaagi kita dra. Pero kung pwede na kaagi, ti pwede gini kaagi ang aton sini
nga electronic scooter sa aton sini nga mga kabombo. So amo ni ang dugang naton nga special price para sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga maka baton kamo or salang ninyo sini nga madagaan, no, ining electric scooter, no, sa aton sini nga mga kabombo. On top sa mga nagahulat sa inyo nga mga cash prizes sa aton sini nga grand draw, may ara pagid sang nagahulat man nga e-scooter o kon electric scooter sa maswerte naton sini nga mga tagdaog. Again, 13 initanan ka mga e-scooters or electric scooters sa bilog nga Pilipinas aton sini nga ipanagtag. Isa sa may National Capital Region, kag may tag-apat sa Luzon, may apat man sa Visayas, may apat pagid sa Mindanao. We hope nga diri sa bay niya karon sang Visayas, isa kita diri sa Iloilo ang makadaog sining special prize. 3 minutos antes ang las 8 o kon las 7 sa aga diri sa aton sining pagapangalagad. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Big Time. Kagadugang pa sining mga balita bantayan man magasunod na ang aton sining Bombo Network News. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Buksan ang inyo bintana. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo, ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Poste sa ginagawang gusali ng Quezon City Hall. At mamaya-maya update po tayo hinggil sa Commission on Elections na naghihintay na lamang ng kahilingan sa special election upang palitan ng tuluyan ito si Congressman o dating Congressman Arnie Teves Jr. Ito namang 9 na pamilyang nakatira sa Barangay Pulang Bato, Cebu, pinalikas matapos ang pagguho ng lupa dahil sa malakas na pag-ulan. Sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 100 katao naman inaresto dahil sa pagsira umano ng simbahan dun sa Pakistan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye.
Ipinag-utos mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Bureau of Corrections ang malaliman ngayon na investigasyon hinggil pa rin sa usapin ng pagkakalabas ng isang bilanggo at kalaunan ay naaresto rin ng mga otoridad antabayanan. Mga update hinggil ho dyan, mamaya lamang hinggil pa rin sa masalimot na usapin dyan sa naturang pangyayari. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito muna tayo. Ito, mga kabombo, mapapa na lamang ho tayo. Iba na ho kasi yung panahon ngayon. Matindi ho yung init tapos bibiglayin ho tayo ng malakas na buhos ng ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa Siam Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. So mula dito sa aming studio o kahit na nandyan ka pa at nakasubaybay dito sa ating mga programa, naku, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita, pinasalamatan ni Taguig City Mayor Lani Cayetano si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte dahil sa naging pasya nito na mamagitan sa 10 barangay mula sa Makati City na iginawad sa kanila ng Korte Suprema. Ayon nga sa alkalde, mahalaga na Department of Education na lamang ang mamuno sa 10 paaralan na nasa Enlisted Men's Barrio o EMBO Barangay dahil sa pagmamatigas ni Makati City Mayor Abby Binay. Sa nasabing hakbang anya ay hindi na malilito ang mga mag-aaral at guro ng apektadong paaralan kung saan sila papanig. Kung matatandaan, mayroong 10 barangay ng Makati City ang inilipat sa Taguig City matapos na igawad sa kanila ng Korte Suprema dahil sa ilang taon ng awayan sa nasabing boundary. Samantala, pasok pa rin mga kabombo sa guidelines na itinatakda ng Department of Trade and Industry ang mga presyo ng school supplies, lalo na dyan sa area ho ng Divisoria sa lungsod ng Maynila. Sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual na may mga tauhan silang umiikot at nag-monitor doon sa mga pamilihan para naman matiyak na hindi gaanong grabe yung magiging pagtaas sa presyo ng mga school supplies. Personal din itong ininspeksyon ng mga bilihin at ito'y dyan sa mga tindahan ng school supplies sa Divisoria at nakita nito na hindi pa gaanong mataas umano at pagtitiyak ng kalihim na mahigpit ang kanilang gagawing pagbabantay sa mga pamilihan ilang araw bago pa man ang formal na pagsisimula ng pasukan sa ating bansa. Kumuha naman tayo ng mga balita doon sa Senado dahil ang pagkakatalaga kay dating Foreign Affairs Chief Teodoro Locsin Jr. bilang Special Envoy for Special Concerns to China, kinatigan ng ilang mga mambabatas. Alamin natin ang impormasyon na yan sa ulat ni Bombo JC Galvez. Kumpiyansa mga senador na magagampanan ni dating Foreign Affairs Chief Teodoro Locsin Jr. ang pagkakatalaga sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Special Envoy for Special Concerns to China. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, perfect sa nasabing posisyon si Locsin, lalo na't bilang DFA Secretary gayon din ang pagiging ambassador ay mayroon na siyang kadalubhasaan at karanasan sa paikitungo sa China. Ayon pa sa leader ng Senado, tapat si Locsin sa pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas, lalo na't daang-daang diplomatikong protesta na personal na inihain ni Locsin para lamang sa ating bansa. Nakatitiyak naman si Senador Chis Escudero sa kakayahan ni Locsin na maging kinatawan ng bansa dahil sa pagiging competent nito. Pinuri din ng Senador ang inisyatiba ni Pangulong Marcos dahil ito anya ay nagpapakita ng kanyang pangako sa pagtataguyod ng mapayapang paraan at karapatan natin sa West Philippine Sea. Para naman kay Senador J.V. Ejercito, good timing ang pagkakatalaga kay Locsin bilang Special Envoy to China at mahalaga na panatiling pa rin bukas ang ating linya sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Biyasang leader, matalinong diplomat at walang takot gawin para sa kapakanan ng mga Pilipino kung ilarawan ni Senadora Grace po si Ambassador Locsin. Para naman kay Deputy Minority Leader Risa Ontiveros, umaasa siya na matutugunan niya ang kanyang tungkulin bilang Special Envoy to China. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senadora Risa Ontiveros. Ambassador Locsin's track record shows his strong and balanced position on China, even when he served under a former president who kowtowed to Beijing. In this new role, I expect Ambassador Locsin to maintain that position and indefatigably uphold our 2016 Arbitral Award.
Bagay yan ang payag ni Senadora Risa Hontiveros para naman kay Senate Defense and Security Chairperson Jinggoy Estrada. Magbibigay daan para kay Ambassador Locsin na makipag-ugnayan sa China ang pagiging bihasang diplomat, tagapagsalita at ang malalim na pangunawa nito sa diplomatic protocol. Pinatunayan din anya ni Pangulong Marcos ang pagiging tapat niya sa mga naunang payag na nais niyang tugunan ng mga alitan at teritoryo ng Pilipinas sa China sa pamamagitan niya ng diplomatikong negosasyon at panindigan ng pagiging friend to all and an enemy to none ng ating bansa. Sa bagong tungkulin ni Ambassador Locsin, ito'y kanyang matutugunan ang pagiging matapang na walang sawang itaguyod ang 2016 Arbitral Award ng bansa sa lahat ng kanyang paikipag-ugnayan sa mga Chinese. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, na-discover ng mga tauhan ng Department of Justice ang ilang piraso ng baril at meron pang silencer. May taser at meron din hong ilang pera. Nang buksan ho nila yung mga nakumpiskang bolt at yan ay dun sa sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operator Hub dyan sa lungsod ng Pasay. Ang nasabing Pogo Hub ay sinalakay ng mga otoridad noong Agosto 1 kung saan ay mahigit 6 na rang katao ang kanilang naaresto. Sinabi ni Justice Assistant Secretary Miko Clavano na ang mga nadiskubre nila doon sa naturang vault ay nagpapakita lang na may illegal talagang aktibidad ang nagpapatakbo ng naturang Pogo Hub. Nasa 32 ng mga vault na mula ho sa Pogo ang nakumpiska ng mga otoridad at kanila na itong iniisa-isang buksan. Pinag-aaralan na rin ng mga otoridad ang kasong isasampa laban naman sa mga operators ng naturang mga Pogo Hub. Samantala, sa dagdag pa nating balita mga kabombo, tinalakay naman ng Department of Health kasama na ang World Health Organization at United Nations Children's Fund ang planong palakasin pa ang child immunization rate dito sa Pilipinas. Yan ay sa isang stakeholder summit. At sinabi ho ng Department of Health na nagsilbing daan ang naturang hakbang upang matiyak ang mga pangako ng pamahalaan sa publiko at mapakilos na rin ang mga karagdagang resources upang tulungan ang Department of Health na mapabilis ang mga reforma doon sa fiscal and legislative reforms, local government action at ganun din yung cold chain and supply chain management, pati na ang pagpapabuti ng vaccine program management. Tinalakay ng mga kalahok ang kinakailangan na reforma para sa pagbabakuna tulad na lamang ng pag-amyenda doon sa immunization law, pagtaas ng mga pamumuhunan at pagpapalakas ng primary health care bilang isang pangunahing plataforma para naman sa serbisyo ng pagbabakuna. Gayon din mga kabombo, ang pagpapalakas ng pangunahing sistema ng kalusugan tulad na lamang ng human resources at digitalization, mas malalim na pakikilahok ng mga lokal at yung mga punong ehekutibo sa mga lokal na pamahalaan, pagpapalakas ng supply chain at pagpapaigting din ng aktibidad sa komunikasyon bukod sa iba pa. Ibinahagi rin ang pinakamahusay at pinaiigting pa na mga nakagawian tulad na lamang ng naging matagumpay na hakbang dyan sa lungsod ng Maynila sa pag-abot doon sa mababang bilang ng populasyon kumpara sa dati at isang inisyatibo na pinamumunuan naman ng ilang kabataan upang isulong ang pagbabakuna doon sa mas mga batang gulang sa panahon ng pandemya. Ayon nga kay Health Secretary Teodoro Herbosa, muling pinagtibay ho ng kanilang kagawaran ang pangako na wakasan ang pagkalat ng iba't ibang sakit at maiwasan na rin ang mga ito sa pamamagitan ng pagbabakuna. Sa pamamagitan din ng paghikayat sa mga bata at kanilang mga magulang na rin na magkaroon ng regular na pagpapabakuna, ay binibigyan din ng departamento ang mga bata na magkakaroon ng karagdagang layer ng proteksyon laban naman sa mga sakit. Samantala mga kabombo Castor Nation, iniulat ng Department of Education na mahigit 11.8 milyong mag-aaral na ang nakapag-enroll para sa school year 2023 to 2024. Ito ay sa mahigit 1 linggong lumipas na mula nang magsimula ang enrollment period sa mga pampublikong paaralan.
Ayon sa pinakahuling datos mula sa Department of Education, 11,820,159 na mga mag-aaral ang nag-enroll para sa paparating na school year na nakatakdang magsimula sa mga pampublikong paaralan sa darating na Agosto 29. Batay sa Learner Information System Quick Count para sa school year 2023 to 2024, naitala ng National Capital Region ng pinakamataas na bilang ng enrollment sa ngayon na may bilang na 1,816,469 na mga mag-aaral. Ang Calabar Zone ay may 1,762,095 na mga mag-aaral at ang Central Luzon na may 1,378,741 na mga mag-aaral. Nagbigay ng paalala ang Department of Education sa mga magulang, tagapag-alaga at mga mag-aaral na ang enrollment period na nagsimula pa noong Agosto 7 at mananatiling bukas hanggang sa Agosto 26 ang naturang enrollment period. Bukod pa dito, pinaalahanan ng nasabing departamento ang mga mag-aaral ng alternative learning system na maaari silang magparehistro sa kani-kanilang mga barangay, community learning centers o sa pinakamalapit na pampublikong mga paaralan. Samantala, nakahanda raw na iatras ng ilang deboto ng Nazareno de Quiapo at kabilang doon sa grupo ng Hijos del Nazareno Central ang kanilang reklamo laban sa drag queen na si Pura Luca Vega kapag ka ito ay personal na humingi ng tawad sa Nazareno de Quiapo, lalo na kung doon mismo sa harapan. Sinabi ni Alex Irasga, ang technical advisor ng Hijos del Nazareno, lalo na dyan ho sa grupo sa Central, na tao lamang ang bawat isa at handa rin naman sila magpatawad kapag ka nagkakamali at kung may pusong lalapit at ito'y magpapakumbaba si Amadeus Fernando Pahente o kilala ho bilang tawag na Pura Luca Vega ay kanila naman itong pagbibigyan at patatawarin. Una nang sinampahan ng grupo sa Manila Prosecutor's Office ang drag queen ng paglabag dahil naman sa paglapastangan umano sa Nazareno de Quiapo sa isa niyang performance sa isang bar. Magugunitang maraming mga lugar sa ating bansang nagdeklara na sa nasabing drag queen ng persona non grata dahil naman sa kanyang ginawa. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Alex Irasga ng Hijos del Nazareno sa Central dyan sa Quiapo. Siya ng tawad, sasamahan pa ho namin siya sa simbahan ng Quiapo para makausap ang mga pare sa harap mismo ng ating mahal na senyor ay humingi ng tawad. Eh syempre, para sino naman ho kami para hindi patawarin. Ito hong aming isinampang kaso, babaliwalain ho namin to. Bahagi po yan ang pahayag ni Alex Irasga, pinuno ng Hijos del Nazareno dyan sa Quiapo, Manila. The 2023 FIBA Basketball World Cup Updates. Naniniwala mga kabombo si Gila o ang Gilas Pilipinas, partikular na si Coach Chat Reyes na tuluyan ng mawawala ang kanilang alalahanin ukol naman sa injury ni na Scottie Thompson at Kai Soto. Kasunod ho ito ng naibigay na clearance ng kanilang mga doktor na makakapaglaro ito. At sinabi nga ni Reyes na nakumpleto na ang kanyang mga manlalaro at ito'y ngayong linggo'y naasahan ang naturang mga development at walang limitasyon na nakasali ang dalawa doon sa mga ensayo dahil bukas umano ang kanilang panig para naman makapagsanay pa rin ang mga ito. Git niya na kahit nakasali na ang dalawa sa ensayo ay mahalaga pa rin na makita ang tuluyang paggaling ng kanilang injury at concern umano sila sa kanilang dalawang manlalaro. Magugunitang nagtamo ng injury sa kanyang kamay itong si Thompson at sa kanyang nakuha po doon sa ensayo mismo sa Europa, habang ang injury naman ni Soto ay nakuha sa paglahok niya sa NBA Summer League noong mga nakaraang buwan. That FIBA News Update was brought to you by Arena Plus, the official sponsor of FIBA Basketball World Cup 2023 and the Bombo Radio Philippines.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, usad pa ho tayo sa ibang bahagi ng ating palatuntunan dahil mainit na usapin itong tungkol sa reclamation issue and of course yung tungkol ho sa inilalaan na intelligence fund at iba pang mga usapin. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom ang convener ng InfraWatch PH, si Attorney Terry Ridon sa Bombo Radio Philippines for nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Alaysa Eclarinal. Diretsahang tanong, Attorney Ridon, bilang pinuno ng grupong nagsusulong ho ng pagbabantay dito sa mga infrastructure projects ng gobyerno, ano po ang inyong pananaw dun sa pagpapatigil? Well, ito'y pansamantalang pagpapatigil umano, pero natigil ho yung operasyon dyan sa reclamation activity sa Manila Bay. Any comment on this? Well, una ho sa lahat, syempre, very concerning naman po talaga yung pong level of activities sa Manila Bay, no? Particularly ho, ito pong area na rinaise po talaga ng US Embassy, no? And more particularly, dahil isa po pala doon sa mga involved implementers ng proyekto pong ito ay nagmumula ho sa isang adversarial state, no? Sa atin pong gobyerno. So, yan ho yung unang kailangan ho nating banggitin, no? Pero pangalawa, kailangan ho siguro talaga sa gitna ng pag-aaral ng ating pong gobyerno sa mga reclamation projects, kailangan ho niyang balikan yung pong mga permits, no, and licenses na grant na rin po sa iba pa hong mga reclamation projects, no? Ibig sabihin, sa pag-decide naman ho kung alin ho sa mga reclamation projects yung ipagpapatuloy at hindi po ipagpapatuloy, kailangan ho magkaroon ng balanse, no? Doon sa economic impact at sa environment impact. Okay. Attorney, sino yung may pangunahing role in terms of monitoring nitong mga ganitong aktibidad? Knowing na private firms ho yung nagpapatakbo nito at naglulunsad ng ganyang mga proyekto, Attorney. No, so, halimbawa, may binabanggit ho ang atin pong Pangulo noong nagdaan na talaga meron naman ho mga pinayagan na talaga at nagtutuloy na pong mga proyekto. No? So, sa pagre-review po ng DNR, dapat yan ho yung kanya ho makita, yung pong pagbabalanse ng economic at environmental impact ng mga proyekto pong ito. Pero tingin ko, doon po sa nakatabi ng US Embassy at ipinapatupad yung halimbawa, at isa sa mga nagpapatupad ay isang adversarial state, no? Dapat yan ho yung talagang pag-aralan na ho ng husto kasi syempre, alam po ninyo, ibang bagay na ho yung pagbabalanse ng economic at environmental impact. Mas malaking usapin ho bigla yung pong meron pa ho national security impact, yung pong ilan sa mga nag-implement ng reclamation project. So, tingin ko dapat ho maging very precise, no, yung pong gobyerno kung alin doon sa mga Manila Bay reclamation projects ang kanya ho talagang dapat pong tutukan sa ngayon. Nako, baka ho humirit ng confidential fund yung DNR para ma-monitor yung mas malalim pang usapin dito, no? Okay, may mga karagdagang tanong din si Bombo Alaysa Eclarinal. Bombo Alaysa? Okay, Attorney, sa ibang usapin naman po, nagsimula na po itong budget season. Anong agencies naman po ang qualified dito sa Intelligence Fund? Alam po ninyo yung pinagbabatayan po ng Confidential and Intelligence Fund. Kadalasan ito po ay meron pong kaugnayan sa usapin po ng public safety at saka sa usapin po ng national security, no? So, kadalasan po ang pinaglalagakan po ng mga intelligence and confidential funds, kasama po dito yung Office of the President, kasama din po dito yung Department of National Defense, kasama din po dito yung Department of Interior and Local Government, kasi nasa ilalim po ng mga departamento pong ito yung pong Armed Forces of the Philippines at yung pong Philippine National Police, no? Kasama din po dyan yung iba pa hong mga law enforcement agencies po natin katulad ng PIDEA at katulad din po ng National Bureau of Investigation na nasa ilalim po ng Department of Justice, no? So, ibig sabihin, makikita ho natin yung nature ng confidential and intelligence funds, no? Ibig sabihin, talaga meron pong pangangailangan ng very high degree ng secrecy at a very high degree po ng
privacy, no, dito po sa mga talagang ini-engage halimbawa ng mga intelligence agents or confidential agents. Kaya nagtataka ho tayo, sa totoo lang, hanggang sa taon pong ito, hanggang sa susunod pong taon, yung pong mga typically hindi naman ho talaga binibigyan ng confidential funds, no? Confidential at intelligence funds katulad ng Office of Vice President at yung Department of Education more particularly, bibigyan pa rin po ng confidential intelligence funds sa susunod pong taon. So, panawagan ho natin, sa totoo lang, dapat tapyasin ng gobyerno po ito, tapyasin po ng Kongreso ito, at ilagay po sa iba pa hong mga pwede hong paggugulan ng pondo po ng bayan. Okay, kaugnay ho niyan, attorney, may mga kahilingan po na dalhin raw ang Intel Fund ng ibang ahensya sa Philippine Coast Guard. Sa harap po ng problema sa West Philippine Sea, sang-ayon po ba ang inyong panig dito, attorney? Well, alam po ninyo, ang Philippine Coast Guard po yung frontline defense ng atin pong pamahalaan, ng atin pong bansa. Particularly po, ito pong mga coastal areas po natin, more particularly dito po sa disputed waters around the West Philippine Sea at South China Sea. No? So, dapat ho talagang lagakan ng confidential at intelligence funds po ito, particularly dito po sa coastal defense, kasi syempre hindi ho talaga biro yung pong pagpapatintero, no, ng China at ng Pilipinas dito po sa disputed area. So, tingin ko ho, imbes na ginagamit ho doon sa typically hindi naman ho dapat pinaglalagakan ng intelligence funds katulad ng Department of Education, mas maganda ho sa Philippine Coast Guard po ilagak ang pondo pong ganito. Okay, with that, maraming salamat po, Attorney Terry Ridon, sa mga impormasyon na inyo pong naibahagi sa ating mga taga-subaybay sa umagang ito. Thank you so much and ingat po kayo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang dating kinatawan ho ito, dating mambabatas din ho ito, si Attorney Ridon, at kaya nakukonsulta natin hinggil ho dyan sa mga proseso sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sa iba pang mga balita, sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development ang pagtanggal sa mga double entry sa listahan ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na nagsagawa na sila ng validation katuwang ang National Household Targeting Office sa mga pamilya na nasa listahan ng Commission on Audit. Lumabas niya ang usapin ng double entry ng magsagawa ang audit o ng audit ang Commission on Audit kung saan nasa 7 million pesos ang naging overpayment mula noong taong 2020 at 2021 dahil sa pagkakadoble ng pangalan sa nasabing programa. Pagtitiyak ng kalihim na agad nilang tatanggalin ang mga double entries para hindi na maulit pa ang pagkakaroon ng double payments. Kung naman tayo ng mga karagdagang pag-uulat mula ho sa ating mga kasamahan, naniniwala itong tungkol ho, mga kabombo, sa usapin nung kung natatandaan ho ninyo yung may nawala na bilanggo, ano? Pero ngayon, hawak na ho ito muli ng mga otoridad at malalimang investigasyon ang nakahanay ngayon para dito sa naturang usapin. May iba pang mga balita, bitbit din dyan sa lungsod ng Maynila ni Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Philippine National Police Agona Rizal ang nawawalang believed inmate na si Michael Cataroha. Ito ay kinumpirma mismo ng Bureau of Corrections sa taunguna ni Corrections Director General Gregorio Catapang Jr. Ayon kay Catapang, si Cataroha ay naaresto ng Philippine National Police sa kanyang probinsya sa Rizal. Una nang napaulat na nawawala ang 25 anyos na si Cataroha noong Hunyo 15 ng kasalukuyang taon. Kasunod ito ay kagad na ipinag-utos ni Katapang ang malawakang investigasyon sa kung paano nakatakas ang naturang bilanggo sa New Bilibid Prison. Una nang sinabi ng opisyal na maaaring pumasok ito sa garbage truck upang makalabas sa National Penitentiary. Nariskubrian niyang nawawala si Cataroha matapos ang isinagawang counting o inventory. Gumawa na rin ng Board of Inquiry si Katapang upang matukoy kung sino ang responsable sa pagtakas ni Cataroha. Samantala, sa ibang balita naman, nagbanta ang Department of Justice na maghahain sila ng reklamo sa Korte Suprema laban sa mga individual na hindi nirerespeto o rirespeto sa mandato at batas ng immigration.
Partikular na tinukoy ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang mga abogado na magtatangkang tulungang makalaya ang mga illegal aliens sa bansa na nahuli sa mga operasyon ng mga otoridad. Kung maalala, naghain ang Department of Justice ng reklamong administratibo laban sa 4 na hukom ng Las Piñas Regional Trial Court matapos itong palayain ang aabot sa 600 foreign national. Pinagbigyan ng 4 na hukom ang inihaing habeas corpus petitions ng mga foreign national na hawak ng Bureau of Immigration. Ang mga banyaga ay kabilang sa mga naaresto ng mga otoridad sa isinagawang raid sa isang Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Las Piñas City noong Hunyo ng kasalukuyang taon. Sila ay pinaghihinala ang biktima ng human trafficking at sila umano ay gumagawa ng mga illegal na trabaho sa bansa. Gate naman ni Remulla, mahalagang igalang ang mandato at batas ng immigration para sa interes ng publiko. Narito ang bahagi ng payag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. So far, I think that this has gotten a very good result for us in terms of respect for the process, especially when there are charge sheets against aliens who are attempted to be freed by a cabal of lawyers who do not necessarily represent public interest. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin pang mga dagdag na balita dyan ho sa lalawigan ng Cebu. May naitalang pagguho ng lupa. Alamin ho natin ang punot dulo at kung anong aksyon ng lokal na pamahalaan hinggil ho sa naturang pangyayari. At mamaya meron din ho tayong update sa ating balita sa iba, yung dagat, yung kalagayan ho ng mga residente dun sa Hawaii matapos ho yung insidente nga ng wildfire at meron pang ibang mga naitalang problema hinggil pa rin sa naturang pangyayari. Yan at iba pang mga balita susunod na. Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Basang Quezon City Regional Trial Court ng temporary restraining order na pumipigil sa Land Transportation Office na makatanggap ng mga plastic card para sa driver's license mula sa supplier nito sa loob ng 20 araw dahil sa mga isyong ibinabato ng isang natalong bidder. Ito ay sa kabila ng kakulangan ng mga plastic card na nagpilit sa ahensya na mag-issue ng paper-based driver's license simula noong buwan ng Abril. Iginawad ng departamento noong buwan ng Hunyo ang kontrata para sa mga plastic card sa Banner Plastic Card Incorporated. Nagsumite ang nasabing kumpanya ng bid na 219 million pesos kasama ang mga buwis para sa procurement ng mga license card. Ito ay mas mataas sa 177 million pesos bid ng katunggali nito. Gayunpaman, napag-alaman sa post-qualification evaluation ng all card ay disqualified ito dahil sa delays sa isang proyektong kinasasangkutan ng Bangko Sentral ng Pilipinas at iba pang ahensya ng gobyerno. Dagdag pa rito, tinanggihan ng Land Transportation Office ang kahilingan ng petitioner na maghain ng motion for reconsideration matapos ma-disqualify bago pa man matapos ang 7 araw na panahon na itinakda ng batas para maghain ng protesta. Una nang sinabi ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza na ang temporary restraining order ay pansamantalang setback o atraso lamang. Sa dagdag pa natin balita, isa ang naitalahong patay habang 3 naman ang sugatan dyan sa pagguho ng isang poste sa compound mismo ng Quezon City Hall. Ayon nga sa Bureau of Fire Protection ng Quezon City na natabunan ng gumuhong poste ang mga biktima. Dinala naman sa pagamutan ang naturang mga residente subalit hindi na umabot ng buhay ang isa sa mga biktima.
Kasalukuyang nagpapagaling ang 3 iba pa matapos naman na magtamo ng sugat sa kanilang katawan. Ang nasabing poste mga kabombo ay bahagi ng inaayos na gusali dyan sa City Hall ng naturang lungsod. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. Samantala mga kabombo Castor Nation, maaaring kailanganin ang special election upang makahanap ng kapalit para sa pinatalsik na Negros Oo na sina Negros Oriental 3rd District Representative na si Arnolfo Teves Jr. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na handa ang poll body na magdaos ng special election kung ipag-uutos ng House of Representatives. Anya, ang panawagan para sa mga special election ay exclusive discretion ng Kamara de Representantes. Dagdag ni Garcia, ang 3rd District ng Negros Oriental ay kailangang katawanin kaagad sa Kongreso matapos ang pagpapatalsik kay Teves. Binigyang din ng opisyal na si Teves ay hindi permanenteng disqualified mula sa paghahanap muli ng pampublikong opisina. Ngunit sinabi ni Garcia na walang sapat na panahon para sa Commission on Elections na isagawa ang special election kasabay ng halalan sa barangay at sangguniang kabataan sa darating na Oktubre 30. Nauna nang bumoto ang 265 miyembro ng House of Representatives na patalsikin si Teves gaya ng inirekomenda ng House Committee on Ethics nito. Ito ay dahil sa hindi maayos na pag-uugali. Si Teves na iniuugnay sa pamamaslang noong Marso 4 kay Negros Oriental Governor Roel Degamo ay hindi pa umuwi sa bansa mula nang maghain ng medical leave noong buwan ng Pebrero. Sa iba pang mga balita, ito namang Land Transportation Office nanindigang walang anomalya sa pagkuha nila ng suppliers sa plastic cards ng mga driver's license. Ang balitang yan tinutukan ni Bombo Jovino Galang. Kinundinan ng Land Transportation Office ang inilabas na temporary restraining order ng Quezon City Trial Court sa pagpipigil sa paglabas ng mga plastic cards. Sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza na walang basihan ang nasabing TRO sa pagpigil nila ng delivery ng plastic cards at dahil sa TRO niya ay maapektuhan ang mga backlogs. Temporary, nakikita ko po ito as a temporary setback. 20 days lang po ito. Hindi pa po ito permanent injunction. 20 days lang po ito. Meron po itong hearing on August 22, no? At 2 o'clock in the afternoon. At doon bibigyan ang ating ang departamento, ang LTO, no? Para ipakita sa korte na walang basihan ang paghinto ng delivery ng driver's cards. No? But just to say, siyempre pinaplano natin any eventuality, may plan A, may plan B, may plan C po tayo. No? So, ang atin po naman, hinahanda rin natin yung nakapag-deliver na po ang banner plastic card na hubigit ko po ng 100,000 card. No? Pero yung bulk ng kanilang i-deliver, sabi nga natin, 1 million in the first 60 days. No? Yan, no? Ay hiringan pa ng korte yan. So, medyo madidelay nga tayo. No? Instead of being able to address the problem now, matatagalan pa yan. So, we would have to resort to temporary measures para ma-extend yung ating existing license na nabigay natin. Magugunitang inireklamo sa korte ng natalong bidder ng mga pang-issue ng plastic cards dahil naman hindi ito napili ng LTO kaya na mababa ang kanyang bidding. Ako naman bilang LTO sa ngayon, ang habol ko lang ma-lift ng injunction muna. Kasi yung merits of the case, hindi ko naman kabisado yung kaso, no? Ang aking habol is being able to deliver the cards to the motorists at as soon as possible time. And I think, kaya ako, nakafocus ako sa injunction na to, kahit paano mong paikot-ikutin to, kahit paano mong, even assuming that ang sinasabi ni the petitioner is correct, no? Nasa yung grave and irreparable. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Abangan ho mamaya mga kabombo sa ating business news update. Yung pamasahe sa eroplano ay posible raw magkaroon ng pagtaas at epektibo yan sa susunod na buwan. Ang tabayanan ho mga kabombo kung alin yung mga apektado rito sa naturang development. Samantala, sa dagdag na balita, umaasa ang Department of Transportation na
efficiency and flexibility para sa mga pribadong sektor sa pagsasaktuparan ng malalaking proyektong pang-infrastruktura kasama na ang pambansang pamahalaan. Ito ay habang ang Department of Transportation ay pumapasok dito sa kontrata sa apat ng mga serbisyo ng consultancy ng infrastructure flagship projects ng ating pamahalaan. Pinirmahan kasi ng naturang tanggapan ng kontrata para naman sa consultancy services sa Public-Private Partnership Center para naman sa Cebu Bus Rapid Transit at operations and maintenance at feasibility studies para ho sa National Capital Region EDSA Busway, Manila Bay, Pasig River, Laguna Lake Ferry System at ang North Long Haul Interregional Railway. Ayon nga kay Transportation Secretary Jaime Bautista, aasa ang kanilang tanggapan sa kadalubhasaan ng pribadong sektor sa pagpaplano ng maayos na transportasyon, pati na yung architecture, landscape, at iba pang mga salik na nakakaapekto rito, katuwang yung iba pang mga grupo at mga eksperto at iba pang aspeto na ikinukonsidera din para sa naturang proyekto. Ipinahayag ng Department of Transportation ng North Long Haul Interregional Railway ay magiging isang 800 kilometers na riles na siyang muling magtatayo ng legacy na riles patungo ito hanggang doon sa Ilocos at Cagayan Valley Region. Dagdag ko rito mga kabombo, ang Manila Bay Pasig River Laguna Lake Ferry System naman ay muling itatayo rin at palalawakin pa ang saklaw para sa Pasig River Ferry para naman sa kalidad at mas mataas na frequency. Ibig sabihin, mas madalas ang mga biyahe at yung kanilang serbisyo sa buong Greater Capital Region. Kabilang ho ang Bulacan, Cavite, Laguna at lalawigan ng Rizal. Sa kabilang banda, ang National Capital Region EDSA Busway ay inaasahan naman na mapapabuti pa ang umiral na EDSA Bus Carousel upang matugunan ang mas mataas na pangangailangan para naman sa serbisyo ng transportasyon sa kahabaan ng Epifanio de los Santos at dinagdag pa mga kabombo ng Department of Transportation na ang proyekto ay maaaring kabilang ho sa pagpapakilala naman sa mga electric bus na siyang gagamitin sa hinaharap na panahon na nagpapababa ho ito para sa carbon emission doon sa mabigat na traffic corridors ng Metro Manila. Sa karagdagan pang mga balita, kasalukuyang nasa proseso na ng pagbabalangkas ng mga alituntunin ang Bureau of Internal Revenue para sa Extended State Tax Amnesty Program. Ito ay magpapahintulot sa paghahain hanggang Hunyo 14 ng taong 2025. Sinabi ng mga otoridad at kinaukulan na inatasan ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ang legal team na ihanda ang mga kinakailangang implementing regulations para sa pag-usuri at pag-aproba ng Department of Finance. Ang Republic Act No. 11569, ang bagong amnesty program ay naging batas sa kabila ng hindi pagpirma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa loob ng kinakailangang takdang panahon. Sinabi ng isang revenue official na tumangging pangalanan na ang bagong amnesty law ay mas madaling sundin kaysa sa lumang batas na Republic Act 11213. Kabilang sa mga pangunahing tampok ng batas na ito ang 2 taong extension para sa pag-avail ng amnestiya mula June 14, 2022 hanggang June 14 ng taong 2025. Bukod pa rito, ang death coverage ay ipinalawig mula May 31, 2022 na dating natapos noong May 20, 2020 at pinapayagan din ng batas ang mano-mano o electronic na pag-file ng mga pagbabalik ng estate tax amnesty na may mga probisyon para sa pagbabayad ng installment. Sa dagdag pang balita, kinuwestiyon ng Commission on Audit ang pagsasagawa at pagsasama doon sa Pantawid Pamilyang Pilipino program ng Department of Social Welfare and Development at yung mga benepisaryo na wala ho sa database ng yung tinatawag na listahan para sa dalawang programa. Ayon nga sa audit report ng naturang komisyon, ang hindi pagsasama ng mga tinatawag na mahihirap doon sa listahan ng dalawang database noong taong 2022 ay naging questionable
sa mga tumatanggap ng mga benepisyo ng pamahalaan. Ang programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay isang paraan at para mabawasan ang kahirapan na nagbibigay naman ng cash grant para ho dun sa mga magsasaka, mangingisda, mga pamilyang walang tirahan, mga katutubo, mga mula sa sektor na kabilang ho dun sa tinatawag na informal sector at mga nasa geographically isolated areas at yung mga disadvantaged areas. Binanggit din ng Commission on Audit ang 2010 Executive Order number 867 na nagsasaad na dapat gamitin ng national government agencies ang data na nabuo naman sa listahan para sa dalawang pagbibigyan ng prioridad sa pagpili ng mga benepisaryo sa nasabing programa. Ngunit sinabi nito ng i-cross-check dapat ng audit team ang Pantawid Pamilyang Pilipino at listahan ng dalawang database ng Department of Social Welfare Development Field Offices. Iba't ibang rehiyon umano ang saklaw dito at natuklasan na 2,991 o 60.18% ng listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay hindi nakita sa listahan na dalawang database at nangangahulugan mga kabombo na ang inilabas na listahan ay kung saan ang iba pang mga ahensya ng gobyerno ay umaasa rin upang matukoy ang karapat-dapat talaga na mag-avail ng kanilang mga programa. Kung mapapatunayang mali o hindi naman kumpleto ay mag-aalis din sa iba pang mga individual na nakatala doon, mga pamilya at para makinabang naman yung mas angkop na mapagkaluban ng naaangkop na tulong. Upang malutas ang nasabing usapin, inatasan ng Commission on Audit ang pinuno ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na suriin ang proseso ng pagpili para maisama sa database at doon sa naturang pinagkakaluban ng tulong yung mga nangangailangang lubos ng tulong mula sa pamahalaan at sumailalim ho dapat sa mahigpit na vetting upang maiwasan yung irregularidad sa pagbabayad ng hindi naman kwalipikadong mga benepisaryo. Samantala, nais ni Senator Lito Lapid na maitakda ang praktikal at pantay-pantay na patakaran sa business process outsourcing industry para mabigyan ng sapat na proteksyon ang mga manggagawa. Ayon kay Lapid, lumawak at nagkaroon ng paglago ang naitala sa nasabing industriya sa bansa sa nakalipas na 2 dekada, kaya naman nararapat lamang nabigyan sila ng proteksyon. Pagdating kasi sa business process outsourcing sector, lumilitaw niya na ang bansa ang nangunguna dahil sa pagiging mahusay at magiliw ng mga Pinoy kumpara sa mga maunlad na mga bansa. Bukod pa rito, kilala ang mga Pinoy na matataas o na matatas sa Ingles, kaya naman mas pinipili ng business process outsourcing companies sa kanilang voice-based services gaya ng customer support at telemarketing. Hirit din ni Lapid sa kanyang panukalang batas na regularization ng business process outsourcing workers at patatagin ang karapatan nila sa self-organization at lumahok sa democratic exercises at iba pa. Sakaling ganap na maging batas, maaaring patawan ng parusa ang sino mang tao o kumpanya na lalabag sa mga probisyon nito, tulad ng pagbabayad ng 100,000 pesos o pagkabilanggo nang hindi naman bababa sa 2 taon at hindi lalagpas ng higit sa 1 taon o depende sa hatol ng korte. Ako na tayo mga kabombo, mga Kastar Nation, doon sa mga ulat ng atin mga himpilan. Kuha tayo ng update dyan sa Central Visayas dahil sa naitalang pagguho ng lupa. Ilang kaya apektado rito? Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Cebu. Hindi bababa sa siyam na pamilyang nakatira sa Barangay Pulang Bato, Cebu City ang lumikas sa kanilang tahanan matapos ang pagguho ng lupa. Ipinamahagi ng mga tauhan ng Department of Social Welfare Services o DSWS ang isang sako na bigas at ilang delatas sa mga biktima. Sinabi ni Harold Alcontin, ang pinuno ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, na inuuna nila ang kaligtasan ng mga residente ng Sitio Riverside pagdating nila sa lugar. Dagdag pa nito na mabilis nilang inilikas ang mga apektadong pamilya at pinatira sa kanilang mga kamag-anak para maiwasan nila ang landslide. Naganap ang landslide dahil sa malakas na pag-ulan dala ng southwest monsoon o habagat.
Sinabi ng isa sa mga residente na si Leo Herona sa Bombo News Team na hindi ligtas para sa kanila ang lugar kung kaya't sinunod nila ang utos na lumikas at umiwas muna sa apektadong lugar upang maiwasan ang aksidente. Nag-evacuate kami doon sa mga kamag-anak namin sa ibang sitio kasi sabi ng mga konsehal na huwag mo nang titirhan yung mga bahay namin dito sa mga lupa dito, kumukuha para hindi mapunta sa bahay namin. Ating napakinggan si Leo Herona, isa sa mga residente. Sa kabilang banda, sinabi ni Dr. Esther Concha na bukod sa mga supot ng bigas at dilatang paninda, nakatanggap din ang mga apektadong pamilya ng 10,000 pesos cash aid at mga materyales sa pabahay mula sa lungsod pamahalaan. Inutusan din ni Concha ang kaniyang mga tauhan na suriin ang mga tahanan ng mga apektadong pamilya upang suriin kung ito ay nasira o nawasak sa panahon ng pagguho ng lupa. Sa kasalukuyan, ang CDRRMO at ang Cebu City Environmental and Natural Resources Office nagtatrabaho sa isang draft na magdedeklara sa site na isang danger zone. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Pateño para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang ilang nag-aabaka sa Catanduanes lumilipat na ng trabaho dahil sa bagsak na industriya ng abaka. May pag-uulat at detalye ukol dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Nahaharap ngayon sa malaking problema ang Catanduanes na abaka capital of the Philippines dahil sa bagsak na industriya ng naturang produkto. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Berto Suegro, Provincial Fiber Officer ng Philippine Fiber Industry Development Authority Catanduanes, may mga dating abaka workers ang naghahanap na lang ng ibang trabaho dahil hindi na sapat ang kinikita sa abaka. Anya, epekto na ito ng 3 taon na pandemya ng COVID-19 kung saan bumagsak ang demand ng produktong abaka kaya't bagsak din ang kita. Lalo na ngayon na karamihan sa mga customer ay high quality abaka na ang binibili, bagay na hindi kayang ma-produce ng ibang abaka workers kung kaya't hindi na nagawang makipagsabayan pa. Kaugnay nito, upang muling maiangat ang industriya, nagsanib puwersa na ang Philippine Fiber Industry Development Authority at Department of Science and Technology sa pagbili at pagbibigay ng mga makabagong kagamitan sa paggawa ng abaka na magagamit ng mga abakaleros. Maging ang Department of Labor and Employment ay naglunsad na ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers upang matulungan sa pinansyal ang mga nagtatrabaho sa sektora. So medyo bumaba nga po at so nag-ship na ho sila sa store kasi yung fiber nila talagang ang delivery nila, ang consignment nila ay Nordic Pulp. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulata para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang grupo naman ng Philippine Consulate General ng Honolulu nakatutok sa pag-rescue sa mga Pinoy na apektado ng malawakang wildfire maging sa pagtukoy sa mga casualties ng insidente. May update ukol dyan ng Bombo Radyo Tuguegarao. Nakatutok ngayon ang Konsulado ng Pilipinas sa Honolulu, Hawaii upang alamin ang sitwasyon at upang matukoy kung may mga Pinoy na naapektuhan ng malawakang wildfire sa Lahaina, Maui Island. Ayon kay Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Raymond Paul Cortez, nagtungo na ang grupo ng Consulate General ng Honolulu sa Maui Island upang matutukan ang pagtukoy sa kalagayan ng mga Filipino community sa lugar. Sinabi niya na batay sa huling datos ay may 110 katao ang naiulat na casualties, ngunit hindi pa matukoy ang citizenship at ethnicity ng mga ito dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng breakdown ang gobyerno ng Hawaii. Inihayag din niya na sinabi umano ni Hawaii Governor Josh Green na nakatutok na ang mga rescuers ng Hawaii sa paghahanap sa mga nawawalang katawan o bangkay gamit ang kanilang mga canine dogs, ngunit bahagyang nahihirapan ang ilan sa kanila dahil sa init at kung minsan ay malakas na hangin at may mga nararanasang pag-ulan. Gayunman ay sinabi niya na may 50 mga Pilipinong guro sa lugar ang nagulat na sa pamahalaan na ligtas na sila mula sa wildfire, kaya't sinabi ni Cortez na inaayos na ng gobyerno ng Pilipinas ang ibibigay na tulong pinansyal upang makaagapay sa epekto ng naturang insidente.
Sinabi pa nito na ipinababatid na rin sa lahat ng mga Pilipino sa lugar na ayusin ang kanilang mga dokumento na nasunog at agad na mag-apply sa pagpapalit ng kanilang Philippine passport upang mapabilis ang proseso sa pagbibigay ng kinakailangang tulong. Sa ngayon ay bahagyang maayos na anya ang linya ng komunikasyon habang nasa 80% na ang naibalik sa linya ng elektrisidad. For now, according to our consulate in Honolulu, some 110 casualties have already been found dun sa Lahaina. Sa ngayon, sinusuyod pa nila yung lugar at kung saan only 35% ang namomonitor at search and rescue operations pa rin nila. So medyo marami pa rin sa mga kababayan natin ang hindi nakakaalam kung nawawala nga yung kanilang mga pamilya or meron ba tayong kilalang Filipino na namatay. The state authorities do not release po kasi a breakdown of the ethnicities. Andun po ang team natin, ang ating Philippine Consulate General sa Honolulu, team sa Wailuku, sa Maui, and they're coming up now with a consular out para tulungan our Filipino community there. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jalo Maguddayaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Balita pa rin mula sa ibayong dagat ang pagsasakdal kay former United States President Donald Trump. Detalyadong inilagay ang kanyang mga kasinungalingan. May pag-uulat tukol dyan ng Bombo Radyo Dagupan. 98-page indictment. Ito umano ang pinaka-agresibong effort upang hatulan si dating US President Donald Trump at ang kanyang mga kasabwat sa pagtatangkang baliktarin ang resulta ng 2020 election. Ayon ito kay Attorney Arnedo Valera, ang Bombo International News Correspondent mula sa United States of America. Naglalaman aniya na sabing pagsasakdal ng 41 county case kung saan 13 dito ang kay Trump. Detalyado umanong nakalaga ang kanyang kasinungalingan at sa kanilang patuloy na pag-iit ng eleksyon noong mga nakarang taon na napanalunan ni Joe Biden ay bunga ng isang panluloko. Bukod dito, nakapokus ang indictment sa mga senaryo na ginawa ni Trump sa likod ng kamera kasama ang kanyang mga kaalyado. Ang paglabag na tinutukoy dito ay ang tinatawag na RICO Statute, so ang Racketeer Influence and Corrupt Organizations Act of 1970, kung saan tinatapos ito ang mga aktibidad ng mga individual na sangkot sa isang organized crime. Ipinaliwanag pa ni Attorney Valera na sa ilalim pa ng Racketeer Influence and Corrupt Organizations Act, mayroong isang criminal scheme na ginawa si Trump kasama ang kanyang mga kasabwat na labag sa proseso ng estado ng Georgia. Kabilang paaniya sa pagsasakdal ang 18 beses umanong pagtawag ni Trump sa sekretarya ng naturang estado kung saan pinapahanap niya ang higit sa 11,000 na mga botos sa intensyong makuha ang electoral votes upang siya ay manalo. Itong krimen na ito, it carries sa Georgia ng 5 years in prison. Walang pardon to, or may pardon, makukonsidera lang yan pagkatapos po ng 5 taon na in prison. So, kakaiba ito sa federal charges na Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Dagupan, ito si Bombo Marian Esmeralda. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, dumistansya naman ang Belarus sa patuloy na labanan sa Ukraine at Russia. Sinabi ni Belarusian President Alexander Lukashenko na gaganti lamang ang kanyang bansa kung mayroong paglusob na gagawin ang Ukraine. Git nito na mayroon silang nuclear weapons at ito ay hindi lamang sa panakot at sa halip ay kanilang gagamitin sakaling mayroong paglusob sa kanilang bansa. Kung matatandaan, inanunsyo ni Russian President Vladimir Putin ang paglalagay ng mga tactical nuclear weapons sa Belarus at napili nila ang nasabing bansa na paglalagyan ng kanilang mga armas. Nanindigan pa si Lukashenko na hindi ito makikialam sa gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, aabot naman sa mahigit 100 katao sa Eastern Pakistan ang naaresto matapos na pinagsusunog nila ang ilang libong Muslim na mga simbahan at sinira ang mga kabahayan.
Nagbunsod ang nasabing karahasan sa haramwala dahil umano sa pagsunog ng 2 Kristiyano ng ilang pahina mula sa Quran. Bagamat hindi na naaresto ang 2 lalaki ay nasampahan na ang mga ito ng kaso. Dahil nga sa pangyayari ay kinansela ang mga pagtitipon sa publiko sa loob ng 1 linggo sa Faisalabad District sa Haramwala. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Maging ang Commission on Higher Education ay iniimbitahan ang mga guro at mga mag-aaral na suportahan ng basketballista ng bansa o mga basketballista ng bansa sa nalalapit na 2023 FIBA World Cup. Sinabi ni Commission on Higher Education Chairman Prospero de Vera III na inaanyayahan niya ang mga guro at maging ang mga mag-aaral na subaybayan ang mga laro sa darating na Agosto 25 at magbigay kasi ang kanilang tanggapan ng nasa 50% na discount para naman sa local organizing committee ng FIBA Basketball World Cup para sa mga estudyante at guro na manunood sa opening ceremony at ilang mga laro. Malagaan niya na lamang na maipakita dapat ng ating mga kababayan ang kanilang pagsuporta sa ating mga manlalaro habang papakita lamang yung kanilang ID mula sa Professional Regulation Commission para naman sa mga guro kung sila ipapasok sa mga venue. Magugunitang sila ng Palasyo Malacanang ang klase at ganun din ang iba pang mga pasok sa mga tanggapan sa opening day mismo sa August 25. Yan ho ay sa buong Metro Manila at maging sa area ho ng Bulacan sa naturang araw. Entertainment News. Ito namang Young Davoeña dancers na nagwagi bilang Junior World Championship sa World Championships on Performing Arts 2023, balik bansa na matapos ang tagumpay sa California. May pag-uulat at chika ukol dyan ng Star FM Baguio. Mula sa Anaheim, California ay balik bansa na ang mga delegates ng World Championships of Performing Arts 2023. At kabilang dyan ang Young Davoeña Ballet at Contemporary dancers na sina Simone Avisado at Janril Barcelona o N. Avant na nagwagi bilang Junior Dance Overall World Champions. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 13-year-old dancer na si Avisado na nagwagi bilang Junior Dance Overall Champion of the World 2023, masaya ito na matapos ang 6-year drought ng Pilipinas sa W Copa ay nakapagbigay sila ng karangalan sa bansa. I also feel very happy that I get to bring pride to my family, my friends, my studio, and also everyone in the country. So my success is your success too, because without you, all of these have not been possible. Samantala, proud din naman ang 13-year-old dancer na si Barcelona na kabilang sa N. Avant na duo nila ni Simone dahil naiuwi nila ang titulong Junior Dance Group Overall Champion of the World 2023. I feel very proud for both me and Simone, as we didn't really expect that we would have this achievement, since there was really many dancers in this category. And I just feel very proud that we get to bring pride to our country and our studio as well. I would like to say thank you to all of them, especially my family, my friends, and people who are in our studio. Keep working hard and focus on the goal, and you will always succeed if you do that. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Junior World Champions ng W Copa 2023 na sina Simone Avisado at Janril Barcelona. Humakot nga ng 5 World Champion titles at 362 medals ang Team Philippines sa W Copa 2023 at nanguna rin sa overall ranking ng mga bansang nakilahok. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Gabby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo, ang palitan para sa isang US dollar, katumbas ho ito ngayon ng 56 pesos 77 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 24 centavos. Singaporean dollar, ito ho ay nasa 41 pesos and 75 centavos. At ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos 13 centavos. Ang euro mga kabombo ay pumapalo ng 61 pesos and 77 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at Kastar Nation, sa kabila po ng kalamidad na ating nararanasan, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippines Standard Time, 1 minuto nakaligad sa alas 8 saga. Welcome sa Bombo Hanay Big Time. Upod sa inyo ang Anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw subong sang Biyernes, petsa 18 na sa bulan sang Agosto 2023. Sa mga headlines sa balita nasyonal, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas nga i-review ang rice tarification na law. Ibalik ko no sa National Food Authority ang pila sini ka mga gahom nga ginadula kasunod sang pagpatuman sang nasambitan sini nga layi. Ang gahom sang NFA kapareho sang papel sini sa licensing sa mga importers kag inspeksyon sa mga warehouses nga ginataguan sa mga imported nga bugas sa mga private rice traders. Sa iban pa nga mga balita lokal kita, Iloilo City mahimo kuno magdeklarar sang state of impending calamity bangod sa El Nino kag bangod man sa nagadamo pa nga mga reklamo sang mga pumuluyo sa syudad bangod sa kakulang sang tubig kag sa kapalpakan man sang serbisyo sang Metro Pacific Iloilo Water. Sa iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, Iloilo City Councilor Plaridel Nava nagapati nga pagwa gid lamang kuno sa tawo o kun daw drama-drama lang ininggin patigayon nga hearing sa House of Representatives Committee on Public Works and Highways sa kontrobersiya sa Ungka Flyover. Ang Department of Public Works and Highways according sa kay Kagawad Nava daw ginhimo lang kuno nga punching bag sa mga kongresista. Samtang ang pamangkot karon kay si Kagawad Nava nag-file ini sang kaso sa Office of the Ombudsman batok sa mga opisyales sang Department of Public Works and Highways kag sa kontraktor
nga International Builders Corporation angod sa ungka flyover ti ma-resign si kagawad na babilang konsehal sang syudad kag maproseso kuno siya sang mga dokumento kay ti magapadulong na ini sa luwasang pungsod, maga-migrate na kuno sa may United States of America. Anong matabo sa kaso nga ginfile ini sa ombudsman? Mapurso payhan ini. Sa iban pagid nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad bangod sa pagminahal sang gatong mga tricycle operators diri sa syudad sang Iloilo nagapangabay sa syudad nga kun mahimo dugangan kuno ang ila sining passenger capacity imbis nga anom lang ang maximum nga mapasakay nila sa ila sining mga tricycle, bisan isa lang kuno dugang himuon nga 7 para makabawi-bawi man sila. Ano ang disposisyon sinayhan sang city government sining pangabay sa mga tricycle operators? Sa iban pagid karon nga mga balita sa porsyon nga ipabombo mga truck, dalagko ni nga mga truck nga illegal nga naga-parking sa circumferential road ginpabombo kay nagahatag sang dako nga huol sa iba niya nga mga motorista nga nagaagi sa area kag naga-imbitar pa sang disgrasya. Makita nyo sa aton sini nga mga kabombo sa Facebook Live viewers nato no, daw ano-ano lang ang mga bagon sang trenman so sining dragko ni nga mga truck nga dra ya naga-parking or naga-pundo sa circumferential road anong tikang sinadra sang natungdan sining barangay ato nagkaroon tagaan man sa ligwadri sa aton sining pagpangalagad. Samtang sa iban pagid nga mga balita sa katapusan nga semana sang Agosto magasugod na sini ang filing sang certificates of candidacy para sa 2023 or October 30, 2023 nga barangay and sanggunian kabataan elections. Anong latest ni karon sa mga preparasyon sang Commission on Elections kay sang damlag lang nagpatigayon sang inspection ang mga COMELEC offices sa mga voting centers or mga voting precincts sa bilog nga Pilipinas ining mga lugar nga hiwatan bala sang barangay and sanggunian kabataan elections. Kamusta ang assessment nila sini? May nagakaigo bala nga mga voting centers ng tanan sini nga mga barangay, particular diri sa aton sa may syudad kag probinsya sa Iloilo. Mag-check kita sa karon sang update kag ano ang posisyon man ri karon sa aton nya sini nga mga local election officers angot sa ginaduso. Actually ang Commission on Elections man sini ang hambal. No, si Commissioner George Erwin Garcia ang nagpahayag nga subong 2023 barangay and sanggunian kabataan elections gina-consider nila nga i-implement ang ining option man nila sa layi nga magpangdakop sang mga naga-engage sa vote buying, nagapamakal sang boto kag ang nagabaligya man sang ila sining boto, vote selling. Bisan kuno wala sang warrant of arrest, pangdakpo na lang basta madakpan lang sa akto or caught in the act or in flagrante delicto kag hindi na kuno kinahanglan nga pulis gid ang madakop kay bisan kuno mga sibilyan pwede makadakop kung may maaktuhan sila nga nagapatigayon sang baklanay kag baligyanay sang boto in line sa 2023 sini nga barangay and sanggunian kabataan elections, no? Kay sa subong niya nga regulasyon sang Commission on Elections kung may araga ni isang alleged vote buying activity, bisan pa nakita mo ti kinahanglan mo pa yung filean sang kaso sa piskalya ang mga natungdan kagati lantawon pa na iya sang piskalya ang probable cause. Kung may probable cause ti i-file sa korte ang kaso kag amo pala na iya ang pagpapanaog sang warrant of arrest batok sa mga akusado kag ti kun i-implement sang aton sini nga mga kapulisan madakpan adtong mga nadakpan nga nagbaligyabi or nagpamakal sang boto ti kalawig pa sini nga proseso. Pero kung i-exercise sang COMELEC ang ining option kuno nga pwede man actually kag
may provision man kuno sang laying ati pwede yang madakop insigida bisan way na sang warrant of arrest ang mga naga-vote buying kag vote selling sadyang dakpanay kon mag-amo sini sadyang bantayanay sa mga grupo sa mga kandidato sa mga tao sa mga kandidato kon mag-amo sini kay ti kada eleksyon ya daw way ginagaliwan no pihak kag pihak nga partido, pihak kag pihak nga politiko, mga kontrahan na sini. No? Mabaka siya magpamakal sang boto daw ay kay sang hambalon nga ini nga partido nga ni o ini nga kandidato nga ni. Straight gid ni. Way gid ni ga panagtag sang kwarta or way gid ni ga panagtag sang tinapay nga malasay. Kung hindi man kwarta kay ti hindi man lang niya sang cash ang ma-consider nga vote buying mo, hindi man lang niya nga dapat cash gid ang gamiton mo, pwede man ay nga pabor. Or pwede man na iyang other items basta ti may ara sang valor or may ara sang value. Ti daway kagidya sang pa sulabihon di. Daway kagidya sang pilian man di sa mga politiko kay mansig-mansig ya pabakas-bakas lang sini baklanay sang boto. Ti abi kon tigayon ini no nga i-push sang Commission on Elections subong yang nga barangay ang Sangguniang Kabataan Elections nga ang madakpan sa akto nga nagapatigayon sang vote buying kag vote selling dakpo na lang insigida kag ilupot sa prisohan. Soryahan tara karon diri sa aton sining nga pagpangalagad kag subong man update karon naton sa sining ginabantayan naton ang FIBA Basketball World Cup kung sa din ang Pilipinas ang isa diri sa mga co-hosts along with Japan and Indonesia. Ano ba lang ang mga pungsod na nagabugos sa sining 32 ka mga teams nga qualified sa FIBA World Cup ka magahampang subong sa torneo kag sino sa 32 nga ni ka mga teams ang natuon yang ilang sining nga manghampang schedule sang ilang sining nga manghampang diri sa pungsod Pilipinas. 11 minutos sa nakaligad sa alas 8 sa aga sanbay pagbalikta. I-check nato ang report ni Bombo Angel Tan na kuha naton sang payag si Kagawad Plaridel Nava sa iya sining reaksyon sa ginihiwat sining House inquiry sang House Committee on Public Works and Highways sa sining ungka kag aganan flyovers. Ano ang assessment ya sang konsyal sa naga-transfer sa una sining hugnat sang inquiry? Balikan tara pagkatapos sa mga pahanumdom. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Tumanggid ang akon kalipay nga tagdaog sa third market draw sang swerte sa palengke 2023 promo sa Liganes Public Market sang August 2, 2023. Nagdaog ako sang 500 pesos nga cash. Are, sipon ko ang nadagaan ko. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Magluwas sa cash, nagdaog pagid ako sang gift pack nga nakasulod sa balde nga urukan nga nagabalor 800 pesos. Nagamit ako sang proof of purchase nga ipikasen owen. Tungod sa ako na dagaan, may nugbakal na ako sang bugas kag sudan. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsors. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 13 to 19, 2023. Sa sining Sabado, ang Frets Band sang Bacolod ng ari naman diri sa Iloilo. Agud liwat nga maghatag sa inyo sang 150 ka minutos nga great musical show sa Concert at the Plaza. Blasting off sa alas 6 ng gabi sa Agosto 19, Sabado. Sa tiun sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 20, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tiun sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiado. 19 minutos na nakaligad sa alas 8 saga pabalik diri sa Bombo Hanay Big Time. Itsak naton sa diri madugay ang report ni Bombo Angel Tan, si Iloilo City Councilor Plaridel Nava, no? Si outgoing na, no, nga City Councilor Plaridel Nava kay effective September 1, 2023 resigned na ini siya sa konseho. Nag-resign siya bilang konsehal sa aton sining syudad, but ti subong until August 31 katapog yapon siya sa City Council. Why nagapati si kagawad na bang seryoso gid or may genuine concern gid nga ginapakita abi ang aton sining mga kongresista sa naghiwat ini sila sang congressional inquiry. May kantanan sa kontrobersiya dira sa may ungka flyover. Kag duwa gani ni ka mga flyovers gidya ang subject sang inquiry. Based agin file nga House Resolution nanday kabataan party list Representative Raul Manuel. Una, imbisigaran sinedri ang natabo nga kapalpakan sa konstruksyon sa ungka flyover nga nag-usmod ini nga 680 million pesos ang igasto diri, pero until now hindi mapuslan sang publiko nga supposedly kun matarong lang ang konstruksyon sini napuslan na ini subong sang aton sini nga mga biyahero. Ikadua diri amo ang delayed naman nga konstruksyon sang Aganan flyover. Ining Aganan flyover mas dako ya ini ang budget sang sa ungka flyover. Kung ang ungka flyover 680 million pesos, ang Aganan flyover 800 million pesos ini. No? So kumbaga mas matunog niya ang mabatian naton nga pagkarusdak sang Aganan flyover kung matabo sang sa pagrusdak sang ungka flyover. Kiti mas ako nga project na mo tigin pauntat ana ang construction sini pending man sang investigation nga ginsuggest sadto o ginaduso sadto ni former DPWH Region 6 Director Nery Bueno. Kaya nagapati si Engineer Bueno nga kung ano ang balatian sang ungka flyover, laban-laban balatian man sang Aganan flyover, kay man isa lang ini sila katuhog. Not only nga isa lang ka agency naga-implement sini, DPWH, not only nga isa lang ka kontraktor ang naga-construct sini, ang International Builders Corporation, but even ang pagpatigayon sang soil test, geotechnical investigation in preparation sang construction sa projects, isa lang man ang nag-construct or nagpatigayon sini sa ungka kag sa Aganan flyover. Ti kon may problema to sa una, laban-laban ti problemado man ang ikadua. Siling ni kagawad Plaridel Nava, ti kumbaga daw drama-drama lang ni. Ginhimo lang diri nga punching bag ang Department of Public Works and Highways, implying maybe nga ti daway gid namit lang dito ang accountability sang kontraktor
No? Although si Kagawad or si Council or si Congressman Jamjam Baronda sang nagtaas ang iya sini nga tingog, gin-mention gito ni Congresswoman Jamjam Baronda nga dapat lantawon ta kung sino inadra ang may fault. Ari bala pamatian ta bala si Congresswoman Jamjam Baronda. In a way karon na no, i-check ta na ang report ni Bombo Angel Tan kag ano ni karon matabo kay si Kagawad Nava siya sini ang nagpanguna sa pag-file sang criminal and administrative complaints batok sa current and former officials sang DPWH Region 6 kag sa taga International Builders Corporation, no, nga may ara sang relasyon sa construction sang Ungka flyover ti kun mag lakat nakasaulihi si Kagawad Plaridel Nava sa Estados Unidos ng Amerika, no, for good. Anong matabo sa kaso, i-withdraw ini or pabayaan na lang ini nga mag-suffer sang iya sini nga natural death kay ti why na sa may mapurso bala sini sang kaso nga gin-file sa ombudsman. Check ta sa linya si Bombo Angel Tan sa report. Bombo Angel, please go ahead. Bombo Doni, nagapati diri si Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga pagwa gid lamang sa publiko ang ginpatigayon nga legislative inquiry sa Kamara para sa pag-istorya sang Ungka kag Aganan flyover. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Plaridel Nava, iya gipahayag nga tama kaathag ang ginahimo nila nga pagprotekta sa kontraktor. Suno kay Councilor Nava, do ginhimo gid lamang nga punching bag kag sacrificial lamb ang Department of Public Works and Highways kag mismo si Assistant Regional Director Jose Alfruto paathag sang konsehal nagapatiin siya nga tiiduha ang may sala ang Department of Public Works and Highways kag ang kontraktor kag kung tani sa nga time nga nabalaan sa Department of Public Works and Highways nga nakita nila nga dumi ara bala mo doni sala sa ginahimo sang kontraktor kung tani nagpatungain siya ang DPWH kag didto ginahambala nabing ang problema gin pasikto gid bala kung tani bomodon ni apang si ambal diri ni Councilor Nava pareho man lang sila nga gusto makakinot sa gastohon sa may mga sa duha nga ni nga flyover nga gina-construct bombodon kag ti pabor man ang konsehal nga dalon diri sa Iloilo ang masunod nga committee hearing para maimbita man abi ang mga stakeholders kay ti laing ginabomodoni kung diri dalon sa may flyover o kung diri sa may Iloilo City ang committee hearing para sa duha ka mga flyovers para ma-invite ang mga pumuluyo mismo nga apektado sa nagakalatabo sa mga nasambit na flyover kag ti amo ini ang motion man naging present ni Kabataan Party List Raul Manuel kag ti mismo si Councilor Nava nagambal ini siya no willing gid siya bombodoni maghambal nga kung ano ang kinahanglan kag makabulig siya kasi hindi siya magpasugot nga ibaso lang tanan sa Department of Public Works and Highways ang nagakatabo subong sa mga flyovers kag dugang padri sa natungdan basta akon asa sa subong nagapanindugan siya nga madako sa gihapon ang liability nga dapat atubangon sang kontraktor kag hindi lang sa nga Department of Public Works and Highways bomodon. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Nothing but a plain and simple muro-muro and sarsuela just to appease the people na kunwabi they are also there to protect the interests of the public. But we know for a fact that it was just for a show. The main purpose there is simply to also to protect the interests ng contractor. Pagidiin lang gid ang DPWH. Yes, wala question nga may liability ang DPWH. But it takes two to tango. Wala na yan magpalpak ang pabiya Ungka flyover kung wala liability ang contractor. So that it should be fair. Both the contractor and the DPWH should be held liable. Hindi lang isa katao lang pangitaan mo ng punching bag tapos i-shield mo ya ang contractor. From the very start, ang ilayang direksyon is really to protect the contractor and make DPWH as the sacrificial lamb. And trauma ng DPWH, nagapasaputi lang sila. Wala man sila nagahambal nga ang contractor has to
do some necessary adjustments in the course of the works. The contractor should have exercised due diligence as a good father of the family sa pag-implementar sa proyekto. Kita mo nga hindi na siya applicable ang design. Dapat nag-request ka for reinforcement. Di wala. Because siya mismo gusto mo siya makatipid. Wala niya malabot ang bedrock. Lunangon pa ang duta. Ginbuhusan niya ng puste. So all these things, no, kag dapat ang uswag party list ng congressman ang painibit out of delicadeza, part ka sa kumpanya, part ka sa IBC, makatuki mo yan. Participate ka. So it is simply distasteful on the part of the congressman sa uswag na mag-appear pa siya sa congressional hearing unless no, he is a resource person, not a congressman. Ang councilor kay ginpatawag man dito ang tag-iya sang IBC bala sir. Sir, ayhan hindi maapektuhan or gamiton ang kaso nga ginpasaka nimo sa sang damlagid lamang nga ti maka-attend siya sa pagpatawag sa iya? Wala pa kay ba sa korte. Preliminary investigation pa malang stage. Wala gid rason. Ikaduha, ang hearing sang Kongreso is in aid of legislation. So these are two separate and distinct purpose. Pag wala pa niya sa korte, there is no sub judice, wa isang prejudicial interest dira kundi ara pa lang sa stage nga ginaimbestigar pa lang, investigation pa lang ni tanan. So hindi nila pwede magamit ang rason nga may pending nga kaso sa pag refuse nga mag-attend sang hearing. Nagapabor kita nga dalon diri ang investigasyon so that ang mga stakeholders nga willing maghambal pambalon. Kay ako interesado gid ako maghambal because hindi ako magpasugot nga all the blame, all the fingers i-point lang sa DPWH. Kailangan the truth must come out. And the only way that the truth must come out kung makahambal kita kung anong sala sang kontraktor. Ako yung panindugan kuya sa subong nga ang kontraktor dako ang iya liabilidad. So the only way mabatian kita kung dalon diri, kung willing ang komitiba mag-uncover sang truth, imbitaron nila ang mga stakeholders kung nagpakig-away dira sa issue sa Ongka flyover. Madami nabatian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Oo. Aside sina Bombo Angel, ano sinikaron ang matabo kay amo ni gani mabiya na si Kagawad Nava sa konseho kag hindi lang sa konseho mabiya na siya sa syudad sang Iloilo kay ti maupod na siya sa iya sining pamilya dito iya sa luwasang pungsod. Ti pending pa ni karon ang kaso sa ombudsman way pakita sang bati-bati kon ano na nga course of action ang ginhimo sinidiri sang Office of the Ombudsman sa complaint kagin file ni Kagawad Plaridel Nava. Anong matabo sini Bombo Angel? Actually, Bombo Doni, ang plano diri ni Councilor Plaridel Nava if ever gid man din nga madayon ang pag-migrate nila dito sa ibang nga pungsod. Ni asikasuhon taman ini siya nga mga papeles which is dito gan ihambal niya sang pagpakig-angot natin sa iya nga dito pa siya may problema as the reason why nga medyo madugay-dugay pa di ang stay niya para sa pagproseso man sa mga papeles na kinahanglan niya before mag-migrate pananglitan Pomodoni sa iba niya pungsod. Oh, kay kun lang taon tangadaan diri sa complaint kagin file Bombo Angel, why na sang other parties diri? Nga nagupod sa kay Kagawad Plaridel Nava sa pag-file although ti may mga nagpabutsyag sang iya sini nga interest nga Kagawad ti suportado ka namon kung mag-file ikaw sang kaso pero ang nagtindog idya nga complainant diri or as interested party sa kaso only si Kagawad Plaridel Nava gid lamang iya gid lang diri pangalan ang nakapagkit sa sining complaint kagin file sa Office of the Ombudsman. Plaridel C. Nava II, complainant versus amoni kanday Tiborcio Canlas, Neri Bueno, Jose Alfruto, Ormel Santos, Helen Edeth Tan, Alinson Tan, kag may mga jandos diri sa criminal case or sa criminal complaint. Sa administrative complaint, ti Plaridel C. Nava II, complainant, siya lang man yapon isang katindog din nga complainant versus Tiborcio Canlas, Neri Bueno, Jose Alfruto, Ormel Santos,
kag may araman sang jandos nga kun hindi na magpurso sini si Kagawad Plaridel Nava, why na sa may matindog diri nga complainant Jel, mapatay na lang ning kaso nga ni hindi matagaan sang hustisya ang ining kaso nga ini, unless bisan ara na sa luwas ang pungsod si Kagawad Nava, i-schedule abi ang mga hearings diri, may kantanan sa kaso hungdon gid ni Kagawad Nava nga magpuli diri sa Iloilo in order nga ti maka-appear lang sa kaso nga ini, kay ti magluwas sa iya way naman sang iban nga mga pwede maka-appear sa iya as complainant or matindog in behalf sa iya abi as complainant. Magluwas lang kunti, appoint sabi diri sang iya sini nga representative nga abogado, pero kung siling sa iban nga mga kaupdanan niya nga kuno ti interesado man tani sa sini nga kaso, but waya sang may nag-upod sini sa iya as complainant nga kun waya si Kagawad Nava ti may isa pa man di ka complainant, amo lang ipatawag, no? Why na ti basi i-withdraw lang. May plano si Kagawad Nava nga i-withdraw ining kaso, Jel? Bumbodoni, wala. Initially, wala sa plano si Councilor Nava nga i-withdraw ining mga kaso nga ginsasaka niya batok sa Department of Public Works and Highways mismo sa contractor. Pero if ever din man din nga may mga amo ng instances Bumbodoni, lantaw naton kung ano ang mangin plano man din ni Councilor Nava. Dili kay sinsugot ang iya nga pagpanindugan para sa investigasyon kag makita man din kung sino ang liable sa mga problema sa mga nasabit ni flyover. Sa taon naton diri kung willing siya Bumbodoni nga if ever dito na siya sa US, mabiyahe siya mabalik diri sa Iloilo para sa mga hearings. Kay ti ang ginalauman man tani sini diri sa mga Ilonggo, Jel, kay of all people diri sa Iloilo nga tiga nga salang parte sa issue sa ungka flyover, why naman sang iba niya nga tawo mo nga nagatindog para sa mga Ilonggo kontra sa kabuisitan sang DPWH kag sang kontraktor sa ungka flyover. If not Kagawad Plaridel Nava, may iban pa nga nag-file diri sang reklamo. Why naman si Kagawad Nava man lang? May mga naghambal nga tiga, suporta kami sa imo Kagawad Nava, suportahan namo ng imo sini nga lihok nga ma-file ka sang kaso, no? But at the end of the day, ang may ara lang ya sang pangalan Bumbo Angel sa ombudsman nga nag-file sang kaso regarding sa issue sa ungka flyover is only Kagawad Plaridel Nava mo. Amo man na gani Bumbodoni, kay isang time bala nga nahibaluan sang mga kabumbo naton nga may mapasaka kaso, may nanindugan bala Bumbodoni, kadamo sila nga ba nga finally maumuna wala nga statement kay ti kadamo man tuod isang mga politicians, mga taga diri sa Iloilo City nga naghambal man din nga amo ni ang problema sa ungka flyover, sa aganan flyover. Pero among sa tanan nga mga nagagamuno, nagapabutyag sa nila pagkadismaya, si Councilor Plaridel Nava nanindugan ini siya nga pasakaan sang kaso kag sang nabalaan nila nga planalo na gid kag final na gid Bumbodoni ang paghalin sa pwesto diri si Councilor Nava kadamo sang question nga naglibot. Ayan ining kaso sa ungka flyover kag ang kausa niya madayon panihan Bumbodoni kag if ever nga amugid mo ng plastada, do huy-huy sa abaga sa mga kabombo naton nga may possibility Bumbodoni nga mapatay na lang sa natural death ining kaso ang ginpasaka ni Councilor Nava sa mga kabombo naton? Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Maska Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan. Kung hindi na mag-take sang interest si Kagawad Plaridel Nava sa sining kaso, kay ti kinamatarong niya man ini nga kung gusto niya, kung pilio niya nga mangin private na lang ang iya sining kabuhi, ma-resign na gani siya as public servant, as city councilor, kag i-spend na lang ang iya sining tiyempo sa iya sining pamilya kag sang
plano nila sang iya sini nga pamilya nga ti mapadulong na lang sa luwasang pungsod, no? Kag mangin free na yay sang limelight sa politika kag sa mga social nga mga issues diri sa may syudad sang Iloilo. Why na sang may matindog sini para sa complainant sa mga nagareklamo. Kay ti siya malang diri gani ang naga-appear nga complainant mo. Iya malang diri pangalan ang nag-appear nga complainant sa kaso sa Office of the Ombudsman. No? Ti kun hindi na yan magpakita sa ulihis ang interes diri si kagawad na ba, i-dismiss na malang guro sang Ombudsman ining kaso. Sa aton sini nga mga kabombo. If not, no? Si kagawad na ba na lang ang ma-withdraw i-withdraw niya na lang iya sa naging file sila nga kaso kag hindi na pag-filean sang complaint. Ibasura na lang ang complaint sa sining mga personalidad sinidiri nga gina-filean sang panumbungon. No? Orti, pabayaan na ni kagawad Peredel na ba nga basi mag-appear man nga malaway sa iya sini nga image nga nag-file siya tapos ma-withdraw man siya. No? Galing ti ko nag-file siya tapos daw hindi niya naman pag-iporso sa ulihi. Amo malang yapon nga daw magwa nga binili ni kagawad Peredel na ba sa tabtaban ang issue nga ni orang kaso nga ni. No? But either way, sa aton sini nga mga kabombo, mapatay naman na yung kaso. Kung why na sang interesado nga partido sinidri nga magpursige. Pero basi mas mayo naman lang nga once and for all i-withdraw abi ni kagawad na ba ining kaso. No? Kaya ang kaso abi, while we appreciate kag nangin hopeful man ang madamo sini nga mga Ilonggo nga pinagi sini matagaan sa hustisya na tabo sa Ungka flyover. Daw nangin blessing in disguise paya ini sa mga natungdan dira. Sa mga ginpangkasuhan sina dira. Kay nga sa Pavia, Sangguniang Bayan sang Pavia, makapila nila ka beses nga gin-invite ang taga Department of Public Works and Highways Region 6. Nagademand ang Sangguniang Bayan sang Pavia sa DPWH Region 6 nga i-furnish na sila sang final report sa nga binali sa associate sa ginkandak nila sining geotechnical investigation sa Ungka flyover ti anong sabat sa DPWH Region 6. Aside nga ti sabto nilang taga Pavia SB nga ang results adto dito sa amon sining central office. Sugpunan pa nilang ilang sining nga sabat nga hindi na kami sana maka-provide sa inyo kay ti may pending case na mo. No? Namayong na ya sila, nanago na ya sila sa sining pending case. May rason na sila kung nga hindi na kami magpagisa sa inyo. May rason na sila nga hindi kami mag-appear sa inyo sining nga mga sumon. May rason na kami nga hindi kayo magsabat sa inyo sining nga mga palamagkutanon about sa mga issues nga nagapalibot sa Ungka flyover kay di may pending case. No? Nagamit pa yan nila nga depensa ang pending case sa Office of the Ombudsman sa aton sini nga mga kabombo. Ti kita nyo, no? Daw kasubo nga nangin upang paya karon nangin pending case sa Ombudsman sa paghibalo sang mga Ilonggo sang kamaturan. Imbis nga kurugon ang taga DPWH kay bangon may kaso sila sa Ombudsman, no? Daw gin-embrace na lang gani nilang kaso nila sa Ombudsman kay because sina may ara sila sang nagamit nga depensa. I-invoke nilang kaso nila sa Ombudsman para nga hindi maka-appear sa mga hearings diri sang mga local government unit sa Iloilo. Pero ti sa bahin niya karon sang Kongreso, kay ti congressional inquiry ini,
no? Kag complaint pa malang ini sa Office of the Ombudsman, why pa man ini mapasaka abi sa korte, and therefore hindi pa sila maka-invoke sang sub judice rule nga hindi sila pwede makahambal sinadra sa korte lang sila mahambal kay ti ara na sa korte ang kaso, no? So gapangita lang ya sang lusot ang DPWH. Kay kung hindi sila na pwede makahambal in public sang about sa issue sa ungka flyover kay bangod may pending case sa ombudsman, tinayagin gamit lang nila sa Sangguniang Bayan sang pabiya. Kay ti kung pwede tani nila ina magamit kag baligid man nila ina magamit nga mahipos na kami saper na amon sini nga bibig kay may kaso na kami sa ombudsman, ti pwede man nila na ma-invoke kun dito sa Kongreso, sa House of Representatives. Pero why nilagin invoke, no? Why yan naghambal si Engineer Jose Alfruto sang invite siya sang House Committee on Public Works and Highways nga pasensya gid Congressman Momo sir, i-ghosting tanay ka ako anay ang mamumo sa imo kay hindi kami kaper na kay may pending kami sa ombudsman kay tiamo nang ginagamit nilang rason sa pabiya nga hindi sila magaper dito. Or pasensya na Congressman Momo sir, hindi kami maka-provide sang sining final report sang Abinales Associates kay may pending na kaming kaso sa ombudsman. Why nila naging gamit sa Kongreso pero gingamit nila sa may Banwa sang Pabiya, Iloilo? Meaning nga ti ginatanglayan nila ang Kongreso pero ang Sangguniang Bayan sang Pabiya, Iloilo, no, manubo ila sini nga panulukan. Why sila yaga respetar sa mga invitation sa ila sang local government unit sang Pabiya, no? Ti basi mas maayo na lang nga i-withdraw ni Kagawad Plaridel Nava ang ining kaso kung kay basi hindi niya naman sa ulihip pagdagaan sang interes ang pagpurso sini kay ti may mga personal reasons naman siya nga matutok na siya biya sa iya sini nga private life kag hindi na siya sa amo sini nga mga limelight. Tiway naman yapon sa may matabo sini diri, no? Especially kung why sang may matokbol dito sa Office of the Ombudsman nga mga uyaya man nga daan ini. Why gani pasang bati-bati sano pa ni ang gin-file nga kaso ni Kagawad Plaridel Nava? June. No, bulan pa ni sang Hunyo gin-file ti naligara na naghulyo na Agosto na. No, manog bermans na kita, September na kita. 3 weeks from now. No, less than 3 weeks from now, bermans na sa aton sini nga mga kabumbo. Why na sang padulungan ining ombudsman case ngayon, ti amo na nga mas mayo siguro nga i-withdraw lang ini Kagawad Plaridel Nava para nga why na sang pasilungan ang mga taga DPWH para why na sila sang gamiton nga rason nga hindi na kami dira mag-appear sa inyo kay may pindi na kami nga ombudsman case kay ti amo nang ilagi gani gina pangita ya sini or gina hambal sini nga rason. Si Kagawad Plaridel Nava kag si Congresswoman Jamjam Baronda hindi mayong ila sini nga relasyon, no? Permi ginabalata ni Kagawad Plaridel Nava si Congresswoman Jamjam Baronda pero si Congresswoman Jamjam Baronda ya daw ay naman nagkasapag sa kay Kagawad Plaridel Nava, no? But sa issue sang ungka flyover sa aton sini nga mga kabombo makahambal ya kita nga may ara sang meeting of the minds, no? Ang duwa nga nangin former colleagues man sa Iloilo City Council kay ti of the nine man sila sang kagawad man sa syudad si Congresswoman Jamjam Baronda, of the nine man sila sa konseho, no? Naglabuay lang sila sa bangod sa politika man, no? Ti hasta subong maburon gid ang ila sini nga relasyon. But on the issue sang ungka flyover, may ara sila iyasang meeting of the minds. May common ground sila, no? Nga way Manila ginahambal sa isa kag isa, but in principle nag-agree sila sa punto nga dapat may i-hold
sinadra nga accountable. No? Sa pagpamersa to ni Congresswoman Jamjam Baronda sa House inquiry sang nagligad sining Martes, no, balik-balikan tabala ang ining statement ni Congresswoman Jamjam Baronda kung sa diin gin channel niyang tanan sining mga frustration sa mga Ilonggo kag ginwaswas siya dito sa House inquiry sa iya sining nangin feisty and fiery speech sa comment niya sa sining nasabitan nga issue. Ari si Congresswoman Jamjam Baronda. Yes, Honorable Baron. Thank you, Mr. Chair. I think, Mr. Chair, ang problema dito is kung saan nanggaling yung problema, root cause of the problem. Una, kung kailan ito na bid. And after that, tama ba ang ginawa sa bidding, especially as to soil testing. Kung first, nagka-problema tayo, the reason why kinuha natin yung third party, kasi we want to check and balance kung tama bang ginawa nila. Kasi kung mali yung soil testing dati, nagkaka-problema tayo dun sa design. Gagawa sila ng design. So, yung problema ngayon, so, it's simple. Baka hindi nila mapalabas kasi sa central office, sa Bureau of Design, may problema. So, yun lang naman. We just wanted to know so that yung local residents, ang taga Iloilo, alam na natin kung ano. Say, kung may problema sa design, then what? We will wait for another year? Remember, June 13 ito inopen. Then now is August 15. So, we can't wait. Doble na yung problema natin. Una, ang problema sa tropiko. Pangalawa, yung pondo ng gobyerno na nasasayang. Pangatlo, antayin pa ba natin? Dahil alam naman natin, may kasalanan kung sino. Bakit natin itatago? No, wag na natin itago. Sabihin na natin so that we can go to the conclusion na anong gagawin natin. Then after that, di mag-allocate na lang ng pondo para umpisahan na yung construction, hindi i-close na lang natin ang i-close dahil may papagtakpan tayo. Yun ba yun? It's unfair for Amo to ang mensahe or ang statement ni Congresswoman Jamjam Baronda. Sa part ni Congresswoman Baronda, sa aton sini nga mga kabombo, ginapangita niya man sini mo kung sino ang may sala, no? Ano ang may sala or ano ang sala kag sino sini ang may sala. What exactly went wrong? Who was or were at fault? Kagti, syempre, dala na dara ang paano i-address ang problema, no? Ti, sa sini sa what exactly went wrong, who were at fault, tumod ini sa accountability. No? Nagapanukot man si Congresswoman Baronda sang accountability kay ti ang iba niya nga mga politiko naton diri gahambalan niya nga hindi na tayo mangita sang sala, hindi kita ya diri sang fault finding body, pangitaan tan lang sang solusyon, no? Hindi ako no sala ang aton pangitaon kundi ang solusyon. Amo na yang ila gusto yan nilang absueltohon na lang ang mga iho di Judas kag mga iho di Poncio Pilato dira sa natabo sa Ungka flyover, mga nagapanghinaw sa ila sining liability sa Ungka flyover, no? Amo na yang ila ako unta na lang nga may problema ti mangita na lang kita sang solusyon. Ginlaktawan niya nila, no? Ginlaktawan nila ang isa ka importante man kun tani sining step sa pag-resolve sina dira sang issue, no? Kag iniya gina-drive out ini ni Congresswoman Baronda ang gusto nila sinilaktawan nga punto. Who was or who were at fault? No? Kung si Kagawad Baronda, pati balaan taman kung sino may salada, tabon-tabunan talanda, takpan-takpan talanda, no? Why man sa may ginatumod gid si Congresswoman Baronda kung sino may saladra, no? Why niya man gin single out ang Bureau of Design sa Department of Public Works and Highways?
Why niya man gin single out ang kontraktor? O basta lantawon talang kagato kibon talang niya sino ang may sala dira, no? Who was or who were at fault? Kung who was at fault, but siningon ti isa lang ni. Sinong may sala? Ti isa lang na, nagatungo lang na sa isa. Pero kung maghambal kita who were at fault, no? Ti plural, where mo kanday sino ang may sala. Maghambal tayo nga sino ang may sala dati, basi ang balon talang ya, ang balon sang iban, ti di pinabugyois lang ang ila sini nga or ila sini nga Bureau of Designs, amo na ang may sala da. Or basi ang nagpatigayon lang ya sang construction nga IBC, no? Ti siya lang na may sala da. Or basi ang nagpatigayon sa to sang soil testing in preparation sang construction sang project. Ti basi siya lang to yung may sala, basi siya lang tong salaon, pero waya nagapati diri si Congresswoman Zamzam Baronda nga isa lang nga may sala da, no? Kay ti pwede nga isa or basi may iban pa. Damo ang may sala da. Hindi lang DPWH. Hindi lang ang ano ni Santo, United Technologies Consolidated Partnership or UTCP, amo ni nagkanda kaya sang una-una nga soil testing nga ginbasihan sang Bureau of Design sang design nila sang Ungka flyover, no? Kag hindi lang niya sang Aganan flyover sang International Builders Corporation. Kay isa lang na siya, no? Ti maghambal kaya nga pangitaon ta who were at fault, kanday sin odra may sala. Ti pwede nga DPWH kag ang UTCP ginlimbungan lang nilang IBC, or pwede man nga ang may salaya dra ang DPWH kag ang IBC kay insakto man to ya guro ang trabaho sang UTCP galing kay lain lang ya ang ginpa-implement sang DPWH kag nangin willing man nga kunsabo nila ang IBC. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti nga man hambal naton nga on that point, no? May araya sang common ground, may meeting of the minds si Kagawad na ba kag si Congresswoman na Zamzam Baronda, bisan pa nga ang ilaya sini nga relationship, no? Ti well publicized naman na ang ilaya sini nga hindi mayo sini nga relationship. Kay kung balikan naton ang gin-file nga complaint ti Kagawad Plaridel Nava, ang iya sini nga ginasukot hindi lang ang taga DPWH mo, kundi DPWH and International Builders Corporation, no? Paano nga sukto niya pagid ang IBC how? Kay tiyang iba niya gahambal nga hindi iya lang niya sang DPWH. Ang IBC ya nagsunod lang niya sang kung anong ara sa program of works mo, no? Ti gina punto ni Kagawad Plaridel Nava ang due diligence. Faulty ang design. Ikaw kontraktor, may mga architect kamanda, may mga engineer kamanda, may mga expert kamanda nga mag-review sa design to make sure nga hindi man kamo mabalikan sa construction nyo kay ti balaan nyo nga faulty, may sala ang design, ginsigi nyo gyapon, wa nyo anaya gin reconsider na, wa nyo gin pakoreksyonan abi sa taga DPWH sa implementing agency, no? I-carry out nyo lang. Amo nang hambal bala, ginhambalan ka nga malumpat sa pilas, naglumpat ka man niya imo. Hindi lang nga basi faulty ang design sang Bureau of Designs, kag hindi lang niya nga inosente si IBC nga nag-implement lang sang faulty nga design, for which sulukton siya si IBC kay bangod why siya nag-exercise ang iya sini nga due diligence, no? Kay balaan to nila nga pagkutkot nila sang buho nga mabutang sila sang pilote, dalom na kutkot nila humok yapon, so dapat padalman pag nila pero nag-stop na ya sila, no? Why man sila ginhambalan ni Pastor Apollo Kibuloy nga stop, pero ti sila ya nag-stop lang, naguntat lang kakutkuto nga way gidya malaboto ang
ang pinakamatiga sa idalom nga dito dapat ya tindog ang ila sila nga pundasyon. No? Ti aware man na sila, balaan man nila kung ang ginakutkot nila sila nga duta mahumog yapon or matigana. No? But waay nila inagin take into consideration. Pero hindi lang sa sina nga nangin bulag lang ya sila nga nag-implement lang sang design sang IBC o sang DPWH sa complaint di kagawad na bagin say-say niya diri nga the contractor did not only build a defective and substandard ungka flyover, there was also a last-minute desperate attempt to conceal and cover up the defects and the engineering lapses in the construction of the superstructure. Anong bot silingon sa aton sini nga mga kabumbok, no? Kay ti gina-establish diri sang kagawad, no? Nga ti abogado man si kagawad na ba? Gina-establish diri ang conspiracy nga hindi lang niya ang DPWH sini diri ang may sala kundi naging konsabo gidya. Conspirator gid nila, no? May kolusyon sila sa IBC kung paano nga nagpalpak ining ungka flyover. Kay ti kung ang faulty lang niya nga design ang ginsunod sang IBC, ang structure ya kung husto, kung standard ang implementation, ang construction sang IBC, no? Ang construction sang istruktura mismo pulido na. Mausmod ang haligi, pero ang construction sang istruktura, makita mo gyapon niya nga pulido na. But in this case, hindi lang niya nga nag-usmod ang flyover or ang haligi nga nakita ang problema, kundi mismo sa structures. No? Ang manner mismo sang construction, sang istruktura, nga daw hindi iya sang pulido, nga maghambal kaya bala nga at first glance ano man daw lawsi man construction daw hindi man ikabalong panday nga nagpatindog sini daw ay man ideya ang engineer sa ginaobra niya sini daw sabog man ni ang kontraktor nga nagobra sini, no? Sa paglantaw mo palang nga daan daw maghambal ka ng daw kipoy maning flyover nga ni daw hausyaw man ang construction sini, no? Hindi lang sang defective and substandard, but there was also a last minute desperate attempt to conceal and cover up the defects and the engineering lapses in the construction of the superstructure. Kumbaga ti may mga ginhimo pa ya sila nga para malagas nga matabon-tabunan ang kapalpakan nila dra ang mga ebidensya sang ila sini nga substandard nga trabaho sa ungka flyover. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? For example, sinadrabi uneven ang concrete surface mo sang bridge. Amo tong hambal balang akon magagi kaya sa ginagyan pa ni daw gabalod-balod. Kay ti hindi ya sang level ang iya sini nga pagsiminto sa babaw. Ti anong ginhimo sang kontraktor para nga madula ang gina-describe naton nga wavy feeling or daw gabalod-balod sa babaw nga kon magulan. Ginapunduhan niya sang tubig, may mga lamawa niya sa babaw sang flyover, buhusan nila sang asfalto, nagpatigayon sila sang asphalt overlay in order to cover up sang ebidensya sang substandard construction. No? Ti isa lang ina. Ikadua, ang kontraktor naghimo sang sidewall nga ina nga sidewall waay man na paggit dito sa bill of quantities nga ano lang dapat ang makita sa nadra, ano lang dapat ang himuon nyo dara sa flyover. Ti way to may ginahambal nga patindog ka mo da sang sidewall or butangan nyo da sang sidewall, tigin butangan sang IBC sang sidewall, no? Purposely, according sa kagawad na ba sa iya na complaint, purposely to remedy the zigzagging external appearances
of the flyover, no? Amo na gani another nga ebidensya sang substandard kag daw hawsyaw nga construction, no? Hindi na sa sang level sa babaw ang iyang korte, hindi pa sang straight, hindi pa sang tadlong, kundi daw kapasigsag. Pero para nga tabunan ang pagsigsag-sigsag sang flyover, tibutangan sang sidewall. No? Tabunan sang sidewall para inipakita ang another evidence sang substandard or hawsyaw nga construction sang kontraktor. No? Thirdly, when rumors starting to circulate in the grapevine regarding the vertical displacement of the piers, ining nagusmod ng mga haligi, the contractor surreptitiously engaged in underpinning by way of jet grouting. No? Amo na ni nga sang nagausmod na ang haligi, nagmatomato si IBC sang jet grouting para nga ma-arrest ang pag-usmod. Ti ang sa jet grouting ni sang una ni why ni agin recommend sang DPWH mo? Kagway man niya ginaprobahan sang DPWH nga mag-jet grouting sila dra, pero sang ulihi, no? Gin-acknowledge sa sang DPWH nga ti mayo na way nag-usmod kay nag-jet grouting na to sa ABC. No? Ginbato na nilang jet grouting, nga bisan sad to naghambal sila why namo niya gin-authorize ang jet grouting. Pero kay daw nagnami ng resulta, ti okay na nga nag-jet routing kamo da. Pero base man, kag ginbato na lang sang IBC, or sang DPWH ang jet routing sang IBC, kiti kung hindi nila pagbatunon, no? Iguon gid sila diri sa sininga punto sang complaint ni Kagawad Peredel na ba? No? Nga ginhimo nila ang jet routing para tabon-tabunan ang ilan sila kapalpakan, ti siling sang IBC India, or sang DPWH India, okay man na, kay ti kundi way na nagausmod ang haligi, no? Gingamit na lang nila or ginbato na lang nila kay ti mangindepensa pa nila ina sa complaint, no? Ti mo ni mga samples or mga examples kagin pang site diri ni Kagawad na ba sa iya sining complaint to isablis kun nga ang ati hindi lang yang DPWH sa may fault sinadra, hindi lang niya sa faulty design kundi sa substandard ya mismo nga construction sang flyover nga ang responsable kag dapat i-hold accountable ang International Builders Corporation. Ti apin, no? Kung samo lang niya sininga punto, kung samo lang sininga punto nga ton nga lang tawon, apin alay siya diri si Kagawad na bagag si Congresswoman Jamjam Maronda mo. No? Ga pangita sang sabat si Kagawad na Jamjam Maronda, who were at fault? Ti ariyo sa complaint ni Kagawad Peredel na ba, ginasabat niya na. No? Aring sabat Kagawad Congresswoman Jamjam Maronda sa imo sininga pamangkot, who was or who were at fault, no? Ti araw amo ninggin pang file ni Kagawad na ba sa ombudsman, si IBC kag si DPWH, no? They were at fault sa sining failure sang Ungka flyover project. Ang pamangkot ugaling ti anong matabo sa ombudsman complaint ni Kagawad Peredel na ba? Kay ti nagkalasa siya sa konseho kag mapadulong na saya sa luwas ang pungsod. No? Ti damo sa mga kabumbo naton bumumel nag-speculate mo. Gasulod sa ila sila nga mga paminsaron kibot sila nga nag-resign si Kagawad Peredel na ba as city councilor nga isa pa siya gani sa ginahambal ta gani lone wolf sa konseho lone survivor, the lone opposition councilor, no? Ngara subong sa ato niya sininga city council kag matigda si Kagawad na ba pagabot niya sa opposition, no? Gina-recall sa aton sininga mga kabumbo ang mga statement si Kagawad na ba during sang panahon sang kampanya and after sang eleksyon nga nagwa ng resulta nga siya nagaisanon sila diri nga hindi sang alay ni Treñas nga nakasulod sa konseho, no? Mga campaign slogan ni Kagawad na ba nga bisan isano lang saya sa city council ipagigbato niya gid ang syudad ang interes sa mga pumuluyo kontra korupsyon,
under sa Triñas administration, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, o galing kay ti si kagawad na ba man sa ulihin naghambal nga bangod kay may pangabay man kaga ginasulisit man sang administrasyon ng iyan lang sa abi nga suporta, makig-alay ka na lang sa amon, tinagapin na lang siya. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti kay bangod nagapin siya, kag si kagawad na ba mismo naghambal kahapon sa interview sa iya sang Bombo Radio, no, hindi niya na ma-feel daw why na sa iya sini nga espiritu, kumbaga ang kung ano sadto yang isa ka Plaridel na ba sa konseho mo. No? Nga kung may Miriam Defensor Santiago siguro sadto sa Senado nga hindi man matayog ang prinsipyo kung may ara sang ginatindugan ini nga husto, bisan pa nga unpopular ang iyaya sini nga tindog, bisan pa nga isa lang siya ka panindugan sina, no? Ti hindi malayo si kagawad Plaridel na ba sa amo sina nga figura ni Senator Miriam Defensor Santiago sadto sa Senado, no? Kung may MDS, may Miriam Defensor Santiago sa Senado, no? May Plaridel na ba man sa konseho sang syudad. But kay bangod nag-alay na siya sa Triñas administration, ti may mga punto nga gusto i-oppose ni kagawad na ba sa mga ginaduso man o sa mga programa, sa mga polisiya, nga gusto ipatuman sa Triñas administration, nga hindi na siya maka-oppose kay ti-api na siya mo. Alay na siya, no? Tiyan mo manayahan sa aton sini nga mga kabumbo, kay ti sa ungka flyover nga daan dri ang DPWH, ang IBC, no? Ang mga ginalantaw sini diri nga mga sulokton, mga kalyado man sang Triñas administration mo. Ti si kagawad na ba nga alay sang Triñas administration, ginasaputi niyang International Builders Corporation, kag kunday sino pa to ang mga opisyal nga naglalana ang ila sini nga mga bibig sa pagkaon sa ila. Ti basi kag nagarefer si kagawad na ba sa iya man sini nga mga kauptanan sa ila na sini nga alliance. Sila to ang makabatsag, sila tong masakitan, no? Sa amo sadto nga mga hanot ni kagawad Plaridel na ba? Ti para sa ano pa nga nag-alay siya sa ila kung amo malang gali ng himuon niya, ti amo na nga nag-resign na lang si kagawad Plaridel na ba? And with this, no, dalaayhan man sini sa paglaylo ni kagawad na ba, sa pag-resign ni kagawad na ba sa konseho, no? Kag sa pag talikod niya sa iya sining persona as a loud critic, no? Bilang matigdas nga oposisyon, upod bala sa iya sining nga talikdan among iya sining kausa kontra sa ungka flyover issue, no? Upod bala sa iya sining nga talikdan ang iya sini nga pangita sang kamaturan, paghatag sang hustisya, no? Pagtindog in behalf sang public, pag-serve sang public interest sa ungka flyover issue. Kiti ang ginfaila niya diri sang kaso, mga api ni Mayor Triñas ni, mga apin sang Triñas administration ni, no? And for that matter, nangin api niya naman. Ti api niya, kasuhan niya. No? Apin sang api niya, kasuhan niya. Ti, amo na nga nag-resign na lang siya. Kag, mahipos na lang niya si kagawad na ba, kay ti, why na? No? Why na? Sang ipakigbato pa siya, dira, nga kontra sa Triñas administration. Ang pamangkot,
inibalaihan ang desisyon ni Kagawad Plaridel Nava. Personal lang gid man nga desisyon niya ini. Nagaisahanon gid lamang bala siya sa desisyon niya nga ini. No? Orti personal niya kag may araman sang mga encouragement abi sa iya sila nga pamilya nga abi ti bro or dad, no? Ti pahuway ka na, focus na kita sa aton sila nga private life, pinamilya na lang ta, no? Amo lang balay ng consideration ni Kagawad Plaridel Nava, no? Sa iya lang gina kag sa pamilya niya naghalin or may iban pa yang nga partido. No, especially ang mga partido sa mga partido bala nga sakitan perme kon mag bukas ang bibig niya si Kagawad Plaridel Nava sa mga issues, no, especially sa sining ungka flyover sa karon. Posible ayhan nga may ara man nga nag-influence sa iya o nag-istorya sa iya nga ti halin man sa ilaw sini nga alyansa, no? Basi may ara sang patulay to halin sa IBC, no? Halin sa taga DPWH basi may nagpatulay bala to nga ti kay total upod nyo naman sa alayan si Kagawad Nava kagapinay man kita, no? Ti abi hindi man kami direkta ya makaisurya kay Kagawad Nava, ti abi kay kamo mandra ang apinay, kay kamo na magkaalyado, no? Ipalabot abi ning nga mensahe namon sa kay Kagawad Plaridel Nava, ho, no? Nga hindi na ni pag-ipurso ang kaso nga ni or ano da, no? Nga mga arrangements sa aton sini nga mga kabombo, no? Hindi na madula nga mga palamangkutanon sa paminsaron sa ngaton sini nga mga kabombo. No? But only si Kagawad Plaridel Nava sina makasabat. No? Kung may mga other considerations pa si Kagawad Plaridel Nava, kay ti, nakita niya naton nga kung maghalin na siya sa konseho, padulong na siya sa lawasang pungsod, basi kag mapatay na yung kaso sa ombudsman, wais ang hustisyang maaguman kita diri. Pero, kung ipakita ni Kagawad Plaridel Nava, bisan why na siya sa konseho, biskan adto na siya sa Amerika, but kung ungka flyover yang istoryahan, hindi niya gyapon pagluatan, no? Masacrifice gyapon sa sangya sini nga resources, gamiton niya sini nga personal resources, no? Kagang iya sini nga tiyempo, no? Mautang siya sang tiyempo niya sa pamilya niya kay mapuli anay sa Pilipinas kay otubangon ining ungka flyover issue. No, kung makita guro sang public ang amo sila nga panindugan from Kagawad Plaridel Nava ti basi dra, no? Kag makita naton kag mapati kita nga indeed ang ining dala ni Kagawad Nava sang issue sa ungka flyover sa Office of the Ombudsman nga nagfile sa sang kaso, no? Out of his deep concern sa public kag ginakabig niya nga moral obligation niya bilang isa ka Ilonggo, bilang isa ka konsehal, kag bisan hindi pa siya sang konsehal, no? Kay bangod siya ang may ihibalo kag may kaisog na magpurso sini, no? Kay tiyang iba niya nga mga Ilonggo di nga mga maisog man kuno ti gapaisog-isog man lang pero sang ara na way man, no? Ti basi dara pa lang kaga mapakita gid ni Kagawad Plaridel Nava ang iya sini nga worth as a public servant, no? Kagin saligan nga mangin public servant sa mga Ilonggo even after nga way na saya sa public service. Just 7 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aga. Pagbalik naton dugang pa nga mga balita aton sini nga tagan sang ligwa pagkatapos sa mga pahanumdom. Umpisa sang pandemya, nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus
ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat ing mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga
Evacuation Center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration. Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa las 9 saga pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Sanbay sa kay Bombohana Joy Andasa. Nakalabot rin sa aton sa Bombo Radio ining complaint sang pila naton sini ka mga kabombo nga nagaagi dra sa may area sang circumferential road. Ti ang circumferential road nato ni ang isa man sa mga purpose tani sini amo nga ma-decongest ang traffic sa mga una sini nga mga main thoroughfares diri sa aton sa may Iloilo kag mag-service sini nga alternative nga ruta sang iba naton sini nga mga motorista. Mangin masulhay dapat yang pag-agi sa nadra sang aton sini nga mga motorista sang aton sini nga mga biyahero kay ti maligwa sini ang karsada. Taga 4 lane siya ina. No? Construct ginhimo inang aton sini nga mga karsada para agyan sang mga salakyan. No? Tiyang ginihimo iya sang iban kuno nga mga drivers sang mga dalagko sini mga 10-wheeler nga mga trucks dira sa may bahin sang circumferential road ginahimo yan nila sini nga parkingan.
Draya sila sa kilid karsada nagapaamulya. Sa bagay nga nagapakitid man sang karsada, kag nagakos paya karon sang traffic, no? Kag delikado man para sa aton sini nga mga motorista ti abita ang syudad subong grabing kampanya kontra sa mga illegal parking. Ti ano ning kampanya sang PST mo nga sila ang nagapangdakop sini sa mga naga-illegally park nga mga salakyan dili niya sa may city proper. No? How about sa iban paginaton sini nga mga highways man nga within man sa jurisdiction sang syudad nga may ara sang illegal sini nga parking. May ara pagidjagani sa nagligad report nga sa circumferential road man ginhimo yang palumbaan sang mga salakyan, may nagkakinabo sini nga mga drug racing. No? Pero may clarification sa diri man ang Public Safety and Transportation Management Office nga ang area kuno to sang circumferential road sa din may nakuhaan sang video nga may ginapatigayon sini nga drug racing or palumbaan sa mga salakyan daw sakop niya kuno to sang uton. Hindi naman kalaboto ang PST mo kay ang uton niya may ara man sila sang ila sining traffic management nga unit or office. Ang diri sa syudad sang Iloilo sa may area sang Haro, no? May ara sa mga traffic violators nga waay gid sa may nagasita. Check ta wala si Bombo Hana Joy Andasa sa report. Bombo Hana, please go ahead. Nagpalabot sang reklamo ang isa ka motorista kag aton nga sa Bombo Doni nga nagaagi sa dalanon sang circumferential road sa Takasharo matapos na trafikan kuno ini bangod sa mga naga-illegal parking sang mga dalagkuan nga tracking sang construction supply nga may unod semento kag mga kabilya. Sa pakipag-angot naton kay punong barangay Joseph Tural sang Takasharo, iyagin pahayag nga wala sang complaint nga nabato na sa barangay. Apang bangod ang mas apektado diri is ang mga motorista nga nagaagi i-aksyonan kuno gilayon ini kay instead of 4 lanes kung aton tanawon nagatatlo na lang bangod akupado katama ini ang isa ka lane sa kilid sang mga tracking. Kag iyaman kuno ini ipasaka ini kay Jack Conlo hit sang Public Safety and Transportation Management Office agod maaksyonan kag kung ano ang maayo diri Bombo Doni. Yari malaki pamatian naton si Joseph Purala, punong barangay sang Takasharo. Sa matuod sinaman mo, wala gid isang complaint o kung reklamo sa barangay pati sa cause of traffic dira sa circumferential road. Pero kay ari ka mo nagpaabot dira sang ilang mga problema, kadtuan naton nga nakadtuan ko dito kag nantawon kung meara gid man nga cause of traffic dira ang area. Kay ang mga kay Balaan mo ma'am ang daang area malapit ida sa traffic light naton. No, kung mag-stop, no, kung mag-stop siyempre kung volume sa motorista da ko sa gitna sa traffic. Pag kumiyara pag dira nga aksidente, no, kay kalabanan ka hindi magatagay ka lugar sa gas-stop na gaggo pangiban gabinunggan ay sila tunga amo sina nga traffic in mga area sa laba-laba alin dito sa may circumferential road dito sa may stoplight lambot na dito sa may nigang isang traffic man kay mo nang isa nga kung may manawag nga sakon dire nga mayara dira nga nagbungguan ay sa crossing sige daga kadto kami daglayon dala ko akong mga tanod para nga mapaplo na mo dira sa sakyan. Kaya tama kalaba, gimanda ang traffic kung kaso may mga bungkuanay sa tunga sang traffic light man. Ang nabalaan ko dira, may naga-rent dira sa may di sa tiyak nga budiga pero suludlon ang ilang suludlon tong ila yung ginarentahan may dalan man dito wala ko ideya na pero ang sa Metro Pacific may diya ko dira kay dira sa nagarent sa budiga dira nang sa din sang circumferential road dira so lantawon ta gid man kon ara gid man dira agyan tadlaw nagkumayara sa wayon sa mga salakyan dira i-report naton sa
kay Jekundo na ina mga salakyan, anon siguro git pahalinon ginadang area nga hindi sila magpark sa kilid ng dalan, ma'am. Okay, Bombohana. Bombohana, si punong barangay Joseph Poral, ano ni naka-wheelchair ni sa? Nakapungko man siya sa iyang pulungkaan ng Bombodoni. Pungko siya sa iya. Pero naka-wheelchair sa, ano, hindi siya katindog, Bombohana? Wala man Bombodoni. Why man? Kita man siya ginang gatindog nga galakat-lakat? Pagsik man sa iya Bombodoni. Oo, kay ginpamangkot ay na Bombohana, kay galibog man ulo ta nga ang ginhulat pa yan ni kagawa ni Kapitan Pural nga kita magkadto dra sa iya. Kag mahambal siya nga waay man may gareklamo nga mga motorista nga may mga nagapalarking dra. Kay basi bala abita naka-wheelchair si Kap Pural, amo na nga hindi siya makahalin dra sa ila sining nga balay. Kag hindi siya bala makalibot-libot sa iya sining nga barangay Bombohan, hindi siya makaagi dra sa may circumferential road nga sakop Santa Casaro. Amo na nga hindi niya makita ang mga nagapalarking dra kay tanhaga makita gani sa mga motorista nga nagalabay-labay lang sa barangay. Siya mismo nga kapitan siya sang barangay kag taga dra siya sa barangay. Way kakita nga may mga traffic violators dra sa circumferential road. Amo na gani Bombodoni kay syempre ang amo na nga circumferential road kun tani alternative route pagit pala inaahaw sang pakadto kag pabalik halin sa ungka bala. Kung tani, medyo taway-taway na adra tapat, kaya ang mga naga-illegal bala nga parking, delikado katama, kay base bala nga abi sa isa ka motorista, wala sa may gasunod, tinag-overtake sa yung mga disgrasya bala. Kag ipahayag man niya nga daan, nga may kakatabo, madila ang disgrasya sa mismo nga crossing. Oo. Di ang mga barangay officials nato ni mga persons in authority ini. In fact, sa implementation sa mga ordinansa sa aton sining nga syudad, task man ini sila sang city government, sang local government unit, aw man sa iban nga mga barangay, kag sa iban nga mga LGUs nga magbulig sa implementation sa mga local ordinances. Bod siningon trabaho man nila ini nga kung ano ang mga ordinansa sa syudad, easy to it nila nga nagabulig sila sa implementation. Sina ti mayara kita sang ordinansa diri sa syudad sa aton sining nga traffic code nga isa dra sa mga ginabawalan ang illegal nga pagparking sa karsada or sa mga lugar nga hindi man sa mga parking areas. Ti anong nabulig sang barangay taka sa mga barangay officials dra sa pag implement sini nga provision sa aton sini nga ordinansa kay dra gali sa ila pag gusto parking ang mga tracking da sa kilid sang karsada Bombohana. But siningon way ga kooperar ang mga opisyalis sa takas sa implementation sa mga layi sa syudad. By the way, ano takas haro nino, hindi isang takas bukid ang barangay Bombohana, sakop sang ano ni gani? Ang takas? Haro pa niya Bombodoni. Haro. So ang haro, isa na sa mga distrito sang syudad sang Iloilo, hindi na isang takas bukid nga gwa na sa syudad Bombohan. Nga ang mga opisyal yata daw ay labot yaw kung way nigin palabot dra sang bombo radio kung way may nagpabumbo sa nadre way kakita ang mga barangay opisyal sa Takasaro nga may mga violation sang traffic laws na tondra sa ila. Amo gani ang Bombodoni nga tingalaman ako nga wala ko na sang complaint sa ila nga barangay. Apang syempre ang mga dira nga residente mismo kung dira lang man sila kag nagakorumyot naman sila indepektado pero ang mga motorista pala Bombodoni nga mga nagaagi bala dira sa circumferential road amo gani na nga ginpamangkot agid kauna-una Bombohan after mo pabati sang tingog ni Kapitan Pural ginpamangkot agid ka kung ano naka-wheelchair ni si Kap Pural bedridden ni siya nga ginisorbo ta lang siya kay ma-interview kita sa iya hindi man gali. Tiwag gidya galibot-libot si Kapitan Pural sa takas. Eleksyon na ka, lapit na lang eleksyon, why kayo mo galibot-libot nga? Iba niya sago na ni pamarinti sa mga putok-putukan to sang bukid biskan gaisano ng balay sa takas bukid nga 5 kilometros ang lakton basta butante ginasulong gid sa mga kandidato. Si Kapitan Joseph Pural daw ay labot ano hindi sa magpa-re-elect na?
amo nang wala nato nahibaluan na Bombo Doni kaya sa bagay lapit na lamang daan ang filing sang certificate of candidacy naton wala pa takabalo dira kung anong iya plano. Sige. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Hanajoy Andasa. Araw-araw pa niyang na-notice gani sang mga tao nga nagalabay lang sa karsada ang illegally park nga mga vehicles, mga tracking dra sa may area sang Takas Haro. Tiya mga barangay officials nga taga-dragin mismo sa barangay kag supposedly nagalibot-libot man sa ila sining nga barangay, especially subong nga lapit na lang eleksyon, dapat gapangitan ni sila sang ila sining nga mga parintida. Kay lapit na lang eleksyon mo, waya kakita nga blatant violation inadra sa aton sining nga traffic rules. Magluwas lang kung hindi makakita sang provision sang ordinansa mga barangay officials ra kay ti basi may nagatabon sa ila sining nga mga mata. No? Amo na nga hindi man sila makakita sang mga tracking dra nga illegal nga nagaparking sa kilid sang karsada. Kay base bala may mga tabo ng ila sining nga mga mata? No? Base bala ginhapunan sang agilang ila sining nga mga mata da? Amo na nga hindi sila makakita? Or base na tabunan bala sang ube? Ang ila sining nga mga mata mo na nga hindi sila makakita sang violation? No? Kag kun hindi man kun tani sila ya ang direkta nga magpangsita dra sa mga tagiya sang tracking or sa mga driver sa tracking nga illegal nga nagapark dra, at least ipalabot nila, no? The least nga mahimo nila ipalabot nila sa aton sini nga mga awtoridad. Daw isa man lang gani katawag ni si Mr. Jack Kunlo kung may ara sa mga problema sa trapiko ga responde man ni ang aton sini nga traffic management head, no? Ibisa na mo na tani ang mahimo sang mga barangay opisyalis sa may area sang Takas para nga mahawanan ang karsada dira kamang nga matalunsay ang dalagan sang trapiko. Kaya mo na gani nga gin butangan inadara sang circumferential road para nga ma-distribute ang traffic, ma-manage ang traffic sa sadtuanay nagagirinutok na iyang mga karsada naton. No? Tapos mangin useless man gali gyapon kay traffic man gyapon kun didto kag delikado man gyapon sa mga motorista kun didto kay may mga naga-obstruct iya sa karsada. Ang imbis 4 lanes nga karsada nangin 3 lanes lang kay may mga privileged animals iya nga mga tracking nga naga-parking dra nga hindi makita sa mga barangay officials. No? Bagay sa mga opisyal tani nga ni pang isla na ni sa mga opisyal nga hindi iya sang bulag, hindi asang buta kag hindi asang bungol kag wala na ka wheelchair. 10 minutos antes ang Las 10 saga ang pahayag kay ni Kagawad Peredel Nava. According sa iya dapat kuntani si Uswag Ilonggo Party List Representative Congressman Jojo Ang nagpa-inhibit sa sining congressional inquiry sa Ungka flyover. Bot siningon dapat why ni tambong or why na dapat nag-participate na lang si Congressman Jojo Ang sa hearing angot sa Ungka flyover. No? Out of delikadesa kung tani si rin Kagawad na ba nagpa-inhibit tani si Congressman Jojo Ang. Kay ti, according sa kay Kagawad na ba amot kung tuod pa ini antilaw nga part gyapon si Congressman Jojo Ang sang kompanya kung part yapon isa sang International Builders Corporation. No, kay ti konektado gid man niya sadto si Congressman Jojo Ang sa IBC. Ambot lang kung sa nag-congressman ni siya, konektado gyapon siya or recuse na siya dra or why na siya sang interest dira. No? Pero ti mabudlay gyapon bisan pa mahambal siya nga hindi na ko da part sang IBC, hindi na ko da opisyal sang IBC, hindi na ko da empleyado sang IBC, hindi na ko da staff sang IBC. Why na ko nagamasa sang simento para sa IBC? No?
Pero hindi mo abi malikaw ang pag-question sa interest diri. Wa man kita naghambal nga ginaproteksyonan ni Congressman Jojo ang ila sa nadraya nga vested interest sa IBC sa issue nga ni, no? Pero sa punto ya bala nga nangin part sa sadto sa IBC kag mga pamilya niya nga na sa IBC. Kag ma-investigate sila sa Kongreso, may congressional inquiry, and sa sunod ipatawag ng IBC, no? Kagara man siya, ma-question ang iya sining loyalty karon. No? Magisama na yan siya sa IBC kung mag-appear ng taga-IBC sa congressional inquiry? Or basi, makahamper iya sa patigayunon sining next congressional inquiry ang presence ni Congressman Jojo Ang kung pisa-pisaho na sa mga kongresista ang kontraktor sa Ungka Flyover. No? Out of delikadesa ang ginalantaw din ni Kagawad Nava, dapat nagpa-inhibit na lang si Congressman Jojo Ang. Pero basi mabudlay man sa kay Congressman Jojo Ang kay tunga man ang iya sining lawas mo. Mapa-inhibit siya nga vice chairperson nga daan siya sang House Committee on Public Works and Highways. No? Basi may mahambal naman karon kung hindi mag-appear si Congressman Jojo Ang sa inquiry kung magpa-inhibit siya. No? Basi sukton man siya sang mga Ilonggo nga iya gina-represent sa Uswag Ilonggo nga congressman nga way katuya nag-join sa hearing kay ikaw dang amon sini nga representative kag isa pa vice chairperson kada opisyal kada sang komitiba nga away mo yagin tungdan imo sini nga responsibilidad. Way man pagkatuan ni si Congressman Jojo Ang. No? Damned if you do, damned if you don't man kung ang kilala ta paghambal, no? Sa sining mang-enroll yan ni Congressman Jojo Ang sa inquiry. No? Pero kung aton sining nga balikan ang first nga hearing nila sa nagligad sining nga Martes. Although vice chairperson si Congressman Jojo Ang sang Committee on Public Works and Highways, pero tiang daw laban man to gani hambal, syempre tiang chairman nila si Congressman Momo. No? Kaga ang isa pa gito kongresista nga naga-question man nga hindi sang nga waya naghalindri sa aton siri sa Iloilo but kongresista man si Congressman Yevgeny Imano. No? Kag ti dito ang mga nabatian tayo nga naghalambal gid kanday Congressman Jamjam Baronda, Congressman Ferds Biron, Congressman Lawrence Defensor, Congressman Mike Goreseta, kag ang nangin sponsor sang resolusyon si Congressman Raul Manuel sang Kabataan Party List. No? Pero si Congressman Jojo Ang daway man sa gani katikab to. Daw husto man lang sa tumag hutik-hutik to kay kung Ferds Biron kay inguray sila mo. Kag magtango-tango to kag kuan man to hangaw-hangaw man to sang nagpamangkutanan na kun ara balang taga IBC kag kun sinong tagiya sang IBC. No? Daw amo man lang to nang enroll ni Congressman Jojo Ang. Nga kun amo man lang nagali si Congressman Jojo Ang sa hearing sa Ungka Flyover nga daw maayo man nga way siya, daw maayo man nga wala nga ara siya. No? Mayo na lang guro nga mag-inhibit na siya matuod No? Kaya kung ara siya, daw way man siya. No? Ara man siya sa way, daw iniw man siya mabatsagan. Makita mo lang siya nga ara siya, pero daw way man ang iya sining espiritu. No? Ara lang iya sining lawas, pero daw way man ang iya sining espiritu. Sa hearing, basi kag tsakto man ang hambal ni Kagawad Taridal Nava, out of delicadeza, no? Pa-inhibit na lang si Congressman Jojo Ang kay kung amo ni ang dalaga niya sang hearing sang Lunes magpadayon or sang Martes magpadayon amo gyapon ni nga si Congressman Jojo Ang ara siya matuod pero husto man lang siya mag hutik-hutik kay Converge maghangaw-hangaw to kung magpangitaay na kung tagadiin ang IBC din ang IBC sinong tagiya sang IBC, no?
Tidaway man yapon siya sang papel to. Gina-expectar tanan naton nga siya ang vice chairperson diri mo na silita tagaan tagi diya sang benefit of the doubt. No? Sang aga to, sang hapon ang hearing, sang aga to ginhambal tagi tagaan tagi diya sang benefit of the doubt si Congressman Jojo Ang. Kung hindi madala sa benepisyo sang pagpangduwa-duwa, tagaan na pagid sang benepisyo sang pagpang tatlo-tatlo, pagpangapat-apat, hasta benepisyo sang pito-pito ihatag na sa iya. No? Just to give him a chance nga ti trabaho niya man niya sini nga trabaho bilang miyembro sang Kamara kag Uswag Ilonggo Party List Representative kag Vice Chairman sang komitiba. But so far disappointed gid kita. Why naton kataas ang aton sa expectation but bisan isa ka halintang why gid ma labot no ni Congressman Jojo Ang ti amo na kunara siya daw pareho man lang awaay siya ti kundi inhibit na lang siya kay parang hindi na ma-isyuhan bala kay ti hindi gid niya malikaw nga may conflict of interest diri. No, biskan pabi maghambal si Congressman Jojo Ang hindi biskan halin ko sadto sa IBC kag biskan tito kag tita ko na ang taga IBC no himuon ko yung akon sini nga trabaho bilang Uswag Ilonggo Party List Representative nga tiglawa sa mga Ilonggo kag ang issue ni isang ungkap flyover very close gid ni sa heart sa mga Ilonggo no dapat ari gid ko di no regardless pa na kung sinon taga IBC biskan mag-amo panabi nga manifestation si Congressman Jojo Ang no ti may conflict of interest siya dira matunga siya mo no kag questionable man ang loyalty ni Congressman Jojo Ang kun diin siya dira amo na nga the best nga mahimo niya is to inhibit na lang out of delikadesa gani according sa kay kagawad Plaridel na ba? Kagitugyan niya rin sa iya siri nga mga kaupdanan nga way man niya labot sa IBC, way man niya binayaran ni IBC, no? Way man nagpangimpliyo sa to kay IBC kaga kunang kilala ko gani damo pa man yang kwarter nila sang sa taga IBC. No, itugyan na dra sa ilang hearing ani. No? Kaga way man sa madula sinadra sa kay Congressman Jojo Ang kun maginhibit siya kay ti anon tanayabi kay may ara sang conflict of interest mo. Kag sana siling tanagani, ara man siya matuod pero daw ay man iya siling nga presensya. Ti ano bang punto nga ara siya? Kay ti kun ara siya dra, kag way man sa may ginahimo, still manumdum ang tawo, no? Gaano si Kung Jojo daman. Impunto las 10 sa aga. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Saud to. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo!